ka-distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kakaroon sa atong Christmas countdown. 18 dias na lang ang nabilin kag Christmas na. Taliwat, 18 days more to go before Christmas. Philippine Standard Time, 43 minutos na kaligid sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuanay sa Udto. Pizza City sa bulan sang Disyembre 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato ng pagpalagad, magadulong na magita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagda nga launa imidya sa hapon. Sa atong pagpalagad, subong adto pagabdan kita sa ato ng mga Bombo reporters. Subong man sa ato ng mga Bombo correspondents nga nasign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog ng Western Visayas. Subong man sa ato matag palamati sa bilog ng kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita nga babatihan kita pagi sa Facebook Live. Kaga subong man pagi sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga dalagko nga mga balita, una kita sa balita lokal. Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz may payag angot sa scammer nga nagagamit o kung nga naggamit sa ngalan ni Governor Lacson nga kuno abi ma-order may order nga amo ni may order nga pagkaon, may kun ano-ano lang da nga gamit ang ngalan ni Gov Lacson. Kung sa bagay ang sa ginaorderan ni dapat i-double check nyo man, ang may mag-order, ikuha nyo gid, itawagan nyo gid kung ano sa number kag kamo makontak para masiguro i-double check nyo gid kung matuod gid man ang ining tao ang nag-order sa kung ano ang mga items sa inyo. So may arapayag karon si Attorney Refrando Diaz may kantanan sa sining insidente. Samtang syudad sa Bacolod nakabaton sang Best Festival Practices and Performance Award. Samtang Mayor Albi nakabaton sang Best Festival Catalyst. Kati amo na siling naton lang nga way sang may nadagan ang syudad sa Bacolod
sa DILG sa Excellence Award, pero may award naman niya sa Aliw. Okay, tungod nga nangin Mayo ang ginpatigayon nga Mascara Festival diri sa siyudad sang Bacolod. Pero ang 2022 Excellence Award, mga kabyanan, sa DILG para tuya sa calendar year 2022, sa lain pa yung administration. Di ba si wala makingagaw submit sang report? Yang daw agin niya sang bisan nga isang award ang siyudad sa Bacolod daw. Ana ako na samtang sabi kabahin, ang Highway Patrol Group mayaraman sang preparasyon angot sa Christmas celebration para mapasiguro ang mga dalanon nga mangin safe ini sa kung anuman nga mga kasablagan. Kag sa balita nasyonal, banwa natingala siguro kamo nga until now wala mauntat ang baligyan isang druga, no, nga may padayon ng Japon nga naglaptang illegal drugs diri sa pungsod Pilipinas. Inabangod, hindi na ako maghambal kung anong rason, pero ari na lang sa balita nasyonal, pila ka mga katapo sang PDEA nagkaladakpan sa isa ka drug by bust operation kag nakuhaan sang nagabalor 9 milyones ka pesos nga balor. O nagabalor sang 9 milyones ka pesos nga droga. Kaya balo ka mo banwa kung din gipatigayon ang drug by bust operation sang gipatigayon sang Philippine National Police. Dito mismo gipatigayon ang transaksyon sa headquarters sang PDEA. Di amo nang masiling kita dayon karon nga alams na this. Amo nagling rason kung nga ang padayon nga nagalapta ang illegal drugs sa pungsod Pilipinas. Sa subong daway kanagid sang asahan. Sa balita international, si Zelensky personal nga nagbisita sa mga soldado sa Ukraine nga na dito na plastar o dito yan na assign sa border sang Russia. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa pang Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Kag antes kita magkuwasang pila ka mga reports sa mga nakopod naton karon sa sininga palatuntunan, ang General Manager sang Silay City Water District Banwa kay si Mr. Jose Luis Lidisma Jr. Ina may kantanan sa reklamo sa mga pumuluyo dira sa may kuan ini no, isa ka area da sa Silay nga sa diin sa Sitio Golf, Barangay Ginalaran, Silay City. Reklamo sila September pa ning sulat ni padala diri o kung gipadala nila sa Silay City Water District, pero ang ilang allegation nga wala kuno maaktuhan until now. Pasabto nato ng General Manager karon dugay-dugay pagkatapos ang New Center sa siling allegation o kung siling complaint kay padangat na sila opisina, wala kuno maaktuhan. That's why gin forward man diri ang kopya, mga kabyanan, sa ila siling reklamo. Kaga mangin kaupod man naton karon ang Regional Director sa Commission on Human Rights, si Attorney Johnny Dabuco. Magakuha kita sang update may kantanan sa siling kamatayon ni Erickson Acosta. Naging kontrobersyal ang gining kamatayon ni Erickson Acosta bangod ini siya isa ka NDF consultant. Kag nagapangayo karon ang NDF sang investigasyon. May kantanan sa natabo nga kung bala matuod yun man nga legitimate encounter ini o kung gin pang-execute ang ining duha, ang ining si Acosta kagaya sila nga upod sang militar nga nag-pick up kuno sila sa ila. Ibalo natong karon kung anong latest investigation sang Commission on Human Rights. Sa Mari Banwa, ang pila ka mga pagtalakayo naton karon diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time ko na nato ang report ni Bumbo Carla May Defensor, preparasyon Banwa sang highway o kon Highway Patrol Group HPG. May kantanan sa sining Christmas celebration. No, ano ang ilang preparation no, sa HPG
sa sining Christmas celebration kag sining nga mga inadlaw, sining nga pizza padulong ni sa December 31. Naging masako karon ang mga dalanon pakadto pa kani sa mga katawhan damo sa mga ginaatindiran nga mga ginatambungan nga mga Christmas parties, may mga nagapamalaklon kag iban pa. Paano mapasiguro sa Highway Patrol Group nga mangin safe ang mga dalanon diri sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental? Kuha na ito na report sa Piagalinya upod si kay Bombo Carla Beia Defensor. Kay ang tanan nagapreparar ang Philippine Coast Guard, may preparation man ang Philippine National Police, ang Highway Patrol Group, ang aton nga militar, may araman sa preparation, ang DPWH, DPWH sa mga dalanon, may araman ganin sila gina-sit up nga mga bantay, lakbay, lakbay alalay, o LTO, kagiban pa. This time, chikyaro na ito nabi ang sa Highway Patrol Group. Ano ang ilang preparation? Sa Piagalinya, Bombo Carla May Defensor. Please come in. Sa Bombadan, pagkasiguraduhon sa katapos ang Highway Patrol Group diri sa Negros Occidental ang safety sa aton sining mga drivers, and then ang mga gadala sa mga motorsiklo, mga salakyan sa ilang sining pag-travel diri sa Negros Occidental, Bombadan kag may ara ini ang pagpahumdom no sa aton sining mga kauturan no Bombadan. So ilang sining preparasyon so nagpili sila sa ilang sining sa anti-carnapping implementation sa 4136 kag other related laws in highways Bombadan. Nagpanumduman ini si Police Staff Sergeant Jimwell Ilidia nga antes magsakay sa motorsiklo, magsakay sa mga salakyan, kaya pag din nila ilang sini nga mga salakyan nga safe bala sa travel. Time nila sining nga kalingon ang Bombadan. Hindi sila mag-travel kung nakainom sa bungadaan nga holiday season na Bombadan at itungod nga may face-to-face na pag mayroon na sa mga Christmas parties nga ginapatigayon Bombadan ng iban diri hindi gid malikawan nga nagainom-inom gid no sa mga makahulog nga ilimnon Bombadan. So dapat make sure gid nila kung mag-agay sila sa mga salakyan, mga motorsiklo, make sure gid nga okay gid hindi hubog Bombadan kag dapat ituklok gid ang ila sini nga mga helmets sa Bombadan, especially sa mga nagadala sang motorsiklo. Ang importante diri Bombadan nga magsuksok kagid sa helmet Bombadan. So amo ni ila sini nga pagsiguraduhon, that's why nga madamo ini sa mga o kung may aragid ini sila nagiputang sa dalanon para checkeron ang mga motorista, and then at the same time yaraman sila sang tawo kung personnel naging butang sa mga seaports Bombadan para mag-support Bombadan. Sige, so mag-support sa Bombadan. Yes, sa Bombadan. So ini sila nagbutang personnel sa mga seaports para ma-secure nila nga wala sang booking sa mga salakyan bala nga mga nakard gina-check gid nila ang mga salakyan kumpleto ang mga dokumento okay sa pag-travel ang tag-iyahin mismo ang gadala Bombadan no kag hindi karnap ang mga salakyan. So ini gina sa idalom ini sang anti-carnapping. So far sa subong nga Bombadan mga tinion wala ini sila sang record o kung na hindi madamo ang mga gatabo mga carnapping diri sa Negros Occidental. So Bombadan pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Staff Sergeant Jimwell Iliada, Provincial Highway Patrol Team. As sa Highway Patrol, yung among preparations, nag-stick lang kami sa among mandates, which is the enforcement of anti-carnapping, tinitiri naton, yung implementation ng 4136, kag other related laws sa highways. Ito balik para magtipon para sila pamilya. So, ang among task sa Highway Patrol to safeguard the passengers coming through and through sa aton sa province sa ibang lugar para magtipon-tipon sa ila pamilya. So, number one, ma'am, siyempre, una, before ta magsampada sa motor, check ourselves gid kay mostly ako sang accident da
is caused by human error. Isa, nag-drive kita tungkol sa occasion siningil tayo season, inom-inom, kang ibanda, mga baguhan pa lang ba mga motor, tapos gawa sa highway, wala sa mga protective gears, pasang helmet, nga main source kita ni dapat na sa protection mo. Kaya ang vital parts tari sa ulo, pag once nga ma-accidente kita, mabungguat ng ulo, sigurado kita yun ng tao. So, ang reminders ko lang sa ila siguro ma'am is before kita magsampa sa motor, make sure nga safety gid, ara mga protective gears, helmets kita, and i-check taton gagalingon. Nga dapat hindi kita magsampa sa motor nga nakainom, o kung hindi man malikawan, kung pwede, bilhin na lang ang motor. Pwede na lang magpasugat or mag-commute na lang para at least iwas accidentes dahil nun. Isa, why na helmet, may mga angkas pa nga sobra-sobra, ga-over pa sa 3-4 pa. So, mo na mamang ginakwanta nga dapat extra ingat kita, basta careful gid ka. Kami sa rontanay, bago tayo mag-gimok sa mga mga bagay, kami sa rontanay para siyempre, ang kabuhay tayo, isa lang na mami. So, hindi tayo na mabalik, one click lang. Thank you na din kita. Just like anong event. Usually, may mga deployments makita, kung may mga seaports natin, may mga tao kita dira para mag-safeguard sa natin yung seaports. In the same time, pero ang mamba ko lang, hindi kami tama, kadamo. So ang amon lang gid ma'am deployment is kung diin lang gid yung amon nga masarangan sa amon strength, dito lang gid kami ma-deploy kayo. Usually may ara makita territorial units sa mga local police stations nga na-deploy man sa mga vital installations naton this coming one. So ang amon mas is to add support lang sa ila, usually sa seaport naton, kaya muna sa anti-kidnapping. So gina-safeguard na mga seaport. Base pa lang bala may itabok ng mga hot cars dira or ano man nga mga salakyan nga karnap or ano. So far ma'am, wala. Patuloy dyan po naman implementation sa 4136. Kanda kami mga seminars sa mga drivers. Pangatag kami mga infographic materials. Wherein isang karnapping diri sa aton ma'am is hindi naman tama gid ka ano. Usually yung iban do mga instances lang ang do tripping lang bala may instance nga pwede nabili ng yabi or kilala nila ginako ang motor mamamon naman, pero yung pa sa una nga vital yun yung mga carnapping cases do wala gid masyado. Carla? So, mamadante mo na, no? May preparation na lang katapos sa HPG. Mo na yung makita naton sa dalanon. Kaupod niya kung kaisa ang mga LTO bombadan. So, ini gina make sure Manila, di kung kaisa bombadan, di ka pa nakupan ini sila, may makitaan ini sila nga mga something wrong, no? O kung pagbayular sa dalanon na bombadan. Yes, sa bombadan, may nag-report ikan sa patrol, ini si Bumbo Carlameda Panser para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report gikan sa patrol nagdulong sinyo sa oras 1 minuto ang nabilin kag pagadangat kita sa tag ng alas 12. Ari pagido ari man ang ay sa Senado akon sa Kongreso bagay kabyanan ginagisa sa kagapon to ang taga Department of Information and Communication Technology kay may ara gali isang nagligan ng administration 12 billion pesos. 12 bilyones ka pesos nga kwarta pundo ginatag sa Department of Information Communications and Technology para sa pag-ensure nga sa bilog nga Pilipinas makaangkon bla sa mga area nga may mga free wifi project. Ay sus sa 12 billion pesos nga pundo may 3 billion nga ginhatag sa MMDA nga wala sang approval gikan sa DBM. Kag dire nato ni baluan nga bilyones kali ka pesos ang pundo no sa gobyerno. 3 billion ginatag sa MMDA, may ara na bilin nga 9 billion pesos ang DICT. Ang pamangkot, kumusta naman ang ayan ang aton nga free wifi? Sa aton nga mga kulturan nga nagapamati dira subong, kumusta ang inyo nga free wifi? Okay na?
Wayahan matukob naman sa Bakunawa ang ining dako-dako nga pundo. Sa nagligat nga administrasyon niya ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi niya tuntod, hindi niya minaritis. Dako-dako ganyan nagastos sa Pilipinas. Kagya perti ganyan kadako ang nangin kautangan sa Pilipinas. Kay kadamo sa mga proyekto nga ginpunduhan, nga sa lang sa pundo ang proyekto doon nalimunaw. Imagine nyo, DICT, Department of Information, Communications and Technology, 12 billion ang pundo. Para lang nila kuno sa free wifi sa Pilipinas. Kumusta naman ang wifi connection nyo dira? Mga iho, mga iha, okay lang? Sige. Sa ato nga pagbalik, Banwa, mangingkawpod na nato na ang Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News. Standby! Ang coconut milk o kongata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Hunang Miyerkules ikapito ng Disyembre 2022. 18 days to go bago ang araw ng Pasko. Sunod ang ating mga balita. Maliit na Priato-magmatic burst na itala sa Taal Volcano. Mga mayroong magandang track record sa private sector pwedeng isama sa Maharlika Investment. Paano ka lang limitahan ng mga opisyales ng Armed Forces of the Philippines na saklaw ng 3-year fixed term, lusot na sa Kamara sa second reading. Yung paano ka lang Internet Transaction Act, aprobado na rin sa second reading. United States itinanggi na pinagana nila ang mga welga ng Ukraine sa loob ng Russia. At sa ating balitang palakasan, Donovan Mitchell nakapagtala ng 43 season high points upang ipanalo ang kanyang team na Cleveland Cavaliers sa nagpapatuloy na NBA Games. Detroit Pistons pinauwing luhaan ang katunggaling Miami Heat. At ngayon sa ating mga detalye. Isang maliit na phreatomagmatic burst ang naitala sa Taal Volcano na namataan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Tumagal ng 1 minuto ang phreatomagmatic burst ayon sa monitoring ng PHIVOLCS sa bulkan mula alas 5 ng umaga noong Martes hanggang alas 5 ng umaga ngayong Miyerkules. Nananatili sa Alert Level 1 ang Bulkang Taal na kung saan nangangahulugan na mayroong mababang antas ng kaalarmahan ng bulkan. Ayon pa sa ahensya, ang mahinang pagbuga ng mga balahibo na umaabot hanggang 600 meters ang taas ay naobserbahan sa ibabaw ng bulkan na inanod sa Timog Kanluran. Napansin din ang bahagyang inflation sa Taal Volcano Island at Western Taal Caldera habang ang deflation naman sa Eastern Taal Caldera. Kung maaalala noong October 12 ay ang main crater lake ay may acidity level na 0.76. Sa ngayon, ipinagbabawal na ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang pagpasok sa Taal Volcano Island o ang Permanent Danger Zone, lalo na ang main crater at ang Daang Castilla Fissures. Gayon din ang occupancy at boating sa Taal Lake upang makalayo sa maaaring mangyaring sakuna. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ang pagtutok ng Bombo Radio Philippines ito sa nagpapatuloy na FIFA World Cup 2022. At sa pagkakataong ito ay makakapiling ho natin ang ating Bombo International News Correspondent mula ho dyan sa Morocco. Matapos ho ang mga laban ay sunod-sunod ho ito at mas nagiging kaabang-abang ngayon. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide si Bombo Dennis Hamido po ito. Together with me si Bombo Alaysay Clarinal. Welcome to the program dyan sa ating Bombo International Correspondent Grace Montes. Good morning. Good noon. Sobrang lamig. 12 talaga? degrees Celsius. Opo. Sobrang lamig. Eto po, kumusta naman yung mga taga Morocco matapos yung upset and powerhouse ng powerhouse Spain kanina sa nagpapatuloy po na FIFA World Cup? Anong mga reaction po dyan? Ay nako, sobra. Grabe. Nagwa-wild yung mga tao dito sa kalsada. Mapansin mo doon sa video na sinend ko sa'yo. Sobra. Overwhelmed talaga sila dito. Grabe talaga. Hindi basta-basta yung panalo doon sa Spain, ha? hindi yun na asahan namin kasi kanina bumaba ako, tanong-tanong ako sa mga Moroccan, sabi nila pray lang daw ang pag-asa.
para manalo sila. Kaya yun, yung pray din nila, nag-effect naman. Kayo ho ba inabangan nyo din yung match? Nanood ba kayo? Sumubaybay, nakinig, nag-abang sa internet? Ano ho yung ginawa ninyong pagtutok dito? Oo, nako, nagsigawan ang mga yung mga relatives ko doon sa kabilang bayan kasi na-separate ako sa kanila. Kinitra ito. Bali yung mga pamilya ko nandun sa Rabat, nag-video call kami. Grabe din ang excited. Hindi mo maintindihan yung feelings ba na excited ka na parang yung sa PBA. Imagine mo yung sa PBA na manalo yung Ginebra. Ganun. Yan, ganun. Talaga, no? Okay. Dito. Okay. Parang Ginebra yung nanalo dito nung nagsigawan ang mga tao, Diyos ko. Uy, talaga, no? Okay. Sa ibang mga bansa, ito, may mga holiday silang dinideklara. Sobra-sobra yung mga selebrasyon pagka may mga ganitong panalo yung kanilang team sa FIFA World Cup. May holiday ba dyan? May deklarasyon ba formal yung gobyerno dyan sa Morocco, Madam? Ngayon na araw na to, walang half day lang talaga ang trabaho. Half day lang ang school. Okay. Ngayon na araw na to. Siguro hintayin natin yung quarterfinals saka kapasok sila ng semifinals, siguro yun na sila mag-declared ng holiday. Ayun. Bombo Grace, curious lamang kami, hindi pa kami nakarating. Siguro yung ibang sa mga taga-subaybay natin nakarating na ng Morocco, but sa akin personal, naku-curious ako. Yung larong football ba, gaano kasikat dyan sa Morocco, Bombo Grace? Ang football dito sa Morocco, since the late 1950s yata. Kasi 36 years hindi nakapasok ang Morocco sa sa world sa World round 16. Imagine in 36 years bumalik yung nakapasok sila. Yes. Okay. Marami pa sana kaming nais na itanong, kaya lang tayo naman ay kukuha pa rin ng iba pang mga balita at impormasyon. At kami ho'y nagpapasalamat ng lubos sa inyo pong pagpapaunlak. Maraming salamat po at kami napaunlakan dito sa panayang po na ito. Siguro kukontakin namin kayo sa mga susunod na pagkakataon. Baka may gusto po kayong batiin na lamang ng mga kamag-anak po ninyo. Oo, marami akong mga diyan, especially diyan sa Mindanao. Taga Mindanao kami. Ayun. Sa Agusan del Sur, mga Montes, sa Kidapawan City, mga Dumanig family, Estrada family, saka yung mga Montes sa Agusan. Ayan. Sige. Maraming salamat po ating Bombo International News Correspondent Grace Montes sa pagbabahagi ng ilang impormasyon kaugnay pa rin sa FIFA World Cup at yung reaksyon ng mga Moroccan dito sa katatapos na tagumpay at malaking development yan dyan sa FIFA World Cup. Samantala, para naman sa panig ng Spain at narito ang tinig naman ng ating Bombo International News Correspondent mula sa Spain, Maria Edsel Lamparero Lopez. Welcome to the program. Ano naman ho yung mga reaksyon dyan sa Espanya after that development? Matindi rin yung mga Spanish pagdating dito sa larong football. Any reaction there? Bombo International News Correspondent Maria Edsel Lamparero Lopez. Akala kasi ng mga Spanish na talagang mananalo sila. So medyo malungkot ngayon ang reaksyon ng mga Spanish dito kasi nga expectar nila na ang in-expectar nila na mananalo sila kasi nga hindi pasok sa top 3 na kinatatakutan nila yung Morocco. Pero ang ending nanalo yung Morocco. So medyo lungkot yung reaksyon ng mga Spanish ngayon, pero accepted na rin nila yung Catalonia, at least nakapasok sila sa top 16.
Ayan. Tinig ho yan ni Bombo International News Correspondent Maria Itzel Lamparero Lopez mula ho dyan sa Spain. Mamaya mga kabombo, marami pa tayong mga balita. Susunod na. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan. Hot or right choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Sa karagdagan pang mga balita, buo ang paniniwala ni Go Negosyo founder Joey Concepcion na pwedeng isama sa mga mangangasiwa sa ipinapanukalang Maharlika Investment Fund ang mga nasa pribadong sektor. Sinabi ni Go Negosyo founder Joey Concepcion na maaari nilang isama ang mga subok na ang track record. Pwede raw nilang isama sa pagmamanage ng Sovereign Wealth Fund ang mga individual na nasa private sector at marami anyang mga pangalan ang maaaring konsidera. Naniniwala din si Concepcion na pati ang mga magsisilbing direktor ng investment fund ay kailangang galing sa private sector habang si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang tatayong chairperson. Dagdag pa na negosyo founder na kung naniniwala ang Pangulo sa public-private partnership, isang pagkakataon ito para maisakatuparan ang investment fund. Pero anya kailangan pa din talaga umunong mabuo dito ang tinatawag na level of trust. Sa karagdagang balita, ang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa ay maaari pa raw umabot hanggang 1,200 kada araw at ngayong araw ho ng Miyerkules ay posibleng ganyan yung maging figure batay ho yan sa data ng Independent Pandemic Monitoring Group na Octa Research. Nabanggit ni Octa Research Fellow Dr. Guido David ng Department of Health ay nagulat ng 883 na bagong kaso habang 20 ang naitalang namatay at kabuang 1,160 ang nakarecover dito sa ating bansa noong petsa 6 ng Disyembre. Ang mga bagong kaso ng nasabing sakit ay sumailalim sa isang 12.6% nationwide positivity rate habang ang mga aktibong kaso naman ay nasa 17,400 mahigit. Saad pa nitong si Dr. David ng Metro Manila ang nakakapagtala po ng pinakamaraming bagong kaso ng COVID-19 na may kabuang 315. Sinusundan niya ng lalawigan ng Cavite na may 55 cases at ang Cebu na meron namang 46 cases ng COVID-19. Sa ngayon, patuloy ding ginagawa ng Octa Research Group ang kanilang pagmonitor sa mga kumakalat na virus sa ating bansa. At itong panukalang limitahan ng mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines na saklaw ng 3-year fixed term lusot na sa Kamara sa second reading. Habang ang panukalang Internet Transaction Act aprobado na rin sa second reading. Alamin natin ng buong detalye mula kay Bombo Annalise Soberano. Aprobado na ng Kamara sa ikalawang pagbasa ang panukala na limitahan ang mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines na saklaw ng 3-year fixed term. Ang House Bill 6482 ay inaprubahan sa pamamagitan ng Viva Voce voting. Ang panukala ay akda ni Speaker Martin Romualdez at ng iba pang mga mambabatas. Sa ilalim ng panukala, ang mga bibigyan ng fixed 3-year term ang Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, Commanding General ng Philippine Army at Air Force at Flag Officer in Command ng Philippine Navy. Ang fixed term ay maaari namang matapos ng mas maaga kung nanaisin ito ng Pangulo. Batay sa explanatory note ng House Bill 6482, nagkaroon kasi ng iba't ibang mungkahi at rekomendasyon matapos maging batas ang Republic Act No. 11709 mula sa mga officers at enlisted personnel ng hukbo kung saan hiling nila amyandahan ang ilang probisyon sa nasabing batas.
Sa kasalukuyan, ang mga binibigyan ng 3-year fixed term ay ang Chief of Staff at ang Deputy Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, Commanding General ng Philippine Army, Philippine Air Force at Flag Officer in Command, at maging ang mga Unified Command Commanders. Bukod sa Chief of Staff, walang ibang opisyal na maaaring italaga sa mga posisyon na mayroong fixed term kung 6 na buwan na lamang ang nalalabi rito bago ang kanyang compulsory retirement. Pakinggan natin ang pahayag ni Iloilo Representative Raul Boboy Tuba. Consultation with our officers, enlisted personnel, and the top brass, the armed forces of the Philippines, as well as the Department of National Defense, to address the clockwork to make Army 11709 responsive to the needs, organizational and professional development of the Armed Forces of the Philippines. The following are the salient provisions of the bill. Una po, to allow the organization to manage the tenure grade of enlisted personnel. Pangalawa, to limit the fixed term duty of 3 years to the following officers: the Chief of Staff, Commanding General of the Philippine Army, Commanding General of the Philippine Air Force, and the Flag Officer in Command of the Philippine Navy. Yan ang pahayag ni Iloilo Representative Raul Bugoy Tupa sa kanyang privilege speech dito sa Kamara. Samantala, sa pamamagitan din ng Viva Voce Voting ay inaprubahan na rin ng mababang kapulungan sa ikalawang pagbasa ang House Bill No. 4 o ang Internet Transactions Act. 12 panukala ang pinag-isa na nagsusulong ng proteksyon at tiyakin ang data privacy ng mga consumer at merchant sellers na nakipagtransaksyon sa pamamagitan ng internet. Samantala, nagsagawa din ng multi-sectoral rally sa labas ng Kamara kaninang umaga sa pangunguna ito ng bagong Alyansang Makabayan o Bayan, kaya kaugnay sa isinusulong na Maharlika Wealth Fund. Panawagan ng militanteng grupo, i-junk ang isinusulong na ang nasabing Maharlika Wealth Fund. Dapat daw anya pagtuunan ng gobyerno ang dagdag sweldo, ibaba ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Ayon naman sa anak pawis, ang Maharlika Wealth Fund ay brand ng immorality at plunder ng Marcos administration. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muling sinuspindi ng isang panel ng Commission on Appointments ang kumpirmasyon para kay Secretary Rafael Lotilla bilang kalihim ng Department of Energy dahil hindi pa niya sinasagot daw ang mahigit ilang katanungan, ang ilang mahigpit na mga katanungan ng mga miyembro ng naturang lupon hinggil dun sa patakaran na iharap iniharap nitong si Sagip Congressman Rodante Marculeta. Ipinagpatuloy ng Commission on Appointments sa Energy Panel ang deliberasyon sa ad interim appointment ng kalihim na si Lotilla matapos itong masuspindi noong araw ng Miyerkules, Nobyembre 29 dahil nga sa kakulangan ng panahon. Sa parehong dahilan, ang pagdinig ng kumpirmasyon itong si Lotilla ay ipinagpaliban sa mungkahi na rin ni Congressman Marculeta na nagsasabing marami pa siyang katanungan na ipupukol tungkol sa inaasahang direksyon ng Department of Energy kung saan itong si Lotilla ang siyang namumuno. Nauna nang nagpa-alarma itong si Marculeta tungkol sa paninindigan ng ni Lotilla sa pagtaas ng halaga ng singil sa kuryente, lalo na nang sinabi ng Department of Energy Chief na siya ay gumuhit ng linya sa pagitan ng paggawa ng patakaran at regulasyon sa aspetong pang-ekonomiya. Pinilit ni Marculeta na tumawid itong si Lotilla sa naturang linya umano at binabanggit na ang probisyon ng batas ng IPIRA ang siyang tinutukoy na
nagtitiyak na mananaig ang interes ng publiko sa pagtatakda at gawing abot kaya ang sigil at serbisyo ng mga electric utility power providers. Una nga rito ay pinalutang ni Commission on Appointments Majority Leader Luis Raymond Villafuerte ang opisyal na motion para ipagpaliban ang mga deliberasyon sa ad interim appointment ni Secretary Lutilla na wala namang naging tutol sa desisyon ng naturang lupon. Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa iba pang balita, nagpahayag ng pasasalamat ang isang business leader kay National Security Advisor na si Clarita Carlos sa pagwawakas sa pagsasagawa ng red tagging ng gobyerno. Si Carlos ay nagsilbi rin bilang Vice Chair ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Pinasalamatan din ni Ed Chua, Chairman ng Business for Sustainable Development and Makati Business Club, si Carlos sa isang dialogo kasama ang iba pang business leaders sa Asian Institute of Management sa Makati City noong Lunes. Ito ang unang pagkakataon na humarap sa isang dialogo ang National Security Advisor kasama ang business community members. Dagdag pa dito, inilarawan ni Chua ang red tagging bilang highly divisive at hindi talaga tumutugon sa mga pangunahing dahilan kung bakit ang ilan sa ating mga kababayan ay nasa ilalim pa rin ng ating lipunan. Una na rito mga kabombo at ka-Star Nation, sinabi at siniguro ni Carlos na hindi magkakaroon ng red tagging sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. at walang sinabing walang sense ang paglalagay ng label sa ibang tao. Samantala, kuha tayo ng update mga kabombo hinggil sa ilang mga nagtitinda ng asukal, mga reaksyon tungkol dito sa sinasabing pagbabago sa presyo ng asukal at iba pa ng mga nakapaloob ho dito sa mga development ito. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka-Star Nation, samok-sari ang naging pahayag na ilang mga nagtitinda ng asukal sa ugnayan sa posibilidad na pagbaba ng presyo nito sa unang quarter ng 2023. Ayon kay Nanay Leonila Manalivi, nagtitinda sa isa sa pamilya sa Metro Manila, magandang balita raw yan para sa mga consumers. Dagdag pa niya, sa ngayon daw lalo na Disyembre ay tumataas pa rin daw ang presyo ng asukal. Samantala sa pahayag naman ni Nanay Lorena Santiago, hindi niya raw tiyak kung itong posibilidad na pagbaba ng presyo ng asukal ay matutuloy sapagkat ang presyo raw nito ay hindi naman daw bumababa. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Nanay Leonila at Nanay Lorena sa panayam ng Bombo Radio. Magandang balita para sa mga consumer. Sa ngayon tumataas ulit Tumataas uli ngayon. Konti daw yung supply. Medyo humina. Humina yung yung mga benta ngayon sa asukal. Yung white 95, yung brown 90, segunda 90. Mabibili naman yan kasi kailangan ng tao yan. Kahit mahal, gagawa nila ng paraan para magkaroon sila ng sugar. Ewan ko lang kung matutuloy kasi ang presyo ng asukal hindi naman nababa. Eto may mga resibo nga ako tinago Ayan ang dami taas ng taas Ayan Diyos ko, hindi naman 200, 100, 150 ang tinataas kada sako. Every 2 weeks yan ang tumataas Minsan nababa. Tapos after ng mga ilang linggo, tataas na naman. Para nanluloko lang yung mga presyo ng asukal. Yung mga tao parang nasanay na, hindi na nagtatanong. Pag tumaas, wala na, no comment na lang sila. Parang sanay na ata sa pagtaas ng mga asukal. Yun lang. Una rito, mararamdaman ng mga mamimili ang pagbaba ng presyo ng asukal sa mga pamilihan sa unang quarter pa ng susunod na taon. Ito ay kasunod ng pagdating ng 150,000 na metrikong tonelada ng asukal na inangkat ng pamahalaan at ang pagsisimula ng harvest at cleaning season ng mga local farmers. Normal naman daw umano na kapag maraming supply, bumababa din naman ang presyo nito sa pamilihan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo, Bombo
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Paradio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa mga karagdagan nating balita, may panawagan ho ilang eksperto kaugnay dun sa pagbaba ng COVID-19 na alertness ay posible raw itong makalikha na naman ang mga bagong variant ng COVID-19. Bakit kaya? Anong paliwanag dyan? Alamin natin sa ulat ng Star FM Manila. Naniniwala ang ilang eksperto na posibleng umusbong ang mga bagong variant ng COVID-19 kaugnay ng sinabi ng World Health Organization o WHO sa pagbaba ng COVID-19 alertness. Sinabi ni Dr. Nina Gloriani, Vaccine Expert Panel, na kapag nagpatuloy ang pagkakaroon ng tsansa na may pasa ang virus bunsod na rin ng mga holiday events, ay dito nagkakaroon ng daan para mag-mutate ang virus. Pag hindi natin nabigyan ng mataas na proteksyon ng marami, talagang meron at merong transmission. No? So yung transmission, palipat-lipat ng virus, yun ang nagbibigay sa kanya ng mataas na pag-mutate. So yung mutation, yun yung magiging daan para magkaroon ng maraming variant. So we do not know, and the World Health Organization itself does not know anong klaseng variant ang susunod. Sa ngayon, medyo maganda-ganda ang ng Omicron na mild siya, no? So far, yung mga sa dami ng mga naging anak, offsprings ni Omicron, ay relatively mild ang nangyayari sa mga pasyente. Naniniwala rin si Dr. Gloriani na mahalagang magkaroon na ang bansa ng sariling institusyon na tututok sa pagbuo ng sariling bakuna at mas malawak na pag-aaral sa mga sakit dahil sa buong panahon ng pandemya ay nahirapan ang Pilipinas sa pagiging dependent nito sa bakuna ng ibang mga bansa. Ito naman ay alinsunod sa pinaplano ngayon na Virology Institute of the Philippines o VIP. Importante na magkaroon tayo ng sarili nating kapasidad. So diyan tayo nagulat sa COVID, no? Wala. We had to rely on the foreign manufacturers bago tayo nakakuha ng mga bakuna na. Importante na mailagay yung kapasidad. Tumaas actually ang level ng kapasidad natin at kasama dyan ang manufacturing. Meron na po ang BOSP na roadmap tungkol dyan. So, unti-unti pinag-aaralan at meron na rin pong mga private companies sa Pilipinas na tumitingin kung paano magagawa yan. Si Vaccine Expert Panel, Dr. Nina Gloriani. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Nabana para sa Mabasang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Sa karagdagan pang balita, itong poultry mula sa Panay Island hindi na makakapasok sa Negros Occidental kasunod ng bird flu case sa Capiz. May pag-uulat ang Bombo Radyo Bacolod. Nagpalabas na ng Executive Order number 22-62 ang gobernador sa probinsya ng Negros Occidental kung saan nagpapatupad ng total ban sa lahat ng poultry products na manggagaling sa mga lugar na may record na kaso ng highly pathogenic avian influenza. Ito ang kasunod ng na-record na bird flu case sa probinsya ng Capiz. Ang nasabing Executive Order ay nagre-repeal sa EO 22-15 upang magtatag ng mas malinaw na mga alituntunin sa pagpapasok sa Negros Occidental ng mga poultry products na manggagaling sa mga lugar na may kaso ng bird flu upang hindi na kumalat sa probinsya. Sakop ng total ban ng mga live, domestic at wild birds at mga produkto kasama na ang mga itlog at manure ng mga ito na manggagaling sa Luzon, Mindanao at mga isla ng Panay at Guimaras. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana, ang probinsya ng Negros Occidental ay mayroong 8 billion poultry industry kaya gumawa na ng hakbang ang gobernador upang maprotektahan ang industriya. The province of Negros Occidental has released an executive order number 22, the order repealing executive number 22-15 series of 2022
establishing the guidelines for the entry of all live domestic and wild birds and their products, including eggs and manure, from areas with reported cases of highly pathogenic avian influenza. Maalala na ang provincial government sa pamumuno ni Negros Occidental Governor Eugenio Osebong Lacson ay mayroong ding programa na namimigay ng mga sisiyo upang matulungan ang mga poultry farmers sa probinsya. Nanawagan din si Limana ng kooperasyon ng mga papasok sa probinsya sa pagbabawal na magdala ng mga live domestic at wild birds upang maiwasan ang pagkalat ng highly pathogenic avian influenza sa probinsya ng Negros Occidental. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith El Shario. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Sa ating international news naman, sumang-ayon ang European Union sa isang bagong batas upang pigilan ang mga kumpanya na magbenta sa merkado ng kape, karne ng baka, toyo at iba pang mga kalakal na nauugnay sa deforestation sa buong mundo. Ang batas ay mag-aatas sa mga kumpanya na gumawa ng isang pahayag na angkop sa pagsusumikap na nagpapakita na ang kanilang mga supply chain ay hindi nag-aambag sa pagkawasak ng kagubatan bago sila magbenta ng mga kalakal sa European Union na kung lumabag ay maaari silang maharap sa mabigat na multa. Ang deforestation ay responsable para sa humigit kumulang na 10% ng mga pandaigdigang greenhouse gas emissions na nagtutulak sa mga pagbabago ng klima at itutuon sa isang komperensya ng UN COP15 ngayong linggo kung saan ang mga bansa ay maghahanap ng pandaigdigang kasunduan upang protektahan ang ating kalikasan. Ang mga negosyador mula sa mga bansa sa European Union at ang European Parliament ay tinamaan ng kasunduan sa nasabing batas. Kabilang na dito ang produkto sa toyo, karne ng baka, palm oils, kahoy, kakao at kape, at ilang hinang produkto kabilang ang balat, tsokolate at iba pang mga kasangkapan. Ang pagkabigong sumunod sa batas ay maaaring magresulta sa mga multa ng hanggang 4% ng turnover ng isang kumpanya sa isang estadong miyembro ng European Union. At ang samantala naman, mariing itinanggi ng Estados Unidos na hindi nito pinagana ang Ukraine na magsagawa ng mga welga sa loob ng Russia pagkatapos ng sunod-sunod na pag-atake ng drone sa mga pasilidad na nauugnay sa militar sa loob ng teritoryo ng Russia. Habang ipinatawag ng Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin ang kanyang Security Council pagkatapos ng maliwanag na drone strike, hindi direktang inaangkin ng Kyiv ang responsibilidad, ngunit hindi rin ito pinuna ang aksyon na pumatay ng 3 tao at nasirang mga long-range bombers at isang fuel depot dahil umano sa nasabing insidente. Sa isang pahayag ng State Secretary na si Antony Blinken, hindi nila hinihikayat o pinagana ang mga Ukrainians na mag-aklas sa loob ng Russia. Nagpigil ang Washington sa pagbibigay sa mga puwersa ng Ukraine ng mga malayuang missiles na maaaring tumama sa loob ng Russia dahil sa pangamba na maaari itong humantong sa direkta ng komprontasyon sa pagitan ng puwersa ng Russia, US at NATO. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam nyo ba sa bansang sikat sa paglalayag, ang Greece, ang dekorasyon ng kanilang mga Christmas tree at bangka ay naging popular ng maraming siglo. Ang mga malalaking bangka ay nilalagyan nila ng palamuti na tradisyonal na itinatayo ng mga pamilya upang ipagdiwang ang pagbabalik ng mga lalaki mula sa paglalakbay sa karagatan, kasabay na ang pagdiriwang nila ng Kapaskuhan. Mga kabombo at ka-Star Nation, konting araw na lang at 18 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan, nagkalipunan ng mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pabalik mga kabenan sa ato ng pagpangalaga diri sa Platuntunan, Bumbuanay sa 8:34 minutos sa nakaligad sa taknang alas 12. Pagulan nyo na batian ng Bombo News Center para sa ato ng Bombo Network News. Sa ato na pagbalik, talakayo nato ni nga ginpadala diri nga kopya sa complaint. Sa di ang
address sa kay Mr. Jose Luis Ledesma Jr., ang General Manager sang Silay City Water District. Inatanan pagkaligid lamang sa pila ka importante ang mga panumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud Pabalik mga kabyanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Sodto 11 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagnang launa. This time aton pagatalakayo nagining gin forward sa aton diri nga kopya sa nga complaint sa nga taga Purok Golf Barangay Ginalaran Silay City nga nagareklamo sa Water District sang Silay, no? Ang ila diri complaint basahon ko mga kabyanan, no, para sa ihibalo sa aton nga mga tagpalamati kag sa aton nga mga Facebook viewers dated September 23, 2022. Address iri sa kay Mr. Jose Luis Ledesma Jr., General Manager Silay City Water District, Silay City. Ang complaint nagasiling, Sir, this is to file a complaint in your office regarding the water supply in our area at Sitio Golf, Barangay Ginalaran, Silay City. This is for the reason that water supply is not available. Wala gatubod from 5 a.m. until 2 p.m. and is not available, wala gatubod again, 5 in the afternoon. This situation greatly affects the daily needs and the daily life of the concessionaires in our area. I hope that you would be able to give attention regarding this letter. Attached are the signatures of the concessionaires who are appealing for immediate action. Thank you very much. Ginpirman ini Guillermo Margati, Purok President sang Sitio Golf, Barangay Ginalaran, Silay City. Kag sa na-attach man mga kibanan sa sining sulat ang isa kayilupad nga may mga pirma ini, no? May mga pirma sang mga residente sang Sitio Golf, Barangay Ginalaran, Silay City. Gini-try naton nga maka-contact si Mr. Jose Luis Ledesma Jr., ang General Manager sa Silay City Water District, kag mayo na lang, no, kay available, no, si General Manager Ledesma, kag ara karon sa piyak nga linya. Sir, mayong udto. Ay udto sa imo Bumbudan kag sa imo nga mga taga-palamati. May ugto sa inyo tanan. Aha. Sir, siguro aware ka naman sini kag i-confirm ko lang sa imo na baton mo gid man ni sir ang ining complaint kay gin forward sa imo sa taga Purok Golf Barangay Ginalaran, sir. Yeah, actually Bumbudan ari subaw na kapital ko ang ilang letter, no? Actually ang ilang letter was dated September 23, no? Okay. Pero na-receive ni sa namon sa October 18 lang. Na-receive na di sa office namon sa ini nga tuig ba, no? Kag tapos ini nga complaint nila sa October 18 namon na-receive, pag October 19 gin-ubra ni namon sang service request kag gin-check ni sa aton nga mga tao dra sa Sitio Golf, no? Okay. Actually ari man sa akon ang mga service request, no? Ari ni amo ni ang service request nga amo ining na obra naton nga ginamakadto ang mga tao ta mag-check sa mga concessionaires naton, amuling nadala daw service request para mapabalo kung ano ang accomplishment, no? So ari sa ako na Bumbudan, we receive it on October 18 and the following day immediately nag-action kita dayo, no? Ipakadtuan naton dito sa aton mga tao kag ari ilang mga report. Okay. So nakadtuan nila ang ini mga tao nga dito nakasulat sa yellow pad nga gipakita mo earlier. Kag ang ila diri nga report on the 18th man sa hapon, they have accomplished ang ilang mga mission dito nga gi-check ang mga concessionaires. Kag ang ginobra nila was to clean the water meter. Kay kung maghambal ka nga low pressure, normally ang ginaobra naton is we check the water meter. Kaya basi dra man lang ang diferensya, no? Nga basi may higko or may tina man, and then may or may clog man. So because of that, you-check nila kag maayo man tanan na naayos pa, no? Pero ini Bumbudan ang nakabutang diri nga wala tubig. I would just like to correct nga may tubig ang ilang mga gripo, no? Except nga low pressure lang in the morning and in the afternoon. So amo na aton nga findings diri nga may tubig sila
and it was acted upon ang ilang request, no? Kay nakabutang dira nga wala action, but the following sir. day may action na nato dayon tanan ang ilang mga complaint, no? So may findings kita nga giklipyuhan ng ilang water meter. Okay? Okay, sige mayo man gani nga at least ka-explicar ka subong kay ang pagkamatod galigin aktuhan man ni gilayon. Now ano ang pwede nato Yes. mahimo sir kay tamo na ganing findings no daw ka low pressure daw hindi makapasaka siguro sa ilang gripo ang tubig. Ano ang why labot sa gincleaningan atong linya? Base ano man hindi abi ako technically well versed sa kun ano man ang himuon sina dira. Pero ano kinahanglan ni ang dugang nga pressure para magsaka ang tubig, sir? Okay. Okay. Actually, Bonggodan, sa una, ang sitio Golda, jutay pa lang da kumuluyo, no? Mayara kita sa connection da. But now, presently, kadamo na da sa mga kwan, sa mga pumuluya na, ng overpopulated na kita, nga ang aton nga tubo, nga sa una nga 2 inches, hindi na medyo ga low pressure na kung tanan sila magamit. So, aring din sa tupad ko, sa si Engineer Radney, amon isang na-explicar sa inyo kung ano obrahon dira naton para maka-experience ang mga pumuluyo tada sa mga mayo nga pressure, no? So, yatag ko sa inyo, no? Si Engineer Radney Labalona. Okay, sige. Engineer, ano gati, sir? Si Engineer Radney Labalona. In charge ko sa operation namon. Okay. Bumbudan, we have allocated a budget dira para sa next year sa aton nga CapEx budget no sa Sisiwa. We have allocated an amount of 521,285 pesos para mag-install kita sang bago nga linya. Ma-install kita sang parallel line dira. Kaya ang existing 2 inches nga PE. Ang diameter is 2 inches lang. So kung medyo damo na tada mga konsumidor, more or less mga 125 dira. Ma-invest ang Sisiwa na lang ng malinya kita na ma-extend kami isang water line extension dira. Mga more or less mga less than half kilometer ang install namon nga line with the diameter of 4 inches and 3 inches diameter para ma-assure natin ang linya. But this will be subject and will be implemented by next year. Ipa-aprobahan pa ni namon nga budget. Actually, napasulod na ni namon subong nga budget for this December for approval sa amon board. No? Once ma-approve ni by January, February, ma-implement kita dayon sang pipe-laying dira nga project sa Sitio Gold para madugangan ang ila pressure da Bumbudan. Kaysa una, jutay pa lang ang nagagamit sang tubig dira, kaya pa ya ang pressure. Yes, sir. Pero subong bisan anong paguro naton katinlo ay hindi naging masarangan, sir. Muna sir, sa una jutay pa lang atong connection da subong damo na sila. So kung nag-share kita sa 2 inches lang, so most likely low pressure sila. But nakita na namon nga sitwasyon. That's why nag-alokar kita sang pundo para extend kita sang water line extension dira. By January masugod kita no. Makakuha tanay sa mga permits no. Kasi ang proseso naton hindi man ta kadali pa implement ang project wala ta sa mga permits mo. So we will secure first permits sa city kag sa DPWH. Nga to ni siya nga linya matapin niya sa main line dira sa highway. So ma-secure ta permit sa DP kag diri sa City Engineers Office namon. Once ma-secure na ang permit, so we will implement the pipe laying project pakato sa dira sa Sitio Gold hasta sa punta Bumbudan. Okay, pero ano kita nga positibo kita nga ma-aprobahan na yan ining budget? Yes sir, for approval na ni siyang budget namon. Na-plasteran namon sa management team. So board's action na lang ning namon. But most likely basta mga CapEx budget kinaprubahan man isang board. Anyway, ini sa hindi magini sa dako nga amount para sa sa amon CapEx budget. It will cost mga 521,285 pesos. Nahimuha na ni namon program of work. Okay. Ini nga project para da sila. Kung sa bagay, way mangganigali kalabot milyon ang paggagastuhon para ma-improve ang supply sa tubig dira. Pero sa source of water, may sufficient man kita dira nga source sang tubig, sir?
Yes, sa Bumbudan, no? Actually, we have 7 ka-pumping stations dire. Interconnected na siya tanan. Bastante atong tubig, no? And all our pumping station or equipment sa mga generating sets, no? Maski mag-run out, may tubig kita. So, meron lang isa instances nga malo pressure gid man ta. Kaya may mga, hindi man mapulong, may mga breakdown mga katabo mo. Like, sining November, we have 3 breakdowns nga na-encounter sa atong mga pumping stations, no? Kadua kami mag-shutdown sa NGL pumping station, sa Lantad, kag sa Burgos pumping station, which is isa sa pinakadako namon nga pumping station. So, kumuha na isa ang Sitsugot, medyo punta na niya sa barangay Ginalaran, diri na niya na-locate sa boundary sang Silay Talisay nga marker. So, sila ang mauna piktuhan kung may mga may mga breakdown, no, kay interconnected atong linya. But so far na na ni sa namon na kayo na ni. Kag sang November 24 we have also encountered some power failures man diri sa Bautista nga nag-trouble man namon nga controllers, no. But subong na ni tanan, gatrabaho na ni tanan. Aside from Sitio Golf, no, Barangay Ginalaran, wala naman sa ibang mga areas dira nga may problema sa supply sang tubig, I mean sa pressure abis ng tubig. Luwad mong bulan? Siling ko magluwas sa Sitio Golf, wala naman sa ibang nga area dira sa Silay ang daw may problema sa pressure sa nga tubig, sir. May ara kami mga punta, mostly mga punta na sila Bumbudan nga nga lugar. O ginatinguan man namon nga maprogramahan, no. The same man ni sa ang amon project. Sa una dira sa Ginalaran na proper, medyo may problema kami last year. But ang amon nga ginhimo, it's nag-lay man kami sang bago nga line, no, sa main road dira. Naga-local man ta budget dira ka gina-approvean sa amon nga board. So na-implement ng project may bago kami nga main line sa Ginalaran proper, so na-resolve man. So amo lang ginahimo ta, it's more kung may mga muni nga mga complaints, kasi gapasalamat kami ni sa ila para at least mabalaan man namon nga dira ang area. It's kinanglan man kami mag-install sang new water lines, kaya ang mga old lines naton hindi na sufficient. Okay, sige. Balikan nato na si Sir Ledesma, sir. Lastly, abi ang assurance naton sa mga concessionaires naton dira sa Silay City, sa bahin sa sining pagsulbar sa mga problema. Yes. Anyway, Bumbudan, like ang hambal ni Engineer Radney, no? Kami nagapasalamat yun kami sa mga konsumidor tadi sa Silay na sometimes gapanuwag diri sa amon kung may mga water concerns sila, no? Actually, we appreciate that. Kahit diri namon mabalaan kung may mga areas pa kami that needs to be improved, no, or needs to be repaired, no. So, but rest assured nga ini tanan ang inaubra namon is for the good of everyone, especially for the city of Silay, because we pledge to provide, no, water services to the whole city of Silay, which is our mandate and also our mission, no. So, like amo man hambal mo, Bumbudan, rest assured, especially sa mga dra sa Sitio Golf, nga by next year, they can be assured that we will be having a good water supply sa ilang area, no? Kag not only that, sa ibang pagiging areas that needs nga mayo pagiging improve na mo ng amon ng mga services. Okay. Sige, Mr. Ledesma, Engineer Magaluna, madawag salamat sa inyong oras, kag maayong hapon sa liwat. Maayong hapon man, kag salamat man, Bumbudan, kag sa inyong mga listeners. Si Engineer Ledesma, kag ang General Manager sa Silay City Water District, si Jose Luis Ledesma Jr. At imayo man, no? At least do ka okay man lang naghatag sila din sa ilang sining sabat na sa pila ka mga concern yung ginapadangat diri sa aton diri sa Bombo Radio Bacolod. Ara naman gali Mr. Margate, no, sa nag-forward diri sa kopya sang complaint nga hatag nila dito sa Silay City Water District. Naaktuhan naman gali, no, naaktuhan na ang ining problema na by next year kung ma-aprobahan atong budget, mga kwan man lang, mga 500,000 na lang itong budget para sa pagbutang nila liwat sa bag-o nga linya nga may mabaskog na lang ang pressure para at least makasaka ang tubig sa inyong gripo. Yutay lang nga pinitin siya.
may ganit daya kay amula na mga problema nyo diri sa Bacolod City Water District na grabe gid ang problema kay wa gid sang source ng tubig. Ang inyo daya way guro sa problema sang tubig. Mundi problema gid ang source sang tubig. Salamat gid sa liwat kay Mr. Lidisma kag kay Engineer Magalona. 4 minutos manwa ang nakaligad sa tagnang alauna. Dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay Saudto. This time, takboy kita sa concern mga kabyanan sa bahin sa Commission on Human Rights. Mangin kaupod naton na dugay-dugay, paligod ako Bumbo Kim. Mangin kaupod naton ang Regional Director sa Commission on Human Rights, si Regional Director Attorney Johnny Daboca. Hibalo naton kag makuha kita sang update na mga kabyanan o kung Attorney Johnny Daboco. Makuha kita sang update may kangtanan sa sining ginapayag sang National Democratic Front of the Philippines nga nagligad nga encounter nga ginkamatay sang ila city consultant nga si Erickson Acosta. Hindi kuno ato encounter kag isa ato kaso sang summary execution. Ang nasambit niya nga si Erickson Acosta was summarily executed by the military troops nga nag-casing sila kag gin-pick up kuno ini sang mamamutikan nga rang presensya nila gin-pick up sang militar kag gindala sa kundin nga lugar kag dito gin pamatay. Ani sunod sa allegation sang National Democratic Front nga gin kontra naman ining allegation gin kontra sang Philippine Army nga nagpagwa man to sang pahayag si Brigadier General Inocencio Pasaporte nga nagapayag nga wala hindi na matuod nga ining duha ka mga persona nga ginalakipan sa kay Erickson Acosta was summarily executed by the troops kay ang natabo is si legitimate encounter. That's why nga nagsulod karon ang Commission on Human Rights sa investigation kag in fact ginpa-autopsy ang bangkay ni Acosta kag makuha na sang base kun bala sa drop pala sa autopsy result may bala na damo kung ginapatay siya close range or patay siya sa encounter ang lantahon ang mga pilas din ang entrance kag exit city. Damo na da mga technical nga mga bagay nga pwede manginbasihan sa Commission on Human Rights para makakonclude sa kumbala may arasang summary execution o kung purely and legitimate encounter ang natabo. Inatanan, balikan natin pagaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaag. Pabalik mga kabanan sa ato ng pagpangalaga diri sa platuntunan na Bombo Hanay sa to si hingagawon talani no si Attorney Johnny Dabuco daw kay daw may conference pa ni siya nga tambungan sumong makuha kita sa update no sa bahin sa siring controversial nga kamatayo di Erickson Acosta. Sa piya kalinya ang CSR Regional Director sa Region 6 Attorney Johnny Dabuco. Sir, mayong hapon. Hello, sir. Hello. Hello, sir. Mayong hapon. Live ka subong mabatian rin sa Bombo Radio Bacolod. Sir, kumusta na to ang update, sir, sa investigation sa CSR sa kamatayo ni NDF consultant Acosta, sir? Ay, i-clear ko lang, sir. Si Vincent Para, nagdali. Okay. OIC. Sige. Okay, pisar ko si Attorney Dabuco. Okay. Ang update sinigalo, sir. Ang iyang lawas sinigdala na sa ila grupo sa Manila. Si Erickson yung Acosta bala. Dito naging process ang iyang lawas for autopsy sa iyang grupo. I think dito sa PGH. Tapos ang isa nga upod niya, si Jimenez, sa 13, makakandakpan kami sa amon autopsy. Si HR nagid niya. So bali separate na nga autopsy ang himuon sang CSR. Separate, sir. Ang iya ni Erickson Acosta, hindi iya sang CHR nga doktor. Hindi na ko sure kung sino sa doktor sa PGH ang ilang ma-consum procedure sa autopsy dito. Wala ko sir sang idea, pero ang iya nang bilin diriya nga si Jimenez, ang doktor nga ma-autopsy, ang forensic doctor gidya sa CHR. Bali ang pag-autopsy sa kay Acosta, sir, sino to nag-request to ya sang nag-autopsy? Ila yang pamilya. Ang amon lang ya gin-assist lang sila Ramon sa pag-retrieve bala sang body sang December 2 diri sa Kabangkalan. Oo, tapos after sad to pagkuha sang yalawa sa Sola Garcia Funeral Homes, ang iya na to grupo ya ang nag-facilitate nga idalon ang lawas niya sa Manila. Okay. Pero ang upod niya, sir, si Acosta? Si Jimenez, ari diya sa Kabangkalan. Ma-conduct kami sa amon di diyang autopsy. Iya diya sa CHR nga forensic doctor ang makadto. So bali sa lang sa kay Jimenez. Si Jimenez, ari di sa Kabangkalan. Ang doktor namon sa Manila, matabok makadto dire sa 12-13, makonduct kami sa amon independent na autopsy sa lawas ni Jimenez kay amo nang request sang pamilya niya. So ang amon investigation nag-start man sang December 2 sa pag-assist man sa pamilya ni Acosta. Kay may pending request to siya dito sa kay Chairperson Palpalatok nga i-assist sa pag-retrieve sang lawas. Ang bata niya nag-request nga i-assist namon sila sa pag-retrieve sang lawas niya. May so nahimo na namon ng amon subong paged nga ginatinguhaan nga makuha man ang IRF kag sang after battle report sa aton nga military. So sa subong in transit kami actually nga makadto sa Ninoyan ma-receive sang letter request sang sini mga documents in relation to alleged encounter. Natabo dito sa barangay Kamansi. Okay. Tapos sa 13 makadto kami dito, ma-assist ko sa among doktor man
sa pagkandak ng autopsy. Sige, okay, sa subong. Latest ang case. Oo. Sa subong, sir, bali, hindi pa man kamuya makapagawa sa initial nga sa investigation. Wala pa. Kay ibasi nyo pa man sa kung ano ang resulta sa autopsy. Oo, ma-autopsy pa. Mo pa ang pansin na. Okay, sige. Sir, makuha lang kami sa update, no? Kung ano man ang result sa autopsy, kung ano na ang dalagan sa investigation, sir? Oo. Rest assured nga kami, nag-imbestigar, nakastart na kami actually sa December 2 pa lang sa pag-assist sa iya, sang pamilya ni Acosta. Tapos, asa ini sa 13, pag may mga, pagid ni mga days, may makandak pagid kami follow-up investigation man sa Barangay Tamansi. Okay, sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Okay, sige. Okay, nabatian mga kabyanan ang investigador sang CSR, si Roberto, Mr. Para, kay ang kwanto ang gintawgan mo to ang number ni attorney Daboko or sige kay ang pero okay naman to, no, like latest nga result, no, sa investigation nga ginapatigayon sa Commission on Human Rights. Magkabalik kita ba, no, pagkaligid lamang sa pila pa ka mga importante mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman Pabalik na mga kabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuan Isoto. This time, balikan nato ng report ni Bumbuan Sindol Sorilla. Ang award nga nabaton sa siyudad sa Bacolod kag ang award nga nabaton ni Mayor Albi Benitez. Hindi award sang DILG Aliw Award. No? Kay nangin the best ang aton nga pagpatigayon sa Mascara Celebration, Mascara Festival. Kag gintagaan man pasidungog si Mayor Albi Benitez bilang ganito ang yang award Bumbuan ni Mayor Albi Benitez, Best Festival Catalyst. Ang award nga nabato ni Mayor Albi, paano ka muna? Kag nakabato man siya sang Best Festival ang syudad sa Bacolod nakabato sang Best Festival Practices and Performance. Albi Benitez nakabaton sang Best Festival Catalyst Award gikan sa Aliw Awards. Kuha na to ng report ni Bumbuan. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1741 sangang isa naman
no? Kay may interview ini siya kay Councilor Villarosa, kay amuning committee chairman sa Committee on Tourism. Hibalo naton ano ang mapayag sini sa aton nga syudad sa Bacolod. Paagi si kay Councilor Villarosa sa sining award nga nabaton. Sa piyakili niya, Bumbuan, please come in. Yes, Bombodan, ang alcalde sang syudad sang Bacolod, ginpasidunggan siya Bombodan, no? Sa ato ni mga kauturan kay sa ato iyang mga kabombo just recently. Meaning sang Lunes nga adlaw, no? Nanungod sining Aliw, nagikan ni siya sa ginatawag ni Bombodan nga Aliw Award, no? Best Catalyst o kon organizer Bombodan, amuning award sang alcalde sang syudad sa Bacolod. And then ang best practices naman amo ni siya sa bago lang gid natapos nga Master Festival. So gani diri Bombodan, no, sa ato ni mga kauturan kay sa ato ni mga kabombo sa kay Councilor Jason Villarosa. Kay si Councilor Jason Villarosa amo ini siya ang committee chair sa Committee on Tourism sang Sangguniang Panlunsod sa syudad sa Bacolod. Kag siya gid ni mismo ang nagpadulong dito iya sa may Metro Manila sa pagbaton sang sining pasidungog on behalf sa alcalde sa syudad sa Bacolod. So duha ni siya ka category mismo ang award para sa alcalde bilang best, no, catalyst organizer or catalyst or best organizer para iya sa Mascara Festival nga ginkilala for this year. Bombodan kay yearly maning activities ang sining Aliw Awards kag ang ining pasidungog nga bali Councilor Jason Villarosa tay motivasyon pa sa ila nga subong gani balati short period of time sila ilaher sila abi like nakapungko gid sila July, August, so September, 3 months nila nga preparation. Pagka October, Mascara Festival na. So, nakitaan pa, hatagan sila sa pasidungog. By next year, kuno kay isa nagidya katuigang selebrasyon, ang instruction gani sa iya sa alcalde sa syudad ni Mayor Alvi Benitez at mas namion pagid nila ang masalod nga tuig nga pagpatigayon sang selebrasyon sa Mascara Festival, especially so kay ginakilala. Why na siya naka-join ang Iloilo, dinagyang Bombodan kay why man dinagyang festival last sininga tuig. Next year man niya Bombodan, ay diblang dinagyang festival ya virtual. Kay next year pa, sininga January pa, magpatigayon iya sang event, no? So, sa pagtambong sini, kag sa detalye, pamatian, tabara Bombodan, no? Ang chairman sa Committee on Tourism, si Councilor Jason Villarosa. Yes, actually sa Monday, mo to nagpa-Manila kami. Manila kita sa Monday kag nag-attend sa iya ka Aliw Foundation nga awarding ceremony. Okay. Nga gina-hold na siya for every year, no? For 35 years already. But for the past 2 years wala lang sila ka awarding kay bangod man syempre pandemic nga natabo. So actually abo to ang si Mayor Alvi nominate as one of the isa siya sinapilihan nga maging best festival catalyst or director ang City of Bacolod as one of the best festival practices and performances sa bilog ng Pilipinas. That is why nga nagkadto kita dito. And of course, after some deliberations ang ilang team, sa Aliw Foundation nga team, and muna nag-succeed ang Bacolod City and of course si Mayor na kuha naton ang kadalagan sa amunang award. Oo. So since nga isa inyo councilor na para sa imo bilang chair ng Committee on Tourism, first muni nga experience man ang Mascara Festival. Anong impact sina councilor para na sa imo? Anong reaction mo dira? Siyempre, dako man ini nga bugal, no? Not only for Mayor Alvi Benitez and not only for the LGU of Bacolod. Puluyo sa Bacolod. But siyempre, kay tayo man, siyempre siyang dungog kag bugal, kita pinaagi sa Aliw Foundation. This will surely generate more tourists next year
Kay nakita sa national stage, we are already awarded with the Aliw Awards sa Best Festival Practices and Performances. So dako gid mi nga bulig when it comes to our tourism industry, not only for Mascara event but also sa mga ibang tanga events, no? At least makilala na gid ang Bacolod as the City of Smiles, kaya mo gito ang pag describe sa aton. And sa economic growth naton, makadugang naman kay siyempre masinulod yung mga turista, masinulod yung mga bisita naton. This will also give income, no, sa aton mga pumuluyo. Oo. So, Councilor, bali ang nationwide gid ni siya, no? Ang mga LGUs ni nga iban araman. Yes, actually do out of do 20 ka LGU, if I'm not mistaken, na mga 20 ka LGU ang ginpilian, no, sang festival. Then nag-proceed sila after sa 20 ka festival, nag-proceed sila sa top 4. Okay. Then sa top 4 dira na kita nagdaog sang festival for pictures and performances. Ma-recall mo anong iban, Councilor, nga mga festival nga naka-award? Ang top 4 actually ang top 4 nga gin-post nila sa Facebook nila, Ma'am Ann. Pero hindi ko ma-recall, pero ang top 20 wala nang nila gin-post. Okay. Kaya lang bale lang nila out of more than 20 nga mga LGU, pili sila top 4. Then, nagdala ang Bacolod sa top 4. Then, nagdaw kita. Ma-recall mo, Councilor, kung na-include man ang Iloilo? Wala. Wala sila include. Kay this year, they haven't celebrated ang ilang dinagyang. Dinagyang. So, wala sila nadala for 2022. So hopefully next year mo man na nga as early as now. Okay, Bumbuan. Ti may award, no, ang may award nga nabaton ang syudad sa Bacolod. Okay, ko na bida yung kontak sa kay kung grade kung basi baka interview to siya kay samtang nagasisyon sila, naglinog didtong tigin pa evacuate sila. Naranagin panglinog na. Bumbuan. Sige. Copy, Bombodan, no? Kontak ko na to na ang congressman. Pero okay ba ka Bumbuan? Yung Aliw Awards na, isa man niya ka foundation, Aliw Awards Foundation. Sa Manila. Nga establish sa rin tukod ni isang isa ba lang gani ka journalista nga si Alice Reyes ang una? Oo. Sa 1975. Correct, Bombodan. Sa National Press Club. I mean, although nga okay man kay may award kita, pero hindi not really prestigious as projected lang sa Aliw Awards ni. No, so parang sa mga entertainers ni siya nga mga awards pang-entertainment ni siya Bumbuan. Yes, no. Tayo mo ng pasidunggan nila Bombodan ang Mascara Festival. Ang first award nga nakabato ni 1977 si Pilita Corrales. Tapos gisundan ni Rico Puno, si Liz Legazpi sa tong 1978 kag 1979 kag 2007 ang award ginatag sa kay Regine Velasquez. Sa 2009 and 2019 si Charis Pipingko nga subong isa na kalalaki. Amo na ang mga awards nga ang mga napanghatagan sang awards sa Bumbuan sa ang Aliw Awards pang entertainment siya, no, Bumbuan. Yes, no, that's why amo na Bombodan, no. Anyway, Bombo Daniel, amo na so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa Bomboharay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Sindol Sorilia. No palikot to bisa kay Congressman Griga Sataya kay gina-post niya di subong sa iyang Facebook nga gin-evacuate sila kay hinali lang nagyatayog. Basila ito yung gintayog. Tulinog ito ayhan. Tanaw na ito nabi, no? Stay safe lang kamuda, no? Sa aton nga mga lawmakers nga nagapatigaw sang sesyon. Basi ginasang sigini kadusor sang Maharlika. Hindi, ayan ang balasulo nato ni naglinog. Maharlika? Hindi man siguro nadumduman ko na Maharlika kay, no? Sa aton nga mga tagpalamati,
Ayo, nagtayog ko to ang building sa Senado. Daw may linog to. Way pa ni may balaan kung ang linog ni anong origin, tectonic, volcanic, or basi Maharlika. Sino si Congressman? Si Ann? Sino? Si Kong? Sige, sapya ka niya si Congressman Gariga Sataya. Kong, mayong hapon. Ay, abo mo daan may hapon sa atong mga palamati. Ano ni baskog ang nabatsagan nyo na nga pagtayog, Kong? Yes, Bombo daan. I think no 5.3, no, according sa kay Secretary Solidum sa DOST kaya man sa tupad ko. Okay. Fault line Bombo daan, so 5.2, 5.3. No, mga little over 1 o'clock tayo na. So we have to evacuate sa Senate building kagadi kami diri sa Gwa subong sang Senate Bombodan. So wala pa sang advice kung mabalik ka mo or what? Wala pa, waiting pa. Talaga pa panaog. So taran na senator as well as examon sa commission appointments, you were asked to go down mag-evacuate. Tari kami sa ground sa Bombodan. So pero sa subong kumusta ang sitwasyon dira? Way man sa may mga nagkinaran-karan nagpanik? Mayo man ang kwan ilang evacuation measures, no? Though okay good. But siguro magiging dala to siguro ng isa sa ambulance kay ngaga pagwa kay na Bombodan. Nagaano gid ka mo Kong sang nagtayog? Gahiring Bombodan sang yan ni Secretary Bautista sang DOTR Bombodan. No? Kuya was with the Senator Comitino at ibang mga ambassadors, no? Sa nabatyag ang medyo kusog na community na Kalinog Bombodan. So may kayo man ginutok paggawa nyo sa building? Wala kay damo man stairs, no. Mayo man nila organized systematic man ang ilang evacuation implementation Bombodan. Katanang nga tao sa Senate subong sa kwan sa grounds Bombodan. Okay. So wala pa sang advice mahimo nga isuspend na lang anay ang hearing or mabalik pa kamo karon? Pag may advice, most likely siguro after pila ka minutes mahatag man sila sa instruction Bombodan. Sige, Kung salamat din si mong oras kag halong ka. Thank you Bombodan. Thank you. Mga sobra man lang mga 5.6 no, nga magnitude sa linog. Ang nabatsagan mga kaibigan, kanudugay-dugay magakuha kita sang update diri sa Feebox. No, kung ano ang origin sini isang nasambit yang linog nga nabatsagan dito mga kaibigan sa dito sa Senate building. Nga sa din naging papanaog anay sila, naging pagwa. Pagkatapos nga nabatsagan ang pagtayog. 36 minutos banwa nakaligad sa tagnang alauna. Diri sa aton nga pagalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. This time ko naman report di Bumbo Dennis Rubica. May mga scammer naman nga nagatransaksyon sa mga pagkaon kay kuno si Office of the Governor, kay si Governor Lacson ma-order sang amuni amo to. Igumrahon wag giya ang gobernador sang ideya kay way man mag-instruction. May atutugan ni nga catering nga dogin pangayo ginkuanan pa to gin utangan patulod nga bali 4,000 kuno to. Ay oo. Sige. Ato na karon na kuha ng report pero antes na mga kabyanan. Ari kita anay karon sa aton nga Christmas around the world, no? Sa subong yang edisyon December sa aton nga platuntunan December 7, 2022, ang ato naman padulungan nga pungsod amo ang Mongolia sa East Asia. No, kag mangin kaupod naton karon dugay-dugay si Father Ronald Magbanwa. Tumandok sang Silay City, isa siya ka CICM missionary dito sa Mongolia. No, sa Congregation on the Immaculate Heart of Mary or CICM. Sa aton karon nga Christmas around the world.
Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Mga kabombo, kadto naman kita karon sa Mongolia, isa ka landlocked country sa East Asia nga malapit sa pungsod Russia kag China. Ato ni baluon kung bala nagasilibrar man sang Christmas ang mga Mongolians. Pasiling nga bangod mayoriya diri sa Mongolia ang Buddhist, kag ang iban wala sang reliyon o kon pagtuluhan, kag ang iban Islam, wala sila nagasilibrar sang Pasko. Apang bangod may minority diri nga mga Kristiyano o kung may mga Katoliko diri, nagasilibrar man sila diri sang Pasko. Apang bangod kay tuman katugnaw sa Mongolia sa tion sang Disyembre. Wala sila nagagawa agod magsimba o kung magsimbang gabi o kung aginaldo mas. Pamasko mo, utod ko, bulawanon kaayo. Yara lamang ang jutay nga mga baptized Catholic sa sulod sang ila mga panimalay kag sa sulod man sang simbahan. Apang bangod nga commercialized naman ang Christmas holiday sa Mongolia, may makitaan man nga mga Christmas trees kag Christmas lights, kag mabatian man ang mga Christmas songs sa palibot. Mayara man ang mga Mongolians ang version ni Santa Claus. Apang tigulang ini nga version ni Santa Claus o kon Winter Old Man. Sa naibaluan nga mas ginasilibrar sa mga Mongolians ang New Year nga para sa ila daw kaangay man nga Christmas celebration ini. Nagay natagay man sila banwa mga kabombo sang regalo, ilabi na gid ang mga ginikana nagatag sang regalo sa ila mga kabataan. Kaga bangod katupad sang Mongolia ang pungsod China, tumaman ang pagkamahilig sa mga pumuluyo sa Mongolia sa fireworks. Sa tagsa ka New Year, ang Mongolian government nagapreparar gid sang bongga nga fireworks. Agod pagkalantawon sang ila mga pumuluyo. Ang Mongolia nga ang kapital mo ang Ulan Batar, may populasyon karon nga nagadangat sa masubra 3.2 milyones nga ginapamunuan sang presidente kag Premier Ministro Sol Sarin Mend. O kon ilang Premier Ministro ang pagtamyaw gali sa ilaya nga Merry Christmas sa ilang lingwahe sa Mongolia kumpudyas amo ang Sol Sarin Mend. Sige. Angin ka po natin karon mga kabyanan sa Pia Kalinya, si Father Ronald Magbanwa. Dito ni siya subong sa Mongolia. Tumandok sa Silay City, isa siya ka CICF missionary dito sa Mongolia. Father, mayong hapon diri sa amon. Dira anong oras, Father? Mayong hapon man sa inyong tanan. Pariyo lang ang oras sa Pilipinas kag sa Mongolia. Okay. Kumusta da ang katugnawon subong Father kay magamuning bulan sa Disyembre? Daw puwerte gid katugnaw da? Puwerte gid ang katugnaw subong minus 32 degrees Celsius subong sagwa. Aha. Okay, kumusta ang pag-celebrate naton sa Christmas considering nga daw pila lang ka porsyento sa mga pumulo dira ang Kristiyano? Subong daw excited gid ang tanan kay tungod nga for 2 years sa pandemic wala kami ka-celebrate sang Christmas. So diri subong sa simbahan damo gid kita mga ulubrahon para sa Christmas. In fact, halos puro na subong decoration ang among simbahan. Okay, doon nagkakadula-dula Father yung mga audio. Pasensya. Sobra gid ang tugnaw, so most probably affected ang signal subong. Okay. Amo gani man Father, why daya sang simbang gabi no? Wala diri simbang gabi sa Mongolia.
lain ka hindi ka ngay diri sa Pilipinas nga may diri sa simbang gabi ka may aginaldo. Pagka 24 December 24 sa gabi, anong activity niyo na, Father? December 24 sa gabi, may hara kami diri misa sa simbahan. Pagkatapos sa misa, nag-celebrate kami sa Noche Buena upod sa mga Mongolians. Kag may araman kami nga mga exchange gift na ginahimo. Aha. Okay, daw kaangay man sa mga ginaya. Pero dira sa inyong nga party, sa inyong mga may mga Christmas party, ang sino lang ang mga ara dira, Father, ang sa mga Kristiyano lang gid nga ara da sa imo nga parokya, bi kun diri tawgon sa aton do parokya? Usually ang mga baptized Christians lang gid ang nagasimba. Syempre, dala ang ilang mga bata. Okay. Sila man, usually daw naanag naman sila nga gadala sila pagkaon diri sa simbahan. So daw potluck dinner ang ginahimo namon. Pagkatapos misa, upod kami tanan mag-welcome or mag-celebrate sa birthday sang aton nga manluluwas sa Jesus. Okay. Ang ining mga baptized Catholics, ano ining mga nationality nila? Mga natives man sa Mongolia, Father? Oo. Mga native sila, mga pure Mongolian gid sila. Kag usually ang ginahimo diri namon ginahatagan namon sang catechism ang ilang mga parents. So, upod naman ang mga bata. So that means, kung mabaptize ang parents, ginabaptize man namon ang ilang mga gagmay nga mga bata. So, the family baptism, ang Christmas, dako gid nga celebration diri para sa among simbahan. Kaya gina-promote namon ang family ministry. So, before mag-New Year, there will be the Feast of the Holy Family. Isa pa gina siya ka big nga celebration sa ating simbahan. Amo gani man. Oo, hindi ba daw ikaw daw missionary, so ubot sing ganon nga naga-evangelize kamo dira sa mga katawhan nga non-Catholics? Mostly ang approach namon diri is come and go or come and see na ginatawag. Immediately wala kami naga-evangelize or naga-baptize. Ang una gid naman nga approach, social work. So tamo kami diri nga mga mga schools, mga orphanages. Diri man sa simbahan mayara kami nga English classes, sewing classes. So not necessarily nga mag-evangelize kami dayon. After some time, pag nagustuhan nila or na mas naintindihan nila ang amon nga pangabuhi, it is only then nga ginahatagan sila namon sang catechism class. But sila man mismo, their own consent. Okay. Do ginakahulat nyo nga sila may kusang loob sila nga sila mismo maghambal abi nga ready sila kag gusto nila magsulod. Oo, ang ilagay niya consent ang gina-respect na. Okay. Wala man ka sa mga kabudlayan nga encounter dira sa mga native Mongolians? Well, siguro kabalo naman kamo nga ang Mongolia or ang Ulaanbaatar, capital, amra siyang pinakatugnaw nga kapital sa bilog nga kalibutan. So syempre, ang katugnawon diri kabudlay ang pagkaon. Syempre, bag-o pa lang ang Kristyanismo diri sa Mongolia. So may mga ara pa nga mga reaction nga negative sa amon. Tungod nga, syempre, bag-o kag they really don't know anything about Jesus or Christianity. Okay. So, muna po mga mabudla. So, dira sa Mongolia, definitely, why man gina-celebrate ang Christmas nga kaangay din sa Pilipinas. Pero do ang sadya, kuno nga daw kaangay sang Christmas, December 31 sa gabi. Oo, ang December 31, gina-celebrate gina nila. In fact, they would start with
a dinner with the whole family. And dapat aragid tanan, no, sa dinner nga ina. That is actually one way of, a family gathering, and at the same time for them to welcome the new year as a family. So ang parents, naghahatag na siya ng mga gift sa mga bata, sa iyang mga bata, pati na sa mga apo, gina-bless niya ang iyang bilog na pamilya. Okay. Tapos, after that, tema na ang they will ginalook go forward nila yan December 31, not that December 25, bilang Christmas. Father, lastly, ang ibo nga pagpanamyaw abi sa akong pagkintindi daw tumandok kagli kuno sa silay basi bay tamyawon ka nga mga pamilya mo da kakilala. Tinatamyaw ko ang akon nga nanay nga si Ophelia Magbanwa. Advance Merry Christmas. Lawig na wala ka mo kita na Father. Actually 20 years na ko diri sa Mongolia. Pero sa 20 years why ka agi balik dis Pilipinas? Kung kaisa nagahapit ko dira sa Silay. Pero hindi magidugay. Magali. Ati sige Father, salamat gid sa imong oras kag halong ka dira. Madamo gid nga salamat. God bless. Si Father Ronald Magbanwa, ang aton Bombo International correspondent sa Mongolia. Grabe, no? Ang ginapenetrate nila to subong, ginatudlo ang Christianity dito sa Mongolia. Pinaka-tugnaw pag itong lugar ang part sa Mongolia nga sa dinato dito sa Father Magbanwa. Kami aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. 10 minutos na bilin kabayan kita stag ng alas 2. This time mga kabayan, balikan natin ang report ni Bombo Dennis Robica. Ang mga scammer nga padayon nang nagapatigan silang activity kay may nagakabiktimagid. Advice naton sa tanan na presence of mind. Kung nagadeal kaya sa mga kung may mga negosyo ka kag kung may nagadeal si mudra kung ano mga transaksyones, presence of mind gid permi. Kay malingat-lihatan lang kadamo sa mga scammer nga ra lang sa palibot. Bisan sa mga naga-shopping, may ara ka mo kwarta sa bag or mga mahal nga mga bagay nga nasulod sa bag. Hindi ka mo magpadala-dala nga may magulo istorya or may magbunggo sa inyo tapos magulo istorya tapos kalabanan pa na tinagalog pa na tapos daw istoryahon ka naming istorya kaya may upod gali na sa imo to likod to ang imo shoulder bag or sa kilid mo may naga-maneuver to sa imo nga bag. May ara pagid sa piyak nga side nimo wala kag tuo nga daw nagaipit. Halong gid. No, kaya ang tanan niya nga mga katuntuhan ginatingwaan nga imuon subong ilabi na gid sa sining Christmas season nga daw damo sa nagapamalaklon kag damo sa nga mga bonuses nga nabaton ang mga kultura naton. Pero lain ni ang style ni sa pag scam niyo nga gingamit ngalan ni Gobernador Bong Lacson. Bombo Dennis, please come in. Yes, Bombodan, no? Magpagawa siya nga pandam karon naton sininya provincial government, Bombodan yun, no? Kay do base bala magduging naman, no? Ining sa isang pagpanunto especially subong nga holiday season Disyembre. Diba natin mga Bombodan damo sa occasions bong, may mga Christmas party, may mga reunion, panipon-tipon ng Bombodan. So dapat mangin alerto, no? Ang aton sininga pumulo kay Secretary Likdan nga December 1 Bombo Dan, no? May tatlo ka mga commercial establishment sa Talisay, isa na ka sikat nga resort, isa ka mountain resort man nga ara sa area sang Patag Silay.
kang isa man kakalaan sa may sunod sa bago ang nabiktima no sining scammer mo na treble man yung scammer mo kating makilala ya siya si Bong Lacson no sinobla si Bong Lacson sa Negros Occidental kundi si Gobernador Bong Lacson Bombo Dan no ining scammer nga contact sining tatlo ka mga commercial establishments like dira sa bago nagpa-reserve siya bumudan sa area kay may meeting kuno nga pag-imon sa Silay sa isa ka resort dito sa may area sa Patag mo maning guwa sa istorya nga nagpa-reserve siya dito sa area kay may pag sinapol o meeting man ngayon. Di man sa dito sa may kampustuhan ng Mountain Resort sa may siyudad ng Silay, isa man ka lalaki na kailangan Bong Lacson, ang nagkuhan man to, nagpa-reserve man sa area, kay may ara makuno nga himuon nga pag sinapol abi. Ang sa area sa Patag ya mabulubud muda ng mabulubudlay kay ang owner to ya sing Mountain Resort ya na kuan gid sing load nga 4,000 pesos. Kay nagambal tong nanawag cellphone nga mo nabiti niya si Bong Lacson mapareserve ko dabi kay may meeting kami tinagsabatong sa iyang naggintawagan niya Bongbong Dan nga ti-sir ko pwede maka kuan ka lang abida maka-chat ka sa online no para mabalaan ta ko anong plastada anong imo dang pa-reserve sa Monday anong pwede mo dang foods nga ka kuan namon para sa inyo tinagsabatong nagtawag sa cellphone mo dang tiway kulod tigin lodan Sabi ko si gobernador kay mo gobernador kay tapos wala load na no why load abot mo na niya daw hindi amuhaw. Correct ka ni. Dapat mga alert kita mo galing siniguro. Gabi ni si Bong Lacson ginloadan mo budang 4,000 tapos lodging 4,000 gintawgan away na. Hindi na makuan, hindi na makontak, hindi na away na ginasabat bumudan. Ang natabo niya mayroon sa kampustuhan kay pagtransaksyon to yan nag-call back sa Office of the Provincial Administrator kung nag-query kung may aragin man tayong reservation. Di ba ito pa na-respondihan nga wala iya singkangas nga transaksyon na ginimo ang Office of the Provincial Governor. The same man to rito sa may restaurant sa Bago. Tinatagan ni din ang Provincial Administrator Atty. Fando Diaz nga siling nga si Governor Eugenio Bong Lacson wala yan personal transaction. Kung ano, madag, simple kung official, labing function niya sa probinsya. Of course, may mga staff na siya nga mong mag-negosyar na yung manawag to, nga da matipon, not necessary nga personal siya manawag si Gobernador Lacson. Hindi niya gawi sa nga to gobernador, nga personal nga mag-transaksyon, kaga definitely, ini nga mga transaksyones, wala iniya matabo. O kung sinitaton, wala iniya ginhimo sa aton gobernador. Bumudan, dito na pamatuan nga, scam ini. So, dito kayo bumudan, depende pa ni kung igapadalma gini sa ating gobernador, base pwede yung kuha ang investigasyon sa NBI para matumod to kung sino ito itong naghimo sining transaksyon sa sining tatlo ka mga commercial establishment gamit ang ngalan nga Bong Lacson. So, di ginapawa ng publiko, presente sa mga decision, kasi may makaangay sini, presente sa mga commercial establishment, restaurant, kaiban pa, kasi may makaangay sini transaction, bawati ko ang ginanay ko, no? I-trace back idanay, no? Tawagan ginang opisina, nga ginahambal, para mabalaan kung legitimate ang naga-transaction sa ila. Pamatihan tayo bumuda ng pagpag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Aton warning was given already as early as possible to all establishments not to believe any kind of booking na ginaubra personally ni Gov, kaya he never does that.
Secondly, verify gid with the offices, especially sa iya staff or diri mismo sa administrator's office kung may katuoran gid sila. Actually, isa ka query sa isa ka abogado kay may nag-reserve man kuno nga buong lakson dito sa anyway, it was not correct, did that, and with mga gimmick, kung paano na sila i-trace, but let's see, kung si Gov mag-interest gid nga mag-order for an investigation, and perhaps we can hire the experts on cybercrime sa NBI, under our friend Attorney Baldovino. So maybe he can help us look for these culprits. Well, usually uso ni siya during the time of campaigns, and election. Though they want to put people in a bad light, kung mag-order pagkaon, for example, pa-deliver sa NGC sa una sa ngalan sa isa ka politiko, kung hindi magbayad, kundi bad trip dayon ang establishment sa sina nga politiko. But I don't think there's any reason right now kay wala man campaign subong, and whatever purpose it is, though prank lang gid ang tanaw namon sila, Bumuda naman to ang abiso man mismo kapag klaro sa atong provincial administrator nga wala iya siyang ganun sining transaksyon, Personally, gin patagayon ang ato sini gobernador, Governor Eugenio Bonglason. So abiso man sa iba na ang dapat panunggit i-check back ang mga nagatransaksyon sa ila. Bumuda Daniel. Okay, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Yes, alerto. Bumuda, di masiging pagkalod. Mga manugtunto aral sa palibot. Ati, amo na present kung may ang tiyempo kag oportunidad kunara, may pinakatawad ang may mo sa pagpamintaha. Kag pagpanginto, bumuda. So alerto po natin, alerto lang ang balot na blasing mga transaksyonez, kasi kati, si mo yung away load, malod ko man imo ito yung laban-laban sa... Palod na 4,000 gid, baunano na? Ang kasi ko, kung tabi sa pagkapalido, yung palang lakson, di kayo mo yung palod bisan sinalang dabi ka mag-transaction ka, ano pisya ka mag-transaction mo? Kabala, dapat lertogin sa aton sila makaturan. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, is Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Antes kita magtakop mga kabyanan, yari na yung ato ni kaduwa nga winner sa 1 to Panalo Part 21 na promo. Standby! 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na ang aton nga ikaduha nga winner sa 1 to Panalo Part 21 promo, taga Purok Mahili Ugyon, Barangay 35, Bacolod City, ang iya si Proof of Purchase Nescafe. Congratulations sa kay ginlawag naton las 2 ang takna sini nga hapon. Congratulations sa kay Rodelyn Olmido. Sa liwat, Rodelyn Olmido, ikaw ang aton nga second lucky winner sa 1 to Panalo Part 21 promo. Kinakulabos na kita sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay Sound of Danay kita buwas. Upod sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sagwa nga Philippine Standard Time 15 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon. Welcome diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ning inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Miyerkules petsa 7 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Mayara na lamang kita pila ka adlaw ang nabilin kag mag-inupdanay kita sa adlaw sang Paskwa. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Uy, bayara na lamang kita 18 dias. 18 days to go before Christmas, mga kabombo. Pau 18 ka adlaw na lamang ho, kag magainupdanay na kita sang aton si bugos nga pamilya. Once a year, mga kabombo, no? It's our favorite. Pinakapaborito sang tanan ang adlaw sang Paskwa petsa 25 sa bulan sang Disyembre. Rason man nga nagaupod kami sa inyo pinaagi sa aton sinipag countdown diri sa Bombo Radio Philippines. No, sa liwat we have 18 days to go before Christmas. Sa liwat mayong hapon sa aton sini mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki sa Malakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 silusoan sa inusitag sa Kamaradyo. And of course sa aton sini iyang mga nagalantaw na dira sa Facebook Live and YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, kaway and good afternoon. Sa mga nagalantaw dira sa may YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, don't forget to like, subscribe and share and click the notification bell below. Okay? Sa mga naglantaw dira karon mayong hapon sa aton sa Facebook Live mayong hapon, sa aton sini 630 of course 630 kHz. Sa malbutan sa aton si pagwaragwag, hello and good afternoon. Sa aton sini mga suki, sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati, mayong hapon lang gidira sa inyo mga kabombo, no? Sa sini nga hapon mag-aulo unwind naman kita antes pa man nga palabod kita sa aton si programa. Yari anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton si masuki ang aton siniya nga produkto ginapabugal tagid. Mga bahanon sa aton si kaugalingon nga paindis-indis sa pagkompose mga original beautiful songs. Ang bahanon nga The Vows mga kabombong aton siniya grand champion during 2020
Bombo Music Festival Edition. Mga kabombo, yari ato lang tuwon kung pumatian ang matahong abahanon, vows. So the thing that inspired us sa vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon, puro broken, and we decided na we will make a song about weddings and the good side of love. Yes. So in that sense, we created vows. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold
Pampagood vibes ni Miss Jazz diri sa atong palatuntunan kahapon lamang ulo unwind kita sa makadali sa sining matahom nga love song Vows mga kabombo. Grand champion sa aton sini kaugalingon na paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs ang Bombo Music Festival 2020 edition. Ang Vows nga gin-compose nga ginambas ang magpakaisa. Imagine ha, mga lalaki nga mag-cousins niyo sa Janiel and Dave Alvarado, mga kabombo, no? Di kung kamo dira magpakaisa, kamo dira, kung mag-utod, kamo dira, kung magnobyo, mag-asawa, we have also the collaboration of a couple, no? Dumduman nyo ang ambahanon to sang Gonzales couple, mga kabombo, no? Isa sa mga ginapabugal naton nga mga bahanon, no, diri sa Bombo Music Festival. Kung kamo dira ang gusto nga mag-collab, collaborations sa pag-compose mga original beautiful songs, handa na kamo subong mga kabombo agud nga mapreparahan ang madason nga Bombo Music Festival naton. Aton siniya pag-discover sa inyo sini nga God-given talent to compose and at the same time to sing. Mag-ulanggid, no? Pampagood vibes, uso subong ang mga nagabinulagay, nagakabugras ang relasyon, kung ano man dira ang mga problema, no? Katapok na gid karon sang relasyon, labi na gid sa mag-asawa. Gamay tingki o bulagay ta, no? Iprong ining aton siniiyang Pampagood vibes nung aton si opening song The Vows, ti angot iniya sa pag-strengthen sang ginbuyan nga promisa sa isa ka isa. That sacred vows to be together till death us do part. No? Katahom, no? Sa ambahanon sang Alvarado cousins, mga kabombo. So, antes makita magpadayon, ari anayo ang pila naton ka mga panumdom. Magabalik nga aton si palatuntunan kahapon lamang upo diri kay Miss Jazz. Pagkatapos, gid lamang sini. Ang Pinoy style spaghetti top with hot dogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sa paghilanat. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Miyerkules. Sa aton sini mga dear listeners, so, sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati, sa aton sini iyang nga mga suki. Antes naton nga pagabasahon ang part 2 no sa kasaysayan ni Manang Mila no ang aton sini iyang letter sender mga kabombo no si Manang Mila sa La Carlota City. Manang Mila is only 56 years old sa La Carlota City. Ginsugurahan nato niya sini nga true to life story kahapon mga kabombo.
Pero antes pa man, yari anay ho ang aton sini nga kahapon lamang today in history. No, tuman ini ka maragtason ang karon nga adlaw mga kabombo, no, when it comes to our history, labi na gid sa aton sini nga world history mga kabombo, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini iya nga mga suki, no, subong nga adlaw mga kabombo, no, ginadumdum ang ika-81 katuig nga pag-atake sa Pearl Harbor. No, dumduman ninyo mga kabombo, ang 81st anniversary of Pearl Harbor attack. No, kay importante ina mga kabombo sa siniiyang dinag-on, no, dapat dumdumon gid ini agon makuhaan sa leksyon kay inspirasyon ang ninagyan sa aton siniiyang bugos nga kalibutan, labi na gid sadtong natabo ang ikaduhang inaway pangkalibutanon, no, kay kita mismo diri sa Pilipinas we were so affected, no, sa tanan nga mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan, kalikip na diri sa bugos sa Pilipinas sa natabo ang World War II mga kabombo, no, sa bahin sang a part of the Asiatic Pacific Theater of World War II, no, sa kaangay nga petsa subong nga adlaw mga kabombo. Sa nasiling ko na today is the 81st anniversary, no, sa sining maragtason nga Pearl Harbor attack. Para sa aton si mga bagong henerasyon, para man sa aton siniiya nga mga may edad na, no, agud nga sort of refresher. Every 7th of December ginadumdum gid ining hitabo nga ni nga hindi malipatan, labi na gid sa bahin sa mga American people. Kay sa kaangay nga petsa subong nga adlaw mga kabombo, Disyembre 7, no, the same date today, no, December 7, the same date today mga kabombo, no, natabo ang Pearl Harbor attack. December 7 of 1941, 81 years ago, sa world history. Natabo ang Pearl Harbor attack o kung ang sorpresa nga military strike sang Imperial Japanese Navy batok sa naval base sang Estados Unidos sa Pearl Harbor sa Honolulu, Hawaii o sa territory sang Hawaii. Ang pag-atake amo gid ang gingkakibot, no, namurag-muragan ang mga American soldiers, no, nakibot ang mga soldadong Amerikanhon kung sa diin masobra 2,000 gid ang mga nagkalamatay sa ila sa nga pwersa sa natabo ang pagkibon sa ila sa mga Hapon. Ang iningay tabo gintawag sang nagpungko sadto nga presidente sang Amerika nga si Franklin Delano Roosevelt bilang a date which will live in infamy. Nagaring sa inyo ang ining nagaring sa aton sini nagatagring sa aton siniya nga dalunggan, no, ang ining dinalan, no, sang nagapungko sadto nga presidente sang Amerika nga si President Franklin Delano Roosevelt bilang a date which will live in infamy. Mga kabombo, imagine, no? Ang ini nga pag-atake nangindalan agud sa pagsulod sadto sa nagakatulog kun tani nga higante nga Estados Unidos, bangod sini nag-entra, nagsulod ang pwersa sang Amerika sa World War II, no, sa ikaduhang inaway pangkalibutanon. So that was 81 years ago sanggin kibot ang pwersa sa mga Hapon o ang pwersa sa mga Amerikano sa mga Hapon natabo ang Pearl Harbor attack, mga kabombo. In Pearl Harbor attack, that was December 7 of the same day today of the year 1941, dito mismo natabo sa Oahu Territory of Hawaii dito sa Estados Unidos.
ang resulta sang sining Pearl Harbor attack mga kabombo precipitated the entrance of the United States into World War II on the side of the Allies. Kagkadamo bangid sa mga konsekwensya, no, kay nakibot ang nagakatulog kuntani nga higante, no, nga mga kanu mga kabombo. Ang belligerents, of course, sa tunga ini sang United States kag sang Empire of Japan. Ti ang mga commanders kag mga lideres sang magtimbang nga bahin. So bahin sa Estados Unidos, ang commanders adto kag leaders, no, ginapamunuan sang ni Husband E. Kimmel, no, kag Walter Short kag Robert A. Theobald. Kag sa bahin naman sang Empire of Japan, ginapamunuan ini ni Isoroku Yamamoto, Chuichi Nagumo kag Mitsuo Fuchida mga kabombo. Ang mga units involved sa Pearl Harbor attack, ang US Pacific Fleet kag ang First Air Fleet sang Estados Unidos. Ukon sa bahin sang pungsod Japan mga kabombo, no? Kag syempre kadamo-damo gid ni, grabe gid daw kaangay gid sa pag-ilinaway, no, labi na gid sa tunga sang mga higante nga mga kapungsuran, no? So bahin sa Estados Unidos, 8 ka mga battleships, 8 ka mga cruisers, 30 ka mga destroyers, 4 ka mga submarines, 3 ka mga USCG cutters, 47 ka mga iban pagid nga mga ships, kag 390 other nga aircrafts. Sa bahin sang Japan, 6 ka mga aircraft carriers, 2 ka mga battleships, 2 ka mga heavy cruisers, 1 ka light cruiser, 9 destroyers, 8 ka mga tankers, 23 ka mga fleet submarines, 5 ka mga midget submarines, 414 aircraft, 353 took part in the raid. Mga kabombo, ang ining Pearl Harbor attack or the attack on Pearl Harbor was a surprise military strike sa Imperial Japanese Navy Air Service upon the United States against the naval base at Pearl Harbor in Honolulu, Hawaii, or the territory of Hawaii. Mga antes las 8 ang takna sa aga local time, no, Domingo nga adlaw, Disyembre 7 sa tuig 1941. Ang Estados Unidos sa among panahon nangin neutral ini nga pungsod. Kag ang pag-atake ginpamunuan o kun bangod kay sa nasining naton neutral ang Estados Unidos sa nagakatabo sadto nga Second World War, no, bangod sang pagpangatake nagsulod sila, no, nagsulod sila sa senaryo sa ikaduhang inaway pangkalibutanon. Bangod kay ti siling sa ila sining nga presidente si Franklin Delano Roosevelt, no, a day which will live in infamy, kag kami ang magabalos gid. So it was a formal entry into World War II pagkasunod dayon nga adlaw mga kabombo, no? Ang Japanese military leadership agin refer ang atake bilang Hawaii Operation. Ang pagtawag nila sa ila sinigin kibon, no, pagkibon nila sa grupo sang mga soldadong Amerikanhon nga nagakatulog pa na murag-muragan, iba nagapang nagahiyud. Pero ang pungsod Japan, ang Empire of Japan, mga kabombo, dugay na ya nga nagplano. Kag ini nga pagpangatake nila, ang kibot nila nga pagpangatake, ila gitawag Hawaii Operation and Operation AI. Sa pagplano, mayara sila sang ginatuwag pa lamang ito nga Operation Z, kag ang Japan nag-atake sa tropa sang mga kanu dito sa Pearl Harbor sa teritoryo sang Hawaii bilang ila siniya nga preventive action. Ang ila sinihandom agud nga mapunggan
ang United States Pacific Fleet from interfering with its planned military actions sa Southeast Asia, mga kabombo. Dirigid sila nagsala. Wala ginapunggan ang pagsulod pag-entra sang grupo sang mga Amerikanhon gani, mga kabombo, no? Kay ti ang plano sa mga Hapon amo ang pag-prevent, no, sa kanu nga ti mag-entra man sa plano nila sa nga military actions sa Southeast Asia batok sa overseas territories sang United Kingdom kuntani kag subo man sang Netherlands kag ang iban pagid nga kaalyado sa Estados Unidos sadto, mga kabombo, no? Over the course of 7 hours there were coordinated Japanese attacks on the US-held Philippines. Diri sa Pilipinas, sa Guam, sa Wake Island, ka sa British Empire, sa Malaya, Singapore, kag Hong Kong. So amo ini mga kabombo ang natabo, kag grabe sa nasiling na naton ang mga nangin casualties and losses, no? Sa bahin sang mga Amerikanhon, grabe ang ila siniiya nga mga nagkalamatay diri, sobra 2,200 or 2,335 ang total nga mga nagkalamatay. 1,143 wounded, mga kabombo. Samtang sa bayan sang mga Hapon, sa bayan sang Japanese forces, ang ila sini nga mga nagkalamatay 64 lamang. Kalakip na ang isa sa ila sailor nga nadakpan, mga kabombo. Sa bayan sa mga civilian casualties, 68 ang mga nagkalamatay, 35 ang mga nagkalasamaran, kag 3 ka mga aircraft ang ginpang shutdown, mga kabombo. Hindi gini ni malipatan, no? Today is the 81st anniversary of the Pearl Harbor attack. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa attack na ang alas 2. Antes naton nga pagasuguran ang part 2 sa kasaysayan ni Manang Mila, mga kabombo. Yari anay ang aton si Pampa Good Vibes, no? Diri sa kapon lamang program ni Miss Justice is the lighter side of the program. Although nga ti madalum-daluman when it comes to the true to life stories, no? Kabuhi na ni diri ang aton ginadulong sa inyo mo, no? Ti seryoso kag madaluman. But although, no, sa kabugusan, this is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Kag bilang aton sini isa pagid ka Pampa Good Vibes, yari mga kabombo, ang aton siniiyang lantawon kang ipabati sa inyo sa liwat, ining aton sining one of a kind video presentation, Christmas presentation sang Bombo Radio Philippines. Kag isa ini ka pamaskwa musika sang Bombo Radio Philippines, bangod kay ti may gin compose gid one particular Tagalog song, beautiful, heartwarming, nga ambahanon ginatiguluhan o Pasko na. Yan yung mga kabombong aton siniiyang Pampa Good Vibes para gid sa inyo samtang nga nagahulat kita, no, naga-countdown kita sa nagalapit na nga adlaw sang Pasko. Ang ambahanon o Pasko na. Together with our beautiful video upod sa kabugusan nga pamilya sang Bombo Radio Philippines, dala na sa inyo sini nga ginpakigbahin, ginpaambit sa amon nga mga beautiful pictures and videos sang inyo sini hindi malipatan nga Pasko. Here it is. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo.
Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa, pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan ko, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, oh, Pasko na, Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa radyo, Bombo! Number 1! So heartwarming mga kabombo, no? O Pasko na ang amon siniiya nga pang Paskwa sa inyo, early gift namon. Pinaagi sa isa ka matahom nga ambahanon nga tiguluhan o Pasko na, no? Together with our one-of-a-kind video presentation sa Bombo Radio Philippines, angot sa kung ano gid ang ginatawag nga Paskwa, no? Ang scenario during Christmas, of course, family gatherings, ang mga kabataan nagahandom nga makaangkon sa mga regalo, gift givings, no? Kag ang
batsyag sa inyo sang ginatawag bala nga matudtod nga espiritu sang Pasko. So from our Bombo family to yours, advance Merry Christmas. We have only 18 days to go before Christmas. By the way, mga kabombo, antes pa man, no? Antes kita madulaan sang panahon. Yari na ang aton siniyang sulat sa sininga hapon, no? Ang part 2 sa kasaysayan sa aton sininga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Manang Mila. Si Manang Mila is 56 years old sang La Carlota City. Isa ini siya ka balo sa madugay na nga panahon. Apang ti na isay na naton kahapon nga daw masubo-subo ang iya sini inagyan. Upo siya sini nga bana na nagtaliwan niya sini nga bana. Kasang una ti palangga niya gid apang sa ulihi nagkabisyo hasta na lang gid sukot, no? Sa iya sini iyang ikaing lawas. Si Manang Mila nga ti mayara lamang sila sa iya sini nga nagtaliwan nga bana sa isa ka bata nga babayi. So yari mga kabombong aton sini iyang sugpon sa kasaysayan ni Manang Mila, 56 years old sa La Carlota City. Aya sini kasaysayan niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling. Dear Miss Jazz. Sa liwat may hapon sa imo Miss Jazz kasama tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Amo to ang akon sini inagyan sang buhi pa ang akon sini nga bana. 2 years nga nagpalanggaanay kami sa pila ka mga nagpangaluyag sa akon Miss Jazz. Ang akon sini nga bana amo gid ang akon siya ginpili sa nagapangaluyag pa namang siya sa akon. Kay abi ko anay Miss Jazz sa tudtod lang mabuot siya, responsable, mapinalanggaon. Apang bangod sang iya siniiya nga mga ningin barkada sa ikadwa niya ginubrahan sadto. Maayo gid kun tani Miss Jazz sa iya sini nga trabaho mo. Kag ti syempre isa man lang amon sini nga bata, kagamay pa sadto Miss Jazz. Sang iya sini nga first gig nga trabaho nga para sa akon ti nangin malipayon kami. Hindi kami magaranon pero gin sustentuhan niya ako bilang iya sini asawa. That time wala pa kami sang anak. Sa ikadwa na niya nga ginsayluhan nga gintrabahuan. Dili na nagsugod ang akon sini nga problema. Bangod kay nagkabarkada na siya kag ang malain pa Miss Jazz kay ti nagkabisyo siya. Nangin palahubog ang akon sini nga bana. Bangod man sa iya sini upod sa mga trabaho. Kag sa nasiling ko na Miss Jazz gani, bangod sini, nadulaan siya sang trabaho sang ulihi, hasta nga nagbalatian siya, ginsukot gid siya sa iya sini iya nga nangin bisyo nga wala na kaon-kaon Miss Jazz. O kay isa wala na tulog-tulog, inom lang gid nga inom, kag gin-isa lamang siya Miss Jazz. Masakit man pero ti grabe man ang akon sini iya nga nangin inagyan sang time nga nagkabisyong akon sini nga bana. Daw suli bala Miss Jazz kung ano ako kapalangga for the first 2 years sa amon sini iya nga pag-upod bilang mag-asawa. Kag hasta na lang Miss Jazz nga ti nagdugay kag nagkabisyo siya. Hasta na lang nga ginbawi sa Dios ang iya sini iya nga kabuhi. Pagod man kay ti wala man ko nagkunang sa akon si pagpanumdom nga siling ko ti pila ka adlaw sukton kagid sang imo sini iya ginahimo sa imo kaugalingon. Ti sa mo nga panahon Miss Jazz sang busong ako that time sa nagaugtas ako sa ako sini nga bana. Nagabusong ako that time Miss Jazz. Ti hasta na lang nga nagbalatian siya, ti nabunag na tong amon sini nga isa nagaisahanon nga bata nga babayi. Ang amon sini nga gamay pasad tulapsag pa nga bata nga babayi. Ti sang time na Miss Jazz nagaano na siya, nagahigda na siya sa banig. Of course, bilang asawa, gindala ko man siya sa hospital. Apang bawod kay ti nagkalagot man kami gani Miss Jazz. Wala siya gani sa may ginahatag sa akon sang time nga ara pa siya sa trabaho. How much more sang time nga ginpali na siya kag
nagluko na lang siya sa banig bangod siya siniiya nga pagka palahubog. Isa sa to ka best ginambalan ko siya kay ti wala siya sang may ginahatag sa amon Miss Jazz. Pasalamat ko kay ti gina-breastfeed ko ang bata ko pero sang uli nagninit. Bangod kay ti wala ako sang may makaon kay ti bag-o pa lang to ako nagbusog. Ti ginabalan ko siya nga kung sigihon mo na nga pagpadungol kag ang imo sing nga sweldo ang ginagasto mo lang sa pagbakal sang imo siniiya nga ilimnon ihatag ko ni sa tiya ko ang aton sini nga bata. Kaya ako Miss Jazz sa tudtuod lang wala ko sa ikasarang that time. Kag ang akon sini nga tiya, ang akon sini nga distant relative pero natuon na sa akon sini nga tiya, Miss Jazz wala sila sang bata. Kaya amo na ang kapangita sila kay siling ko gani sa iya nga kon na sigihon mo pa na ang aton siniiyang ang imo sini nga ginahimo nga ginapagutman mo kami ihatag ko ang bata ta sa akon sini nga tiya. Abi ko gani Miss Jazz makakig siya sa akon sa ginambalan ko siya mo. Pero wala man lang siya abi sang reaksyon kag ang malain pa bala Miss Jazz kay ang akon siniiyang nga bana. Daw wala bala sang pakialam sa amon. Kaya mo to isa sadto ka best ginkatuan ko ang amon sini nga tiya, ginambalan ko ang tiya ko nga kung gusto mo sa imo lang ni anay ang akon sini iya nga bata Miss Jazz. Ti ang tiya ko tuman gid Miss Jazz ka grabe gid iya sini nga kalipay. Ako niya Miss Jazz gusto ko lang iya nga matagan sang bright future ang amon sini nga bata. Sa tudtuod lang. Hindi sila nga irresponsable ako nga iloy. Wala ako sa ikasarang that time Miss Jazz. Plus pangati ang bana ko nagabalatian. Wala kami gani sang baklon o kung wala kami sa igabakal sa iya siniiya nga mga bulong. Ang iya siniiya nga mga ginikanan ti mga pigado man ang akon amuman Miss Jazz. So siling ko mapabayan ko gining bata ko basi mapatay sa gutom. Kaya mo to gindulong ko siya sa akon sini nga nagaserbi na nga tiya ko although distant relative namon. Kaya mo to Miss Jazz ginkuha nilang akon siniiya nga anak nga babayi kag hambal ko. Di wala man niya sang official gid Miss Jazz nga adoption abi. Ginatag ko lang ya sa akon sina tiya. Kay ti hindi man iban sa amon. Ang ako lang ya Miss Jazz kampante ako nga may batiti kag may ihatag nga bright future sa akon sini nga bata Miss Jazz. Kay ti capable ning akon sini nga tiya Miss Jazz. May sarang-sarang ini siya, isiling ko kampante kuya kung ibilin ko din akon sing nga bata. So sa amo to nga panahon sang nagalala ng akon sing nga bana, kampante ako nga ang bata ko wala nagakagut man. Ako lang Miss Jazz ang nag-antos. Samtang ati updan ko siya sa iya siniiya nga katapusan sadto nga mainadlaw kay sa prangka nga sugilanon Miss Jazz nagtaliwan ang akon siya bana bangod sa iya siya pagkadungol. Gin-isa lang siya Miss Jazz ya. Wala na dayon kay ti wala man kami sang kapasidad, wala ako sang kapasidad. Akon pamilya, ang iya siya pamilya nagbulig man pero ti wala kami sang kwarta nga ipabulong sa iya. Isa lang to ka best nga ti nag-amot-amot kami pero sang ikaduha na, ikatatlo na niya nga dunggo wala na gid Miss Jazz. Hasta na lang nga nagtaliwan siya. Sa karon Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, ang akon siniiya nga problema kag sakit gid sang buot ko. Kay ti bilang isa ka iloy ang handom ko makita ang akon bata, no? Samtang nga nagalipas ang panahon, Miss Jazz kay ti madugay-dugay naman to nagtaliwan ang akon siniiya nga bana. Samtang nga nagalipas ang panahon, ang akon siniiya nga handom nga makit-anay kami sang akon siniiya nga bata. Kay ti, syempre, gindala siya sang akon si tiya, nagpa-abroad sila, hasta na lang nagbalik sila, hasta nga dito sila sa Manila, nag-a-estar. Nag-ayo ako sa akon sini nga tiya, nga kung pwede mag-abot ang ila siniiya nga ginakabig ng anak ang bata ko, makaano ako, kadto man dito kag makakit-anay kami kay siling ko nagaedad naman ako Miss Jazz mo although nga ti ang importante lamang sa akon niya apisar nga nagtaliwan ng bana ko ang akon sini nga bata ti nangin maayo ged ayan sini iya nga pagpangabuhi sa luyos ang akon sini nga tiya.
Abi mo Miss Jazz, amo lang gid ang pinakahandom ko nga makit-anay kami sa ako nga bata. Kay wala ko gid siya nakita. Sumugo na gid dulong ko siya sa balay sa ako si tiya sang diri pa sila sa Negros. Samtang na nagadugay ang panahon, Miss Jazz, syempre nagaedad ako. Last year pa ni Miss Jazz, may naano ako, may napiaran ako sa akong siniyang lawas nga may nagatubo bala Miss Jazz, no? Ining puti-puti bala Miss Jazz sa akong siniya una-una sa akong siniya nga mga tudlo kag sa akong sini nga matiil. Hasta na lang Miss Jazz nga nagalapad kag nagalapad gid. Pero sa amo to nga panahon ang akong siniya naghambal nga ti kun okay nang tanan magkilit anay kamo sa imo sini nga bata kay mabuot man lang Miss Jazz ang akong sini nga tiya. Wala man niya gindingot sa akon ang luyag ko nga makakitanay kami sa akon sini nga bata. Di definitely dako na Miss Jazz ang akon si bata. Sang last year, amo to ang pagplano kag sa sini nga tuig Miss Jazz ti natabo gid ang amo sini nga pagkitanay. Pero last year sa nasiling ko na Miss Jazz amat-amat na nga may nagatubo sa akon nga puti sa akon sini nga lawas. Amo na Miss Jazz ang ginhambal nila sa akon nga vitiligo, no? Ang paglain sang duag sa akon sini nga panit kag nagalapad. Hasta na lang Miss Jazz sa akon sini nga bibig amat-amat na nga nagaputi Miss Jazz ang akon sini parte sang panit. Kisiling ko sa gihapon, wala man ako Miss Jazz sa may ginabatsyag, pero padayon ako sa pagpangabuhi diri sa may syudad San Carlota, Miss Jazz. Apisar nga nagaisahanon ako, pero may mga paryente ako nga nagaupod man sa akon from time to time. Ang ako na yan, Miss Jazz, yang ati kampante ko yang ang bata ko, wala napatay sa kagutom kung wala ko ini. No, Miss Jazz, kung wala ako nagdesisyon, ihatag sa ako si nga tiya. Ang importante, baluan ko malipayo ng ako si bata, kag naka-eskwela sa isa ka pribado nga eskwelahan, kag nagani Miss Jazz, nagapakadto pa ka rin na, nagapa-abroad na ang ako si bata. Nag-abot Miss Jazz ang panahon nga ginsuptan ko gid nga makakadto ako sa Manila, kay dito sila ang ako si tiya naga-estar. Nagpaupod pa ako sa akon siniya nga hinablos nga naghatag sa akon sang bulig sa akon siniya nga plete. Kay ang ako si tiya naghambal nga padalaan ko ikaw dira. Kag nakibaluman na ako si nga bata nga hindi ko siya abi Miss Jazz bata or hindi siya bata sa akon si tiya. Ako ang yasin nga iloy. Tisiling ko wala gid siguro sang problema nga makakitanay kami kay nakaibalo siya sang realidad. Pero ugaling Miss Jazz, sang time nga to ginambalan ako sa tiya ko mapadala sa kwarta agon nga iplete ko ginambal ko nga hindi kay may ara na ko to that time Miss Jazz mo ginsupot-supot ka nga akon sinhinablos amo ang nagupod man sa akon nga nagaupod-upod man diri sa akon sa Carlota as sa Subong. Tiya mo to Miss Jazz, excited ako, wala ako nakatulog sang maayo, kagrabe gid akon sini excitement. Abi mo Miss Jazz, natabo ang amo nga pagkit-anay namo. Ang akon sini ginadamgo, ginahakos ako sa bata ko, samtang nagilapit ang amo si pagkit-anay. Nagilapit ang pagpadulong ko sa Manila. Ginahakos ako sa ako si bata. Sa damgo ko palang ina Miss Jazz. Kaginambalan niya ako nga nagatawag siya sa akon nga nanay. Pero abi Miss Jazz ang pinakamasakit ang kamatuoran. Sang time nga nagkit-anay kami kay sa prangka nga sugilano Miss Jazz manggarano niya ang lifestyle, pang manggaranong lifestyle sang bata ko nga babae. Nakapa-abroad na siya gani kag gwapa gid siya Miss Jazz. Hindi man sa paghakwat sa ang kaugalingon ko nga bangko Miss Jazz. May itsura ako kang akon sini nga banda amo man ang combination sa amo si bata pution gwapahon kag daw ka milky ba na Miss Jazz ayan sini nga pani. Sang time nga nagkit-anay kami Miss Jazz, wala pa siya sa balay to sang tiya ko.
ginhulat ko pa siya. Kay may ginatinan siya kuno nga party that time. May boyfriend na ang ako si nga bata. Hasta na lang nga gabi na to, Miss Jazz, nagpamipip. Kay may kaugalingon siya nga auto, kay nagatrabaho na siya. Nag-abot siya, Miss Jazz. Dito kag natabo ang wala ko gid ginalauman nga matabo. Ginpakilala ako sa akong si tiya siya amo ni ang imo sini nga biological mother, si Nanay Mumila. Ang damgo ko gani, Miss Jazz, sa pagkakita anay napon niya, ginhakos siya ko sa hugot-hugot. Pero abi mo bala, Miss Jazz, ang ginhimo niya, gintulok niya ako babaw dalom. Nakita niya ang akong siniiya nga nag-discolor nga panit. Bangod kay may vitiligo ako, Miss Jazz. Nakita ko gid ang iya sini nga daw ara bala, Miss Jazz, kasakit. Daw nahikay siya sa akong sini nga itsura. Wala siya nagako sa akon kung i-anon ko sa damgo ko, amo ng akon si damgo, Miss Jazz, sa ginako siya ko sa giliyon ginambalan, nanay. Wala man siya naghambal sa akon siniiya nga ngalan ni Mila or tita or nanay, wala gid, Miss Jazz. Amo lang to, sila nga, nice meeting you. Gintulok niya ko sa liwat, Miss Jazz, sa liwat kag naglakat siya. Nagsulod sa iya sini nga kwarto. Miss Jazz, daw nagkurog-kurog ang akon siniiya nga bugos nga lawas. Nakita ko gid bala nga daw nandidiri siya sa akon bago sa akon siniiya nga sitwasyon. Nga may yara ako sang vitiligo kay sang time nga nakita nay kami, Miss Jazz, naglapad na mo. Pati sa akon siniiya nga mga bibig, sa akon guya, sa akon siniiya nga liog, sa akon si makamot, ang kamot ko, Miss Jazz, sa prangkang sugilanon, kay diri na din nagsugod. Puti na ni ang akon si makamot asa sa akon si matiil. Abi mo, Miss Jazz, grabe gid ang akon si kalain sang buot. Suno sa akon si nga tiya, pasensyahan mo. Pasensyahon mo na lamang siya kay ti nakibot siya siguro sa itsura mo. Pero ti siling ko, Miss Jazz, ako nga iya sini nga iloy. Nagsakripisyo. Pero abi mo, Miss Jazz, hindi ko man siya abi mabasol kay ti ako man nagdesisyon nga hindi siya magdako sa akon. Although nga ti gin-breastfeed ko siya, may ara kami sang banding sang baby pa siya, pero ti sa sulod sang pila ka tuig hasta nga nagdako siya, hasta nga subong nga ti dalaga na gid nga may plano na magpakasal. Wala ako sa iya sini nga tupad. Ginabaton ko na lamang, Miss Jazz, ang iniiyang nga sitwasyon ko sa akon si bata. Pero masakit para sa akon. Ang kamatuoran nga daw, hindi niya ko mabaton nga ako ang iya sinimatudtuod nga iloy. Ti, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, duha lang kami to kaadlaw sa balay sang tiya ko, kay hindi ko ginmapunggan ang paghilibion. Pagkatapos to, sang aga to, nakita ko siya kag nagdalagan siya sa tiya ko kag naghakos. Sa akon, wala gid siya, Miss Jazz. Kay nagadali siya, kay nagatrabaho siya that time. Gintawag pa siya sang tiya ko, kag hambalon nga ti, si nanay mo ho. Wala lang, Miss Jazz. Gintulok ako sa liwat ka nagdalagan, kag napaburhot sa iya sini nga auto. Bangod sang kalain sang buot ko, Miss Jazz, pagkaaga nagpuli kami to sang akon siniiya nga hinablos. Siling sang tiya ko, hatagi siya sang panahon. Hatagi siya sang panahon nga mabaton kaniya kaysa akong bahala sa iya magpaathag. Well, Miss Jazz, amo inang ako si hindi gid malipatan nga hitabo sa akong si kabuhi nga tabo sinigid lamang nga tuig 2022. Wala labot sang COVID, amo niya, Miss Jazz, na akong siniiya nga kalain sang buot asa subong ara pa na. Asa subong, Miss Jazz, wala kami sang komunikasyon sa akong si bata. May plano na siya gani nga magpakasal, suno sa tiya ko. Nga ti, antes man siya magpakasal, gusto sa tiya ko nga makadto ko to, kay para nga makabanding kami. Pero Miss Jazz, sa tutod lang,
ako nagabato ako nga kung bala makadto ako kung hindi kay basi masakitan lang ang akon siya buot. Sa karon Miss Jazz sa muning akon si pagpangamuyo sa mahal nga makaako. Nga kabay pa nga hatagan sang kasanagan ang tigipuson sang bata ko. Nga kung ano man ang pananaw niya sa akon, basi bala ko naglain ang buot siya nga tigin ginhatag ko siya. Wala ako iya abi sa pupo or nagpadako sa iya. Ginhatag ko siya sa ako si tiya nga amo gid nakabig niya nga nanay ang mama panuwag niya. Basi amo na bala Miss Jazz ang iya sini pero ang akon sinalainan sa buot kay daw ang pagtan-aw niya bala sa akon physical nga amo ni nga ti may vitiligo ako nagapinuti ang ako siya lawas daw. Hindi siya abi magpalapit sa akon Miss Jazz. Amo na asa subong, amo na ang akon siniya ginabatyan. Sa karon Miss Jazz, ginatugyan ko lamang ina sa mahal nga makaako. Ang akon ang amon siniya nga sitwasyon sang bata ko. Ang importante nakita ako man siya, amo man lang na Miss Jazz ang akon siniya nga luyag. Makita ko siya kag tuman gid sa iya kag gwapa. Kag I'm happy man sa iya sininadangtan sa iya sini career. Kag ti amo na magpakasal na siya, may plano na siya magpakasal sa iya sini nga nobyo. Sa karon Miss Jazz, ari ako nag-isanon sa gyapon may hinablos na ako diri nga upod sa edad ko 56, bata pa man puti. Amo na Miss Jazz ang akon siniiya nga matutol nga istorya nga kabay pa nga matagan man sang panahon sa akon si bata nga makabig niya ako nga iloy kag mahakos niya ako nga hindi lamang sa akon sini nga pa damgo matabo. Maraming gid Miss Jazz, salamat sa imo sini paghatag sang panahon sa pagbasa sa akon sini nga sulat. Tubtob lamang diri ang tagpadala manang Mila, 56 years old sang La Carlota City. Baw daw kasubo-subo man manang Mila sa imo sini iya kasaysaya no. Ahay, ara balang imo sini iya nga handom nga mangin maayo ang iya sini iya nga pagpangabuhi ginhatag mo siya. Pero ang balik sini tuman nga sakit sa imo sini iya nga dughan. Di syempre lain mo, lain ang iya sini nga lifestyle, no? Manila girl tapos naga-abroad pa, tapos career woman, no? Kagwapa. Di amo na ipagkakita niya guro sa imo although she knows about you. Ikaw ay ang iya sa biological mother. She knows her history, her background, pero umula na ugaling. Pagod siguro nakibot na siya pagkakita sa imo nga ti amo ng sitwasyon mo, gapinuti ang imo si bibig, imo siningat tsura, imo si guya, nagapinuti ibangod kay ti may vitiligo ikaw. No ti siguro kay medyo daw may pagka-class no ang imo sin nga bata. Plus pa nga ti wala gid man siya tuod no. May lukso ng dugo kay ti she knows the real story of her life no. Kakilala niya kabilang iya iniabi nga matuntun nga iloy. Pero ti ang pagpadako sa iya lain na mo. Kag wala gid abi kamoya sang wala kung sa ano pa wala siya amor sa imo no. Pero ang aton na kabay pa kuntani nga makamarasma siya bala nga kung wala ka diri sa kalibutan wala man siya no. Maano niya bala arab lang ang isa ka senaryo nga kung buot ang ina nga bata, no? Kung butanan siya, abi, although nga I'm not saying nga hindi butanan ng bata mo, amula na galing ang lifestyle niya, kag amula na siguro ang iya sini nga pagpadako sa iya nga ti. Though hindi siya abiya, amuna ka respectful, or basi combination man nga ti, lain buot niya sa imo. Manang Mila kay ti ginhatag mo siya no kay first time ninyo nga kit-anay mo no wala ta kabalo sa iya si tigipuso ng imo lang siniya kay ti gin misinterpret mo naglain ang imo sini nga buot kay ti do naga siya bala lalain kay amo nang imo sini iya nga itsura do ginay kaya niya imo sini itsura pagod sa imo nga sini iya man abi nga skin disease no ay imo sini iya panit nga nagaputi-puti na. Kabay pa man ang Mila. Matagan sa nagakigo nga panahon nga ma-patch up ninyo kag ang imo si handom nga ihakson niya ikaw ti matabo gid no. Manang Mila no ang importante da okay ang bata mo. Pero kabay pa nga ma-realize man sang bata mo nga hindi man amo ang iya siniging pakita sa imo no. On her party wala ta kabalo sa nasiling ko na gani basi nagalain nga sini nga buot sa imo kun nga ang agin
panghatag mo siya sa iba. No? Kabay pa pangamuyo lang gid nga all is well, matabo inang imo siniya nga handom sa kabuhi nga balikay abi or pakita man sang pagtahod kapag palangga ang imo nga bata. In a way, nga mabatyagan mo man ang iya siniya nga pagpalangga man pag-ulikid sa imo bilang iya si matudtuod nga nanay, no? Wala sa imposible sa Dios man ang mila, no? So give my regards to your family there sa La Carlota City. Salamat, gid. Kung kamo meron sa kasaysayan kaangay sini pwede nyo gid ipadala. Email sa ato sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? Antes makita magsay-bye-bye ara subong sa aton sini iyang linya sa Studio B. Bombo Mike, sino dito kindly kung sino dito ang mag-award para subong sa nagapaday naton nga 1-2 panalo promo yari makabombong aton si isa sa mga winners upod sa kay Bombo Cherry Grace Santillan sa Studio B together with our winner Bombo Cherry. Come in. Sa live kita diri subong sa Studio B ako sa diin kaupod naton ang aton nga ikadua nga tagdaog day 3 bali 2 weeks na ni sa second week na ni sa aton nga 1-2 panalo part 21 sa Bombo Radio kag Star FM Bombo Jazz. So kaupod na diri naton ang tagdaog nga si Ma'am Rodilien Olmido taga Purok Mahilo Ugyon, Barangay 35 Bacolod City. Ma'am, kamusta? Ma'am, ga inugyananay man kamo didto? Ga-ugyananay man. Kanay man ga istorya mga paglalay. Paano nga ikaw ang nagdaog subo nga adlaw? Nang nagapamati ko sa radyo, nga nagapanglaba ko, nang nakibot ko nga nabatian ko akon ngalan. Wow! So, bali, Bombo Jazz, no? Proof of purchase ni Ma'am Rodeline is ang Nescafe. Kung sa diin na ginlawag iniiya pangalan, mga alas 2 ang hapon niya Bombo Dan, Bombo Jazz. So, ma'am, ready ka na? By the way, gali, ma'am, ano ang pangalabuhian mo? Ako ga panglabada lang, ako niya ba ga tricycle driver. Wala ta na ginalang yung panglabada, ma'am. Kaya kabudlay ba lamang labada adlaw? Yes. Kapoy. Yes. Pila ka bilog imo nga kabataan, ma'am? 7 ka bilog. 7 gid ka bilog. Pila nang edad sang ang 19. Ang agot? Agot 3. Di sinong kabantay subong sang agot mo, ma'am? Ang kamagulangan ko kay wala sa klase. Oh, very good. Ready ka na magbaton sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Ready na ged. Ready na ged. So, hindi ta na padugayan, Bombo Jazz. Iatag ta na kay Ma'am Rodeline ang iyang papremyo. Unang hatag 100. Ikadua 200. Ikatatlo 300. Ikaapat 400. Ikalima 500. Kag makabaton ka man, ma'am, sang 500 pesos worth of gift pack. So, ma'am, anong mahambal mo? Kaanhon mo ang premyo nga nabatonan mo sa buong hapon? Ang gingbaton ko nga premyo pang Christmas party sang akon nga mga bata kay damo gid balayran. Mga gift nila sa eskwelahan. So aside, ma'am, nga may pambaklon ka na ako nalamutan sa Christmas party, may handa ka pa para sa ilang Christmas party. Totoon. Anong mahambal mo, ma'am, sa Bombo Radio kag Star FM kay ikaw ang nagdaog? Kamo nga nagapamati intramang kamo para magdaog man kamo pariyo sa akon sining adlaw-adlaw nga tanan para magdaog man kamo. Intragid kamo sa Bombo Radio. Basta Radio? Basta Radio, Bombo. Number 1. Star FM? It's all for you. Yes. So, thank you, good ma'am. Thank you, ma'am. Kag mayong hapon. So, Bombo Jazz natin nagdaog kag nabato na ni Ma'am Rodeline ang iya mga papremyo, Bombo Jazz. Okay. Bombo Jazz, live diri sa Studio B. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan, mga kabombo. No? Together with our winner, congratulations sa imo, Ma'am Rodeline Olmido, sang Purok Maghiliugyon,
no? Barangay 35, Bacolod City. Bauti, kung kamo gusto nyo, entra man kamo, ho. Si Sir Eddie Laus kasi Nanay Sabel dila sa Victoria City, gusto man nila mag-entra. Miss Jazz, good afternoon, gusto man namon mag-entra. Sir Eddie Laus kag si Nanay Sabel, good afternoon dila sa inyo sa may Victoria City, no? Entra na kamo kay wala labot sina ang aton sini grand draw, no? May natala na nga 1,000,000 ka pesos bilang aton sini nga grand prize, mga kabombo. Mahimuon kita nga milyonaryo. 1, 2, Panalo Promo Part 21 na kita, mga kabombo. Entra na kamo. For the more entries you send, the more chances of winning every day and the more chances of becoming a millionaire. Philippine Standard Time na 23 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 3. Mga kabombo, yari anay aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Psalm, chapter 119, verse 50, na nagasiling sa Ingles na pulong. My comfort in my suffering is this: your promise preserves my life. No? Kanami nami, katahom, you know what, sa tunga sa aton, sinibala nga mga pagtilaw sa aton siniiya nga mga problema, no, ang trials in life. Ang promisa sa Dios sa aton, amo lang niyang aton si pwede masandigan nga makambal kita ti may paglaom sa gihapon ang aton si pagpangabuhi sa siniya kalibutan, no? This is my comfort in my affliction, that your word, O Lord, has revived me, no? Ang mga promisa sa Dios sa aton damo-damo gid gina-share ko na diri adlaw-adlaw nga tanan, mga kabombo, agud nga ma-perk up man ang aton sing low spirit, especially sa mga kauturan naton nga yara sa tunga sa mga pagtilaw, mga balatian, no, mga grabe gid nga mga trials in life. My comfort, our comfort in our suffering is this: your promises of God preserve my life, preserves our life. Psalm 119 verse 50. Wala kita sa panahon, mga kabombo, is bye-bye time na. Inisagapon nyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. So, una nga hatag. 100. 100, ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 500. Okay, ara na sa iya makabot ang 500 pesos. So, ano man ang mahambal mo, sir? Madamo, yung salamat sa Bombo Radio, kang Star FM, kang sa tanan nga sponsors. Pwerte kalipay ko. Ibang ulang ko kapanyapon, pero ginutom ko pagabati ko. Sobrang kalipay. O si Manase, Igan. Ari na ang akong dinagan, 500 pesos. Cash, kang 500 pesos worth of gift packs, kang balde, gikan sa Urukan. Dinaabda ko man ang tanan sa pagtipon man sa ila mga proofs of purchase kag ipadala para nga makadaog man kamo sa mga madagaan sa mga winners sa Bombo Radio. Ay what, madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats.
Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig mil mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila aswang ako pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kuhaon kong imo atay! Kinaglan makakita ko sang pagi. Kay basi pagpuli ko, wala na ako sang atay. Ginauyatan ako sang aswang sa liog. Uyatan ko man siya sa dughan. Ari mo ay, kitang isahan ko ni. Hindi! Babuyin dughan ko! Buyi ako! Ibutang ko anay sa duta. Sige! Ibutang ko ikaw sa duta. Pero, buyi anay ina. Ibutang anay ako sa duta. Kay buyan ko niya. Hindi ka. Pugaon ko ni kagkagton. Gusto na! Ibutang ko ikaw sa duta. Animal nga tigulang to ay. Matubuan gani ako sang sa dughan.
nakasugata ako sang karbaw. Nga ang isa niya kasungay, utod. Tani, malabay lang ako. Galing, ginlambatan ako sang karbaw. Kag nagsiling siya nga, Aba. Ano ka? Anong bot mo silingon, uray? Paabit-abit gid siya kulapo. Buot silingon. Gusto niya nga hatagan siya sang importansya. Sa maathag nga hambalanon, nagahatag siya sang tip. Ano? Tip siling mo, uray? Tip? Oo, kulapo. Nagahatag siya sang tip. Ang utod nga sungay, 2. Ang karabaw, 7. Na, amon ang tip kulapo. Gani, kuhaan na tong imo kwarta. Kay mataya ta sa STL. Pero, uray, ang akong kwarta subong inubakal na lang ni sang pamahaw. Ay, wala sang kaso Pero, kung magwa ang numero, hindi ka maghinulsol ha? Ate, Anika, ari na lang Ari nga akong 20 pesos, uray. Abe. Oh. Ay, thank you. Ate, sige ha. Mahalakat na ako. O sige, uray. Tayig ng numero ko ngayon na, ha? Okay, Ay, abaw. May 20 pesos naman ako. Ay, salamat. May inugbakal naman ako sang agugo. Maano ka, Chay? Pobre ako. Mangayo kung tani ako sang limos, day. Mangayo ka lang gali sang limos. Ginpakapuyan mo pa ako. Dali to sa ibabaw, Chay. Magsunod ka sa akon. Ate, oo Kakapoy ba? Taas kini sang inyo hagdanan. Ude, anong ihatag mo sa akon, day? Bisan, tinapay na lang daan. Tinapay lang, Chay? Oo. Ate, balik ka lang, boss, Chay, wala pa man ako kabakal sang tinapay. Hindi puga. Nga wala ka dayon magsiling. Nga wala ka man galit diri sang tinapay. Ginpasaka mo pa ko sa inyo hagdanan nga puwerte ka taas. Ay, ti! Nagdali-dali gani ako sa pagpanaog ka, ina. Kay abi ko, maano ka? Gali, mangayo ka man ng gali sang limos.
Oo man, ang nagsiling si ma'am, ako hindi kita makapasar. Maestra taman sa Japon sa desantoeg. Ano yan ang mayo? Tas nga buhaton man. May pamang udiguta. Hindi na lang tayo magkudigo, Pilimon. Basi kung madakpan kita liwat ni ma'am. Pareho siyang nagligad. Nagpula nga akong kamot sa hampak ni ma'am sang roller. Kaya nadakpan kita nga duwa nga nagpangudigo. Kabalo na ko, Pidler. Ano naman ang napinsiran mo, Pilimon? Ang aton lapis, papindisyonan tas kay Padre. Kabalo ka Basi ko ba milagruan ng atong lapis? Kag magsulat sang tsakto nga answer. Dali, dalon dali sa pare ang atong lapis. May adlaw ka kay Pas. Kau gali Pedrito. Mano ka, ma-return bout? Ati huugid lang ka kay Pas mano pa abi? Ate sige, suguran ta. Ang pamangkot amo ini. Ano ang kinalain sang parachute kag kondom? Ay, sus. Kapos sila sabton. Ang parachute, ginagamit sa mga soldado kung maglumpat sila sa aeroplano. Samtang ang kondom, ginagamit sa pagplano sa pamilya. Do sila pa board passer Sala! Ha? Nga salahaw. Di anong gusto biga sabat? Aling gusto nga sabat ay, ang parachute, kung mabuslot, patay kang bata ka. Pero kung ang kondom mabuslot, buhay kang bata ka. Ote, husto, hindi bala? Ambot daw naglingin ang ulo ko. Mapuli ko anay Mano ka man di? Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtubuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman nga ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, indigin madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze,
and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahang mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Una sa tanan, nagapangayo ako sang maayong adlaw sa tanan nga tagpalamati. Tawga lang ninyo ako sa ngalan si Lina. Nagapanuigon ako sang 30 anyos. Isa sadto ka bes, nag-abot ang pakaduha sang akon iloy. Tawgon ko lang siya kay Mirin. Sinang Mirin, dire man naga-estar sang una. Apang nagsaylo sila sa syudad, kay didto man nagaobrang iya nga bana. Agud mahangpan ninyo ang tanan, suguran kong akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ay, si Lina, nag-abot si Miren. Ginapangita kaniya. Uy, matuod, Nay? Oo. Nagapangita ko no siya sang kabulig. Nagapangita siya sang kabulig? Malakat ko no sa iban nga pungsod si Olga. Ti, nagapangita sang kabulig si Miren. Kagusto niya, ikaw ang iya kuhaon. Kay hindi man kuno kitaliwan sa ila. Ina kung gusto mo eh. Aba, oo, Nay. Gusto ko, ina. Nagaplano man gani ako nga magpangita sang obra sa syudad eh. Wala ako sang obra diri. Aho nga maglibang sang akon nga hinablos. Kun amo, sugot ka nga mag-upod kay Miren? Oo, Nay, ah. Ay, ti kun amo, himusa mga bayo mo. Kay mapauli kuno siya dayon sa ila. Ate, oo, Nay.
Amo ining amon balay si Lina. Manami galing inyo balay nang. Bisan hindi tama kadako, apang matahom tulukon. Bago ang pintas nimo. Ay huo gali. Nakahibalo na si Olga nga ikaw ang akon kaupod diri sa balay. Nang, din gali si Choy Daniel? Ato pa sa iya opisina. Madali na lang na siya magretiro. Kag huo gali. Ari man diri si Brad, ang akon apo. Grade 6 pa lang ina siya. Dako dah, 14 anyos na. Amo gali? Oo, Selena. Anay ka bala? Di na to siya man? Ay, madali lang. Kay tawgon ko siya. Brad! Brad! Dali di bala anay? Lola, arin ako. Oy, siya gali si Brad. Kagwapo nga bata ba? Mayong adlaw. Brad, amo ni si tita mo si Lina, ha? Diri na siya maistar sa aton sugod subong. Kamusta ka, tita si Lina? Maayo man May kaupod na kita sa balay sugod subong, Brad. Kag nakahibalo na sina si mami mo kag si daddy mo. Oy, matuon ako sa kong leksyon, tita si Lina, ha? Mabili na ka mo, ha? Oo. Kabuot nga bata, no? Ay, oo, Selena. Mabuot siya nga pagkabata. Aga pa na siya nagalakat sa iya eskwelahan. Kag kuntani, gusto ko nga makapamahaw anay siya antes maglakat sa eskwelahan kun aga. Aba, oo nang. Akong mahibalo, Mabugtaw ako sang temprano pa. Para nga makaluto ako sang pamahaw ni Brad. Salamat gid si Lina, ha? Kay balo ka, nagasakit ng akon mga tulan. Kay balo ka naman nga nagaedad na ako. Kag maayo lang gani kay ari ka na. May kabulig na ako diri. Oo nang Mirin, Akong mahibalo. Nang Mirin, kadamo pala sang buslot nga sunog ang kama ni Brad. Buslot nga sunog? Ang gaahaw? Nga nasunog ang iya kama? Nagalibog man ganing ulo ko Dali bala dito sa kwarto niya. Nakita ko sa magpaninlo ako sa kwarto niya kaina. At dali ka. Ari nang amoy ning siling ko sa imo kaina. Nga sunog. O taaw bala kadamo sang buho-buho. Be, amo matuod. Daw sa agis ang sigarilyo nga ginsuso sa kama. Kag kadamo gid sina ba? Kadamo na sang buslot sang kama Ay, ano ang buot silingon sini? Si Brad nagapanigarilyo diri sa iya kwarto? Basi nang pamangkuton ko siya karon kung mag-abot na siya halin sa iya eskwelahan. Ginsugiran ko si Nang Mirin bahin sa nakita ko sa kwarto ni Brad. Kag natingala man siya. Kag nagaduha-duha siya. Nga base ko nagapanigarilyo si Brad sa kwarto sini. Sa pagpadayon ko pagid. Brad, ano ginhimo mo sa imo kama? Nga kadamo sang buslot?
Do sa ginsindutan sang sigarilyo nga nagasiga pa? Ato? Kadamo abis ang tanga, lulay. Gani ginsindihan ko sang sigarilyo ni Lolo. Kagamoy na, nga nasunog ang akong kama. Apa nga ang ginsindutan mo? Kung tani ginpatay mo na lang sa kalalangan sang imo ismagol? Ginhampak mo na lang kung tani? Ay hindi, makapalagyo na sila yala. Gani, amoy nang ginbuhat ko eh. Kunti patay sila tanan. Apa nga ang may tanga dira sa kama mo? Siguro nagakaong ka dira, no? Ano pa ginakamang ka na sang mga insekto? Amo siguro la? Selina, abi, tinloi anay ang kwarto karon ni Brad para nga makuha ang mga tangang ginasiling niya? Oo na nga. Ay, Brad, hindi mo na pagsulito ng ginhimo mo nga ina, ha? Kay basi kung masunog kita. Oo, Lola. Danilo, may ihambal ako sa imo. Gaami rin, ano ina? Nagtawag ka ina sa ako ng prinsipal sang eskwelahan ni Brad. Gusto siya kuno nga magsugilanon sa akon. Yaman, anong sala ni Brad? Ambot wala man siya magsiling kung nga ang agin patawag ako. Ate, sige, katui lang. Basi kon may problema si Brad. Ay, salamat gid sa imo pagkaremisis, ha? Gusto ko nga makahibalo ka nga may problema ang imo apo nga si Brad. Ha? Problema, sir? Bay, kabuot sang akon apo, Amo gani nga gintawgan ko ikaw. Siling mo mabuot ang imo apo. Apang pahibaloon ko ikaw nga nagahimo siya sang buta nga iya sang adik. Adik? Ay, hindi adik ang akon apo, sir. Kung tulokon mo siya, daw sa hindi siya adik. Uy. Apang ang ginahimo niya, hindi amo. Nagadala siya sang lighter kaga sigarilyo. Ginasindihan niya mga sidsid sang uniforme sang iya mga classmate nga mga babae. Primero, hindi siya mag-ako sang iya ginahimo. Apang nadakpan ko siya sa akto. Ay, Mrs. Delikado inang imo apo. Basi kung mangin arsonista ina sa pilakadlaw. Bay, hindi ka maghambal sang amo sina, sir. Mabuot gani ang akon apo. Ang mapanugyan ko lang, Mrs., ipatanaw mo siya sa doktor. Madamo sang nagareklamo sa iya eh. Ate, buhaton ko ina, sir. Buhaton ko ina. Ano? Nga nakabuhat sina si Brad. Adik siya kunudan. Adik? Saan namangin adik ang aton apo? Kay haluson gani ina maghambal? Apang siling sang iya prinsipal. Delikado kuno siya. Manwala kuno naghambal mo. Apang ang iya ginahimo makapalain sa iban. Nano na? Ay, mayo pa siguro daan. Ipatanaw naton siya sa psychiatrist. Basi ko naglain ang ulo niya. Hindi. I-transfer naton na siya sa iban nga eskwelahan. Kag kung may magreklamo bagit batok sa aton apo, dra siguro basi kon mapati na ako.
Si Selena ina. Nagsinggit siya. Ani ka, kaduan ko siya sa kusina. Bay, naano ka Selena? Nang Mirin? Oh. Nang? Ano? Ginlansang siya sa krus. Bay, ano? Ano ang ginlansang sa krus? Si Sebastian nang. Si Sebastian nga, kuring ni Brad? Oo, ginlansang siya sa krus. Tanawa bala dito sa kusina, oh. Tanawa dito nang. Hindi. Ang kuring, nagadiwal na. Kaginlansang siya matuod sa krus nga kahoy, nga ginhimo para sa kuring. Oo, nang. Naluoy gid ako sa kuring, nang. Yabaw, Diyos ko. Oo, tanawa bala, oh. Patay na siya. Pero aray ka, sinong may kahimuan sini sa kuring? Si Brad nang Iyay na kuring mo. Hindi siya makahimo si Brad Silin. Hindi siya mapintas. Uti, nga mo sinang natabo sa kuring haw. Sino man abing mahimo sina sa iya? Hambalon ko siya karon kung mag-abot na si Brad. Hambalon ko siya. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry.
Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nakilala ko sa beach si Jarrell nga isa ka pintor. Kag daw hindi ko man mahangpan, kun nga ang mamagan ng akon buot sa iya. Nagpakig-abyan siya sa akon, kag gintuad ko sa iya, kun ano ang rason sang akon paghibi. Kag nakita ko, nga daw naluoy man siya sa akon. Gani nga pilit niya ako nga ginalingaw, paagi sa iya mga painting. Sa pagpadayon ko, katahom gid sa mga painting ni Jared. Amo pa lang ako makakita sang amo sadto nga mga painting. Kagayan, makakita ay pa kami liwat. Ay, makadto ako liwat sa beach apang kinahanglan nga atubangon ko anay ang akon mga problema. Kag isa na lang ang ako na dumduman nga paagi. Si Tita Leslie. Asawa siya sang utod ni Mama. Kag sa Italy sila nakabase nga mag-asawa. Bangod dito nagatrabaho si Tito Ruben. Hello? Hello? Tita Leslie? Oh. Ako ini, si Aisa. Aisa? Oh, ginkibot mo ako Oh, anong balita dira? Nga nakatawag ka man? Oh, tita, buligi man ko ay. Ikaw na lang gidya to ang paglaom ko. Oh, nga aman. Suno kay mama mo, kalaslon ka na sa isa ka lalaki? Oo, tita. Kagamugid din ang gusto nila nga buhaton ko. Apang tita, hindi ko yung magpakasal sa iya Hindi ko yung magpakasal sa isa katigulang na daw sa amay ko na lang. Apang wala gid ko sang mahimo sa gusto ni mama kag ni papa. Tito, maluoy ka man ay. Buligi man ko ta. Nagapakitluoy ako sa imo ta. Buligi man ko ay.
Kagang bugto nga mahimo ko, agon nga hindi ako makapakansal sa iyo. Masuicide na lang ako to. What? Ay, hindi! Hindi pagbuhatay na, ha? Tita Leslie, buligi ko ay. Buligi ko. Ikaw na lang ginang paglaom ko nga makapalagyo diri, tita. Sige. Guligan ko ikaw. Duhagi kita ang sikwayon sa mga ginikanan mo. Ay, at last. Natapos ko gid man ang paintings ko ba? Ay, abaw! Kanami, gigali sang painting mo, Jared, no? Oo, ng training. Katahom nga babae? Siya bala ang nobya mo? Oo, gali ng training. Sa madason ng adlaw, bali na ako. Ay, amo gali. Hindi ka na magbalik para nga magpainting diri? Hindi man sa mo sila. Ang matuod, nagustuhan kong lugar ngayon eh. Pero natapos na ang gusto ko nga tapuson nga painting. Kung amo, mabalik ka na dito? Oo nang. Kagsubong pa lang. Nagapasalamat na ako sa imo ng training ha. Kabuot sa imo. Kagamo man sa bana mo. Bisan pa nga subong pa lang kita nagkilalahay. Abyan ka sang amon-amo. Gani kinahanglan, nga sirbihan ka man namon sang maayo. Salamat ginang training. Nang, may ipangabay gali ako sa imo. Ano ina, Jared? Ini bala ang pinting ini. Luya ko ini anay nga ibilin sa inyo sa hingalit. Inang painting nga ina? Ay, oo, para amo lang na. Pabay ilang kay bantayan ko gid ina sang maayo. Salamat gid ng training ha. Nagpangayo ako sang bulig kay Tita Leslie para nga hindi madayon ang amon kasal. Sa pihak nga bahin, nagpaalam na si Jared kay ng training nga natapos na kuno ang iya painting. Apang wala gid ako naglaom nga pati gali ako ginpinta man niya kag ginbili niya ini sa rest house sa pagpadayon ko. Kaina sang aga. Wala magdungan pamahaw sa aton si Aiza. Karon manyaga na kita. Wala pa siya gihapon makagwa sa kwarto niya. Ay, abi magpanuktok ka. Kagpilita nga magwa siya. Nagarebelde siya sa aton pagpatigayon nga magpakasal siya kay Mariano. Di para man ina sa aton kayuhan tanan. Sige na nakat na. Pagwa siya diri. Ayabaw, Rolando. Wala na dito ang anak mo. Sulat na lang ako naabtan sa iya kwarto. Ano? Ano nga sulat? Nagbilin siya. Nga hindi na lang natin siya pagpangitaon. Kay hindi gid siya magpakasal kay Mariano. Ang wala sang huya nga anak. Sugod subong. Wala na kita sang anak na si Aiza. Wala na. Sikwayo naton siya, Jerlyn. Sikwayo naton siya.
Kagsugaton ako ni Tita Leslie sa airport. Silang nagpatigayon nga makasulod ako sa Italy. Ang tanan nga nagastos nila sa akon, bayaran ko ina. Bayaran ko ang tanan kung makatrabaho na ako. Ma, patawaran ninyo ako. Apang hindi ko gid mabaton nga magpakasal sa tigulang nga ato. Hindi ko gid mabaton. Ote, nakapanawag ka na sa ginikanan ni Aisa? Ginsugid mo sa ilang hari diring ilana? Oo. Nagpanawag ako kay ng girlie. Pertigid ang kakig niya sa aton. Mga konsentidor ko no kita. Ginpatagan ko siya nga wala kita sang labot. Kay Aisa ya gusto nga magkadto diri sa aton. Maayo ko na mo. Ginapaabot ko na nga pati kita kontraho nila eh. Nagsiling siya nga kita na kuno ang may balo kay Aisa. Kag siya naman kuno ang may balo magpatag kay Nung Rolando. Aisa, may maayo akong ibalita sa imo. Ano yun na, Tita Leslie? Patigayunon ko ikaw nga makatrabaho sa cafeteria sang akon abyan. Nga naga-operate 24 hours a day. Matuod, Tita? Oo, may trabaho ka na. Ay, salamat kay Tita. Makabayad na ako sang akon utang sa inyo ni Tito. Ay, sus, hindi na magpanamdumain, ha? Sino pa abing mabulig sa imo? Kundi kami? Nagasulgod ng tigtulog na diri sa Italy. Kag off duty na ako. Ang mayo pa. Makadto ako sa kaiping nga mall kag maglibot-libot. Wala pa ako nakakadto didto eh. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang Oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 11 minutos sa kaligad sa takna, alas 5 sa hapon, mayang hapon, mga kabomba Negros Occidental. Welcome sa pagparagad sa Bomba News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Miyerkules, Disyembre 7, tuig 2022. Sa ato sa nga Christmas countdown, may nabilin 18 dias na lang. Pasko na. Kagaroon dito na kita sa ato sa nga headlines. Governor Bong Lacson na pagwa sa executive order nga nagapatuman sa total ban sa tanan nga poultry products sa gikan sa malugar nga may kaso sang highly pathogenic avian influenza. Highway Patrol Group may preparasyon na gindihon para sa Yuletide season. Commander sang 3rd Infantry Brigade sa Philippine Army gipahayag kay matarong sang pamilya ni Erickson Acosta nga magpasaka sang kaso batok sa mga militar. Resulta sang psychometric examination sang 16 anyos nga sospesado sa pagbuno patay sa pakaisa sini sa La Castellana ginahulat pa. Tinaga Island o Continaga Island sa Camarines Norte gintayog sa magnitude 5.3 nga linog subong hapon. Kagaron nito na kita sa detalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakroman si Bombo Pon si Espino. Sa una naton siring nga balita nagpagwa na sa Executive Order number 22-62 ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental ko sa nagapatuman sa total ban sa tanan ni mga poultry products nga nagikan sa lugar nga record sa kaso sang highly pathogenic avian influenza. Ini ang kasunod sa record nga kaso sa bird flu sa probinsya sa Capiz. Ang nasambit nga executive order ang nag-repeal sang EO 22-15 agud magdihon sang maatag guidance sa pagpasulod sa Negros Occidental sa poultry products nga nagikan sa malugar nga may kaso sa bird flu agud indi maglapta sa probinsya. Sakop sang total ban ang mga live domestic kag wild birds sa kasugman ang mga produkto sini kalakip na ang mga itlog kag manure sang maini nga nagikan sa Luzon, Mindanao kag maisa sang Panay kag Guimaras. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placido Limana, ang probinsya sa Negros Occidental ang may ara sang 8 billion pesos nga poultry industry gani naghimo na sang tikang ang gobernador sa probinsya agud nga maproteksyonan ang industriya. Nagapanawagan man si Limana sa maluyag nga magpadulong sa probinsya nga magkooperar o kon nga kooperahan ang ginpagwa kang executive order sa gobernador nga nagadwili sa pagdala sa mga poultry products nga nagikan sa lugar nga may records ang kaso sa avian influenza kag buligan ang pagpabilin nga hilway sa nasabit nga balatian ang poultry industry sa Negros Occidental. No? Kin-inform ka mo ning nagpapasa dayon sang executive order no number 22-62 series of 2022 nga hindi gid pwede anay kasulod ang itlog kag ang ready to lay eggs from Luzon, Mindanao, Panay including Guimaras no. This is a temporary no. So man proteksyonan ta gid ang aton nga poultry industry kay kadako-dako sang aton nga free-range chicken sa programa ni Gov nga pangtagtag kita manok. Si Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. Samtang nagpasalig ang mga integrators kag broiler sa probinsya sa Negros Occidental nga mahatag sila sang dugang nga supply sang itlog kasunod sang ginpagawa nga Executive Order number 22-62 ang gobernador sa probinsya kung sa diin nagapatuman sang total ban sa tanan nga mga poultry products nga magagikan sa lugar nga may record nga kaso sang highly pathogenic avian influenza. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Dr. Placida Limana, bangod hindi na makasulod ang mga poultry products kalakip ng itlog, nagpasalig ang mga broilers nga i-compensate sa mga iniyang supply sang itlog ilabi na nagikan sa Iloilo nga 800 tugtuban 900 eggs kada bulan. Suno kay Limana ang probinsya sang Negros Occidental ang nagapagawa sang 600 eggs kada adlaw kon 2.4 million eggs kada bulan. Nagpasalig man si Limana sa mga poultry farmers nga ang probinsya ang nagahimo sang tikang agod nga maproteksyonan ang industriya nagikan sa mga balatian kaangay sang bird flu. Suno sa provincial veterinarian ang gobernador sa probinsya ang nagbakal gid sang ELISA machine agod nga detect sang bisan ano nga balatian sang manok. Nga si Gov, atong provincial government, nga nagabulig gid sa ato no nga hindi gid kasulod ang balatian. At the same time, ang sa Bacolod City no kay sa puerto diri sa Bacolod Ports, ara gid ang support man sa Bacolod City.
Napatian si Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. Sa ibang paginaton sa ring babalita kangay sa ibang nga mahensa sa gobyerno mahiraman sa preparasyon nga gindihon ang Highway Patrol Group sa Negros Occidental para sa Yuletide season. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Staff Sergeant Jemuel Ilidia sa Provincial Highway Patrol Group Team, subong Yuletide season gitpasanyog sa HPG ang kampanya batok sa carnapping. Ginatsekyar sa may masalakyan agud ba siguro nga ang tag-iya ang nagadala kag may nagakaigo nga papeles. Nag-assist man ang SPG sa personnel sa Land Transportation Office sa pagpasiguro nga safe ang mga nagabiyahe. Pero gan man sini sa mga motorista o kung nagadala sa mga motor nga maghalong kag sigurohon ang safety sa maini sa dalanon paagi sa pagsuksok sang safety gears kaya sang helmet. Dugang pa sini nga hindi mag-drive o kung magdalaman sa motor o kung sa mga salakyan sa tion nga nakainom na sa makalubog ilimnon agud malikawan ang disgrasya. Ang ibanda mga baguhan pa lang mga motor tapos gawa sa highway wala sa mga protective gears pa sang helmet nga main source kita ni dapat na sang proteksyon tamo. Kaya ang vital parts tari sa ulo pag mga nga accident kita kung bungguat ng ulo sigurado gid dayon ng tao. So ang reminders ko lang sa ila siguro ma'am is before kita magsampa sa motor, make sure nga safety gid ara ato mga protective gears, helmets kita. Si Police Staff Sergeant Jemuel Ilidia ang Provincial Highway Patrol Team. Kinamatarong sang pamilya sang napatay nga consultant sang National Democratic Front ang nga nagluntad nga engkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion, 47th IB sang Philippine Army kag mga rebelde sa sitio Makilo, Barangay Kamansi, Bangkalan City, Negros Occidental kung magpasaka ang mga inisang kaso batok sa mga militar matapos nga ginaligan nga peke ang engkwentro. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army, kinamatarong man sang pamilya ni NDF Consultant Erickson Magbanua Erickson na Acosta ang pagpasaka sang kaso kag nakahanda man ang tropa sang gobyerno sa pagsabat sini. Ginpahayag man ni Pasaporte nga wala na silang tingala sa aligasyon sa makawalang grupo bangod bisan anuman nga engkwentro masami nga ginahambal sang mga ini nga peke agod nga makakuha sang simpatiya sang mga pumuluyo. Sunod diri ang New People's Army kag NDF ang isa lamang ka grupo kag paraleho o palareho lang man ang mga ila ginahimo nga magpalaptas sa mga kabutigan. Suno sa 303rd Infantry Brigade Commander si Erickson Acosta ang isa lang nga nagpadulong sa probinsya sang Negros Occidental agod nga lantawon ang sitwasyon kag operasyon sang NPA sa probinsya. Suno kay Pasaporte maathag man nga indi maayo ang tinutuyo sa mga ini bangod indi matuod nga pangalan ng ilang ginagamit bangod kun maayo ang tinutuyo sa mga ini indi sila manago. Nagapasalamat man ini nga nakahibalo na ang publiko sa mga ginapanghimo sa mga ini nga pagpatalang kag pagpalapta sa mga kabutigan. Kung magpasa legal action ara man may legal cluster man kami nga pwede makabulig or makasabat man sa ilang moves. I think that this will be this will again be a propaganda between two sides, the government and especially mga CPP and PA. Ang propaganda ang gusto gidi exploit ka CPP and PA and this will be countered by legal teams naman, no? Si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Ginpahayag sa isa ka abogado sa siyudad sa Bacolod nga hindi sa karon husto nga tion para iduso ang Maharlika Wealth Fund. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Jamax Ortiz sa dalom sa Government Service Insurance System kag Social Security System ang extra nga pundo sa maini ang ginagamit man sa pag-invest ng sa pag-invest apang dapat nga nagakita. Sura ka Ortiz hindi man husto nga sa tion sa karon para iduso ang Maharlika Wealth Fund bangod ang pungsod ang nagaka-experience pa sa epekto sa post-pandemic kag ang utang sa Pilipinas ang hira sa 13 trillion pesos. Kasubong man wala pa na-stabilize ang problema sa inflation sa pungsod nga epekto man sang away sa Russia kag Ukraine. Suro sa abogado antes maghandom sang palapaw ang gobyerno dapat anaya nga solusyonan sini ang mga ginapangatubang nga problema sa pungsod. Suro diri kon mag-invest gid man para sa Maharlika Wealth Fund dapat gamay lang kag hindi dapat pagamiton ang kwarta sang SSS kag GSIS bagod ini ang tuman kadako nga risgo kag delikado. Dapat tutukan anay sa gobyerno kung paano sa maini makayo ang problema sa ekonomiya nga sa karon amat-amat na nga nagalala. Gipagbansani nga mahimo nga kon padayon sang Senado papasar sang lahi nga nagreso para sa Maharlika Wealth Fund mahimo nga matabo liwat ang People's Revolution.
Abot sa 40 supremely. Why? Because nag-experience pa ta sang post-COVID, no? Right now, tungod sina sang COVID ta, ang utang ta is bali 13 trillion. Secondly, wala pa naton ma-stabilize ang aton inflation because as of October 2022, ang aton nga inflation rate is over 7%. Imagine mo 7%. Because sa away sa Ukraine, there are internal and external factors. Sa away pa lang sa Ukraine, Bomber Erlin, Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Jomax Ortiz, samtang para naman sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, dapat gapataganay sa maayos sa mapumuloy labi na ang mga nag-contribute sa GSIS kag SSS ang purpose ang pagpatukod sa Maharlika Wealth Fund. Sa ka Negros Occidental Governor Eugenio Cebong Lacson, dapat may bulaan sa mapumuloy kung para sa diin ang Wealth Fund kag sino makabenepisyo sininga. Gipagman ni Lacson nga madamo man sa business sector nga nagapabalabag sa ini nga proposal bangod ang utang sa Pilipinas ang yara pa sa 13 trillion pesos. Suro pa sa gobernador, dapat man ipatag sa mga nagaduso sa nasambit nga hagna kung paano ini makabenepisyo sa GSIS kag SSS members. Gipagman sa ring paano makagarantiya sa gobyerno nga hindi mauyang ang kwarta sa mapuluyo sa ginaduso nga Maharlika Wealth Fund. Nagpanawagan man ini nga dapat tunan gid sa mayo antes ipapasaron ang nasambit nga hagna. How will it benefit the members? There an assurance na it is foolproof, meaning hindi ka perdiar, siya, mag-benefit sila ang membro. Dapat priority ang mga membro. How? By receiving more pension. No? They can show that that is the target. Then maybe the members of GSIS and SSS will appreciate it. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ginaulat na sa karon ang resulta sang psychometric examination sang minor de edad nga suspesado sa pagbuno sa pakaisa sini sa banwa sang La Castellana. Suno kay Police Captain Ron Darrell Nigos, nag-agom sang pila ka buno ang biktima sa likod, sa kilid kag sa ilok nga bahin sang lawas kag santo sa inisyal nga investigasyon sa mga kapulisan. Ginalantaw nga mayara sang kaakig ang suspect sa biktima santo sa nakita nga stab wound sa lawas sini. Pahayag ni Nigos nakibot ang pamilya sang suspect kag biktima sa natabo bangod nga magpakaisanay kag masami nga nagaupdan man ang duha. Sa karon ginulat pa ang report sang Department of Social Welfare and Development sa resulta sang psychometric examination sang suspect. Suno kay Nigos, paghatagan nila sang madalong nga investigasyon ang natabo sa posibilidad nga mayara pa sang iban nga involvado sa natabo nga insidente. Bale, amo man tong kinaulat namon sa DSWD, sa MSWDO, kung ano ang report na nakuha nila kasi nag-undergo siya sa psychometric examination, mabalaan kung ano mga problems niya. Mga ginikanan sa biktima, ma'am, is actually, kung hindi makapaminsan na mo na ang matabo, kayo magpakaisahay sila, ma'am, pero may sila gaupdanay. Amo na ginapadalman ko pa ang investigation. Gusto ko mabalaan ba may involvement pa ang ibang nga tao. Nabatian si Police Captain Ron Darrell Nigos, ang hepe sa La Castellana Municipal Police Station. Nagarekluhanay na ang suspect kag ang pamilya sa napatay nga senior citizen matapos ining nabungguan sa Disyembre 4 sa Burgos Street, Barangay Estefania, Ciudad San Bacolod. Bera na sa settlement sa tunga sa Brazilian ka national nga si Cesar Aquino, 44 anyos, residente sa Bitterning Court, Barangay Estefania, Ciudad sa Bacolod, kag sa pamilya sa biktima nga si Cecilia Valentino, sa 64 anyos, residente sa Barangay Minuyan, Banwa, sang Morsya. Sa ka Police Major Richie Guhi, nabungguan sang Toyota pickup nga ginamaniho ni Aquino, ang biktima sa ini ang nagatabok sa pedestrian lane. Gilon nga gindala sa ospital ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival. Ginbayaran sang sospechado ang ospital kag naghatag man ini sang kwarta para sa settlement sa natabo. Pedestrian niya, patabok niya siguro sa dalan, and then kulpi lang ni nabungguan sa isa ka pick-up. So nadala pa niya sa hospital o galing kay declare niya dito na arrival. During the incident, may initial ng settlement ginbayaran to nila dahil ng hospital para makagawa itong bangkay kagan para mahimos. And then nakagapon doon nagbayaran na sila some amount of money. Si Police Major Richie Goying, hepe sa Police Station number 4.
Ginlabo ang 23 anyos nga mangunguma bangod sa sinuyaay sa income sa humay sa Purok 4 Barangay Cambaros, Banwa, sang Pontevedra sang Lunes, Disyembre 5. Ang biktima ang ginkilala kay Christopher Binas, 23 anyos, residente sang syudad sang Sipalay, samtang ang sospetsado naman ang ginkilala kay alias Gonggong, 27 anyos, residente sang Barangay Nato, Banwa, sang La Castellana. Suno kay Police Staff Sergeant Ali Mapa, kaupod sila nga nagainom apang sang nahubog ang mga ini, nagasugod ang pagsinuyaay sang duha sa income sang harvest. Suno kay Mapa, nagwa ang biktima para mangihi apang gilayon lang ini nga ginbuno sang sospesado. Naigo sa tiyan kag likod ang biktima nga gilayon man nga gindala sa ospital. Samtang ang suspect naman ang wala nakapalagyo. Ginulat pa sa karon ang impormasyon nagikan sa contractor agud mahibaluan ang matuod nga pangalan kag address sang sospesado. Sa ibarbay naton sa ring nga mabalita, ginasunod man sa pungsod Mozambique ang tradisyon sa mga Katoliko sa pagselebrar sang Pasko. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay Donald Tolsidas, ang Philippine Honorary Consul to Mozambique. Ang Mozambique ang kapin sa 500 katuig nga ini ang gin-colonize sa Portugal, gani kadamaan sa ila ang nagapraktis sa religion nga Catholic. Sa adlaw sang Pasko sa Mozambique nagabayluhanay man ang maini sang regalo. Suno kay Tolsidas, ang mga nagatrabaho nga malayo sa pamilya nagapauli man agud makaupod ang pamilya sa adlaw sa Pasko. Suno pa sa Philippine Honorary Consul sa Mozambique nga nagabutang man ang matawo sang Christmas tree kag nagabutang man sang dekorasyon apang hindi tuman kadamo kaangay sang Pilipinas. Sa tion man sa Christmas Day, isa ka tradisyon sa nasabit nga pungsod ang paghimo sang bolo cake o kon king's cake. Nagahanda man ang maini sang lechon apang menado maini hindi tanan nga makasarang sa paghanda sini kag pilaman ang naghanda man sang lechon nga pabo. Samtang gidayo man sini kag ang personal nga naga-enjoy kag personal nga na-enjoy ang pag-obserbar sa Pilipinas sa panahon sang Pasko. Yes, we do. We have to prepare. We have right now we have the Christmas tree on the 24, 23 evening we start bringing the Christmas gifts to the tree, and some they open on the by night on the 24. Some, the most recommendable is 25th in the morning when they wake up. They go to ang kabahin sang pagpahag ni Donald Tolsidas, ang Philippine Honorary Consul to Mozambique. Mayara naman sang 4 ka kandila ang ginasindihan ng mga pumuluyo sa Croatia bilang kabahin sang pagselebrar sang Pasko. Sa interview sa Bombo Radio kay Jomar Billones, Bombo correspondent sa Croatia, nagasindi ang mga Croatians sang tag-isa ka kandila sa 4 ka Domingo sa bulan sang Disyembre, kaga tag-isa ka kandila ang butsilingon o kuna ang tag-isa ka kandila ang mayara sang butsilingon o kon mining. Suno ka Billones, pareho lamang ang pagkaon sang Croatia kag Pilipinas sa tion sang Pasko. Ang kinalain lamang amo ang Croatians ang wala nagakaon sang kanon. Isa man sa tradisyon ng mga pagluto sang chicharon o kunang tambok sang baboy nga ginaluto agud magwa ang mantika sini. Sa tion man sang Pasko naghimo sang vegetable salad ang mga Croatians. Ginpahayag man sini nga sa tagsa ka plaza sa nasambit nga pungsod mayara sang music. Nagapatigayon man ang mga Croatians ang caroling apang ini ang sa plaza kag nagahulog lang ang mga luyag maghatag sa bulutangan sa mga nagaka-caroling. Madamo man ang nagasaot samtang nagasuksok sang costume ni Santa Claus. Bukas naman ang bar alas 12 sang kagahon santo man sa pagsulundan sang Croatian government. May tradisyon sila na tatapat sa kandila na sa sa ilang lamesa, tapos every candle ginasindihan nila kada Sunday. So first Sunday sang December ila nasindihan ang isa, second kadua. Tapos every candle may tapos ang ila naman, tapos ang ila gid nga pinaka-tradisyon ang do chicharon na siya bala. Si Jomar Billones, Bombo correspondent sa Croatia. Samtang gitayog sang 5.3 magnitude nga linog ang Tinaga Island, Camarines Norte, subong halang hapon sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS. Santo sa earthquake bulletin sa PHIVOLCS ang tectonic quake ang nagluntad alo na 5 sa ring hapon nga may kadalumon nga 1 kilometer. Ang epicenter sa linog era sa 19 km sa north, 62 east sang Tinaga Island sunod sa PHIVOLCS. Ang intensity 2 naman arbatsagan sa Quezon City. Sunod sa ahensya ang aftershocks ang ginalauman
Congressman nga maglutad matapos ang paglinog. Ginkonformahan ni Bacolod City Laundry si Congressman Greg Gasataya nga nabatsagan man sa Senate Building ang linog sa tunga-tunga sang ilagin parigayon nga hearing kung sa din sila ang ginpa-evacuate man. Yes, Bombodan. I think the 5.3, no, according sa kay Secretary Solidum sa DOSD kaya naman sa tupad ko. Fault line na Bombodan, so 5.2, 5.3. No, mga little over 1 o'clock kayo na. So we have to evacuate sa Senate building. Dati kami dali sa Gua, subong sang Senate Bombodan. So wala pa sa advice kung mabalik. Ang kabay sa pagpahayag ng Bacolod City Laundry si Congressman Greg Gasataya. Kag sa katapusan nga balita sa aton nga good news, nagapasalamat ang mga daily winners ang 1-2 panalo sa Bombo Radio kag Star FM promo matapos nga sila ang nagabutan nga isa sa mga tagdaog. Suno kay Manase Digdigan, 72 anyos, isa ka retired teacher kag residente sang Barangay Takuling, Bacolod City. Ibakal sinisang dugang nga mga proof of purchase agod ihulog liwat sa drop boxes ang iyang nadagaan. Una nga hatag 100, ikaduwa 200, ikatatlo 300, ikaapat 400, ikalima 500. Madamo yung salamat sa Bombo Radio, kag Star FM, kag sa tanan nga sponsor sa Bombo Radio, kag Star FM. Si Manase Digdigan sang Barangay Takuling, Bacolod City, daily winner sang 1-2 panalo, Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Samtang ihatag naman ni Danilo Abiner sang Talok, Bago City sa mga apo sini ang iya nadagaan agod idugang sa allowance. Ginpahayag ni Abiner nga gintawgan lamang siya sang iya asawa agod pay baloon nga siya ang nagdaog. Madugay naman ini nga nagapasakop sa mga promo sang Bombo Radio kag Star FM. So tay, una nga hatag 100, ikaduwa 200, oops, ikatatlo 300, ikaapat 400, ikalima 500. Ay, dugang ko sa mga alamutan sa mga po. Tapos lang sila mga lawan. Sa una sa mahal nga Diyos, sa sponsor sa Bombo Radio, sa Star FM, nga nakabato na. Pagkamuman sa nagapalamati, tira, agpipon man sa mga propopurchase, kang ipadala sa Bombo Radio para man makadakaw. Si Danilo Abiner sang Talok, Bago City, daily winner sang 1-2 panalo, Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Nagapasalamat man ang mga ini sa Bombo Radio kag Star FM kasubong man sa mga sponsors nga nagpatigayon sang promo. Nagpangagdaman ang mga ini sa iban nga magbakal, magtipon agud maghimo sang entry kag magpasakop man sa promo agud sila ang magdaugman. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos sa kaligad sa taknang alas 5 sa hapon mga kabombo. Inyor batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Miyerkules, petsa 7 sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Sa ato sa nga Christmas countdown, may nabilin 18 dias na lang, Pasko na. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo ng pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent over all over 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa ato sa nga Bombo News Analysis, sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, wala award. Ginhawa manakon kahimutad agud makitaan. Ginapost sa social media may award nga kasyudaran. Gikan sa DILG nga kadayawan, syudad sang Bacolod wala kugid makitaan. Syudad sang Iloilo nag-champion. Nangin first runner-up man gani ang probinsya naton. Sang DILG sila ang ginatagan sang pagkilala, may maayo nga performance sa panghimanwa. Ano ang natabo sa aton nga syudad? Hindi bala napunan kita sang may mga abilidad? Kuno natrasar ang pagsumiter sa mga kinanglanon, ibaso sa nagligad nga administrasyon. 2022 nga award ang coverage sa administrasyon sa nagligad. Sa pagpungkos ang bagong administrasyon, may tiyon pagod forward. Ang ginapangayo sang DILG nga mga dokumento, balasihan, agud sa paghatag sang award nga prestiyoso. Wala gid man bala nakahingagaw o kunhungod nga ang mga dokumento sa DILG hindi makasunod para ipagwa nga wala-wala gid ang pagpalakat sang administrasyon nga nagligad. Pero hindi dapat magpangasubo ang syudad. Sa Aliw Award kita nagpasundayag. Mayor Albi ginatagan sang pagkilala sa madinalagon nga pagsaulog sang maskara. Ang ini nga panguna-una ay pananawan ang ipadala ni Lourdes Moralde sa Barangay Banago, Bacolod City.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. So tay, una nga hatag. 100, Ikaduwa. 200, Oops. Ikatatlo. 300, Ikaapat. 400, Ikalima. 500. Okay, 500 pesos. So din paggagamitan ng 500 pesos. Ay, dugang ko sa mga alamutan sa mga po. Ginahatag ko lang sila, mga lawan sila eh. Salamat sa mahal nga Diyos, kag sa sponsor sa buong radyo, kag sa FM, nga nakabaton ako sa premyo. Kag kamuman sa nagapalamati, dira magtipon man sa mga purchase kang ipadala sa buong radyo para muman makadakaw. Mo nang kilangawan naman sa asawa ko, kay kami malang nga duwa permis balagbitin. So tay Danilo, basta radyo. Bombo, number 1. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanitinyo sa makaduha. Sa aton karong Christmas countdown, 18 diyas na nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko. Welcome na mga kaibigan palagay sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Merkules edisyon sa Platuntunan Petsa Asiatic karon sa bulan sa Disyembre. Masako-sako na palibot sa susunod sa Bacolod. Kamusta natin mga sugat at matagbalati sa busan sunod sa Bacolod kang probinsya sa Negros Occidental ko po yung sa Diri Kapon, Bombo, Dennis Rubica. Nung mga balita ang aton kapatapos, balita ang aton ni Balaon. Sa aton sini mga nagapaw na yung mga balita lokal, isa ka membro sa New People's Army, nag-surrender sa kapulisan sunod sang Silay. Samtang masobra 3,000 pesos ng balorya sang Cebu, na-recover sa drug buy-bust operation sa siyudad sang San Carlos. Sa balita nato niya sa palibot sang pungsod, appointment ng Secretary Renato Solidom sa Department of Science and Technology, sumuman si Secretary Lutelia sa Department of Energy, ang aprobado na sa Commission on Appointment. Samtang utang sang Pilipinas, naglabot na sa 13.6 trilyones pesos. Sa balita naman nato niya sa lawas ang pungsod, 25 ka mga personagin pangdakop dito sa pungsod Germany, bangod ginasuspitsahan nga ibolbado sa tuyong pagpukan sa ila siling gobyerno. Unang mga balita ang ato ni Mayong balita ato ni Balon sa nga po palagad siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. This time unahon ta si Bombo Cherry Grace sa Santillan sa patrol, ining pag-surrender sa isa ka membro sa New People's Army sa may siyudad sang Silay. Of course, yung conduct drug buy-bust operation sa may siyudad iya sa San Carlos, no? Mga 300,000 pesos. Balor sa Cebu. Ang natayon nga ma-recover, of course, no? Daw membro, ino pa sa kuno sa Kaladakpan. Basi nangot pa ni siya kilalang drug rope. Dito iya sa may siyudad iya sa San Carlos. De Bertosio drug group mga kabinan, no? Dito iya sa may nga nag-operate as nato dito sa may city of San Carlos and nearby cities, no? Diri sa Negros Oriental, posible base sa may pila pa ka porsyon sa Negros Oriental nga malapit iya sa may siyudad iya sa San Carlos mga kabinan, no? Kabalaan ta naman ng ligad, no? Doon nagsaka kuno ang balor mo ang presyo sa Cebu sini nga bulan sa Disyembre, bangod sa kulang ang supply or gamay ang volume sa supply, ang nagasulod kon sa merkado mo nga doon nagsaka ang presyo sa una da pila lang to per grams daw 6,500, no? Sumunod naglabot kuno 9,000 ang per gramo sa Cebu. Ligay ba siya nagmahal bangod ara kita karon sa bulan sa Disyembre or nagmahal bangod sa limitado nga supply, gamay nga volume sa supply nagasulod sa merkado, tibalay man sa maniligad sa national, iban pa bayan sa Pilipinas, so kadalagko nga mabulyom, middle of this year, dagko ang mabulyom, taga ginatos ka kilo, ka Cebu ang napang confiscar, na pang dakop sa aton sini nga mga otoridad, kapulisan, PDEA, sa ila sining magkandak nga mga drug buy-bust operation. Managuro nga sini nga bulan sa Disyembre doon nag-ninit ang supply, amo na nga gain mahal na siling kikala kapag ano nga ikaw na yung mga basic commodities lang gasaka ang presyo, gasaka ang presyo iya sang droga. Depende man sa supply and demand mo, depende sa kinlanon, depende man sa supply, kung jutay ang supply, mahal, kung dakong demand, mahal man ang presyo. O da sino na nagkaladakpan dito sa may siyudad sa Carlos. Si Balota sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry, mayong hapon, kamin. Yes, Bombo Dennis, live kita dito subong sa Dalan Lacson, going to BCPO, bati kaperte gidi sang traffic, kabugat gid katama, Bombo Dennis, sang speaking of ng surrenderies sa Silay City Police Station, mayara sing isa ka miyembro sang communist terrorist group ang nagsungka dito sa ila, so bali ini nga
CTG Group member Bombo Dennis ini ang residente sang Sitio Binalawan, Barangay Tapi, Cabancalan City, Negros Occidental. So bali ini nagsungka man sa barangay Kapitan Ramon, so bali isa man sa punong barangay bala Bombo Dennis ang ginsungkaan niya kaupod asang Silay City Police Station sa dito sa syudad asang Silay. So bali na ginsurrender man ini isang katapo sang CTG nga ako na miyembro sang CTG ang 12-gauge shotgun without a serial number kag isa ka rifle grenade Bombo Dennis. So bali ang ginsurrender niya nga mga ining shotgun kag ang grenada yara subong sa kustodiya sang Silay City Police Station para man syempre sa proper disposition Bombo Dennis. So, gurong armas na ginagamit ya, Bombo Cherry? Yes, Bombo Dennis, may posibilidad syempre kay gina-surrender ini niya nga amo ni nga mga armas Bombo Dennis. Samtang Bombo Dennis may yara man nga na dakpan dito sa syudad sang San Carlos, bali ini siya isa ka miyembro sang notorious nga Virtusio drug gang kag nadakpan ini sa paagi sa drug by bus operation sa San Carlos City Police Station. Ini ang kinkilala nga si Joseph Pasigay, 45 anyos, isa ka top 5 individual dito sa San Carlos PNP kag isa ka high value individual Bombo Dennis. So nakumpiskar ini sa iya ang 41 ka sachet sang suspected shabu nga ginbulubanta nagabalor sang 340,000 pesos. So sa karon yara ini sa kustodiya sang Pasigay ako na paglapas ako nara sa kustodiya sang San Carlos City Police Station kag para man sa proper disposition Bombo Dennis. So Bombo Dennis siyari bala pamatian naton ang PIO sang San Carlos City Police Station. So iniya siya Police Lieutenant Ruby Aurita Bombo Dennis. Ang aton niya suspect or ang aton niya subject amo si Joseph Pasigay Mariket. 45 anyos, ginakabig naton niya high value individual kag nabilong sa aton niya top 5 priority list sa station level. Gina-consider man naton nga dako nga tawo kay isa siya ka membro sang Virtusio drug gang nga naga-operate sa area sang San Carlos kag na-recover naton sa iya nga possession and control ang more or less 50 gramos nga suspected shabu nga may standard drug price value nga 340,000 pesos. As of now ginahulata pa ang ang reply sang in charge but as per information nadakpan na ini siya sa previously sa offense man in relation sa Republic Act 9165 but as to the status ng iya case amo pa na ang aton ginahibalo. May ara kita nga mga sa aton nya DEO kag sa Intel community naton ara na ang iya ngalan. Amo na nga padayon ang pagmonitor kag pag-surveillance sa iya. So amo to nga naubos gid ang iyang swerte kag nakuha gid siya naton kagaina sang kaagahon. Kinakabig lang naton. Bombo Cherry. So Bombo Dennis, no, te amo ni ang rason kung mangasa ka ang presyo sang illegal nga droga kay syempre damo na sang mga nagakadakpan nga high value individual kag kadalagko gid sang balor nga shabu ang gakakuha o kun gakakumpiskar sa ila Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, report ika sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Damo salamat Bombo Cherry Grace Santillan. Mga balita dulong sa patrol. Sige po palagad siya patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Tabay na kamo sa News Center. Madalag ko labas ka mga nagapawra ng mga balita. National, makalagad lang ang pilag mga importante nga mga pahanumdom. Ang
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang Burahin itong utang ng mga agrarian reform beneficiaries sa lupang iginawad sa kanila. Lusot na po yan sa ikalawang pagbasa sa Kamara. Ang Pasko naman ngayong taon abay magiging totally different daw sa mas pinaganda pang COVID-19 safeguards. Mga otoridad naman may natanggap na umanong lead na buhay pa si Zulueta at nagtatago ayon po yan sa Department of Justice. House Speaker Romualdez naman tiwalang malalagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang 2023 General Appropriations Bill pagbalik nito mula sa Belgium. Ang Department of Health nagbigay na po ng paalala at babala sa publiko kaugnay pa rin sa pagkain ng matatamis at matatabang pagkain ngayong holiday season. Sa international news naman, ang China tinanggal na ang mahigpit na COVID-19 restrictions matapos ang ilang serye ng mga protesta. Sa ibang sports balita, dating basketball player ng Jose Rizal University na si John Amores pinadalhan umano ng words of encouragement ni Vice President Sara Duterte. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tuloy daw na gumaganda itong employment rate sa bansa sa ilalim ng Marcos administration. Base po sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, ang total employment o itong employed na Filipinos noong buwan po yan ng Oktubre ay nasa 47.11 million na. Mas mataas kumpara sa 43.82 million ng parehong period ng nakaraang taon. Ang October 2022 employment number ay mas mababa naman kumpara sa September 2022 na nasa 47.58 million employed individuals. Base naman po sa Philippine Statistics Authority October 2022 Labor Force Survey, ang employment rate ng bansa ay gumanda pa sa
95.5% noong October mula sa dating 95% noong nakaraang buwan. Ito ang pinakamataas na rate na naitala mula noong Enero ngayong taon o noong nakaraang taon. Noong Oktubre ngayong taon, ang unemployment rate ay meron ding fall back sa pre-pandemic levels na sa 4.5%. Katumbas ito ng 2.24 million unemployed Filipinos at mayroon pagbaba ng 1.26 million naman mula sa 3.50 million unemployed po na naitala noong October 2021. Mas mababa ito ng 256,000 kumpara sa 2.50 million na unemployed noong September 2022. Ang labor force participation rate ng bansa noong October ay naitala sa 64.2% o nasa 49.35 million Filipinos na may edad 15 anyos pataas. Itong mga unemployed or itong employed at underemployed. Samantala naman, lubhang lumobo muli ang Pilipinas sa isang bagong record na mataas na utang sa katapusan niya ng Oktubre ngayong taon sa gitna ng patuloy na pangungutang ng ating Estado upang suportahan ang mga kinakailangan ng ating bansa. Ang natitirang utang sa pagtatapos ng Oktubre ay umabot sa 13.64 trillion pesos na tumaas pa yan ng 0.92% o katumbas ng 123.92 billion pesos mula sa antas ng pagtatapos ng Setyembre na 13.5 trillion pesos. Sinabi din ng Bureau of Treasury na ang buwan-buwan na paglago ng tambak na utang ay dahil sa net availment ng parehong lokal at panlabas na mga utang ng bansa. Dagdag pa dito, mula noong nakalipas o katapusan niya ng Desyembre taong 2021, tumaas ang tumatakbong stock ng utang na 1.91 trillion pesos o katumbas ng 16.31%. Ang kabuang stock naman ng utang ng bansa noong katapusan ng Oktubre sa taong ito ay higit na binubuo yan ng mga lokal na paghiram sa 68.58%, habang ang natitira namang 31.42% ay pinanggagalingan naman yan sa panlabas na utang. Kung matatandaan, ang gobyerno ng Pilipinas ay nakalikom ng kabuang $2 billion o mahigit kumulang 117 billion pesos sa pamamagitan niya ng pag-aalok ng triple pa na tranche ng dolyar na denominated bonds na nagmarka ng debut ng Administrasyong Marcos sa offshore debt market ng ating bansa. Samantala po ang Malacanang, pinakakalma naman ang publiko sa paglobong muli ng utang ng bansa at kumpiyansa ng mga negosyante hindi raw apektado. May report si Bombo Dennis Hamito. Pinakakalma nga ng Palasyo Malacanang ang publiko ay naging ulat ng National Treasury kung saan lumobo ang pagkakautang ng bansa sa 13.64 trillion pesos. Ayon sa Palasyo Malacanang, kinakailangang tingnan ang ibang anggulo ng nasabing pagkakautang sapagkat ang bansa ay patuloy na bumabangon mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Pagtitiyak ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., may mga hakbang na ginagawa ang pamahalaan. Katunayan umano dito ang mataas na kumpiyansa ng mga negosyante. Sa kasalukuyan ay malaki ang buhos ng mga namumuhunan dito sa ating bansa at ito umano ang gagawin ng Pangulo sa panibagong biyahe patungo sa Belgium kung saan dadalo siya sa ilang mahalagang mga aktibidad kung saan ay makakadaw pampalad niya ang ilang grupo ng mga negosyante. Itong nakalipas na araw lamang ay ginugol din ng Pangulo ang kanyang panahon para makipag-usap at makipag-dialogo sa ilang Chamber of Commerce na mga banyaga na nakabase na dito sa ating bansa. Layunin nito na mapataas pa ang kumpiyansa ng mga negosyante. Layunin din ang nasabing mga programa ngayon ng Palasyo Malacanang at ng Marcos Administration na maibaba hanggang sa grassroots o yung mga malalayong lugar ng mga kababayan natin na nasa level ng below poverty line ang mga tulong na pinagkakaloob. Kaya umano, nagpapakita
pagpapakalat ng mga kadiwa stores na ang target ay matulungan ang mahihirap nating kababayan. Kaugnay nito, may mga hakbang pang ginagawa ang pamahalaan na hindi na umano iniuulat pa, ngunit epektibong ginagampanan ng mga ahensya ng gobyerno ang kanilang function. Narito pang bahagi ng pagpahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We also urge the government agencies concerned, such as the Department of Trade and Industry, to continually work with the joint foreign chambers to achieve shared goals. If we are to truly maximize the opportunities of our new world and the new normal, we must unite and work together to achieve our shared aspirations and reach our goals. Working as one, let us become instruments in establishing a more developed, inclusive, and sustainable society for the benefit of the present and succeeding generations to come. Bahagi yan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa darating na Biyernes, maglalabas ng abiso ang Department of Foreign Affairs ukol sa magiging mga aktibidad ng Pangulo sa Belgium sa kanyang susunod na biyahe ngayong buwan ng Disyembre. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, inaprubahan na ng Kamara sa ikalawang pagbasa ang panukala na burahin ang utang ng mga agrarian reform beneficiaries kaugnay ng lupa na iginawad sa kanila. Ang panukalang New Agrarian Emancipation Act o House Bill 6336 ay inaprubahan sa pamamagitan ng Viva Voting. Sa ilalim din ng panukalang ito, sasagutin na ng gobyerno ang hindi pa nababayarang utang ng mga agrarian reform beneficiaries kasama na ang interes at penalty na nag-ugatian sa Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP at iba pang agrarian reform programs at kaugnay na batas. Inaatasan na rin ng panukalang ito ang Department of Agrarian Reform na magbigay ng Notice of Condonation na isasama sa Emancipation Patents at Certificates of Land Ownership Award. Bawal namang ibenta ang lupang natanggap ng benepisyaryo sa loob yan ng 10 taon. Palalawigin din kasi ang support service sa mga agrarian reform beneficiaries at ang magiging prioridad dito at ang mga magsasaka na nakumpleto na ang bayad bago ang emancipation program ng gobyerno. Ang mga lupa naman ng agrarian reform beneficiaries ay exempted din sa state tax. Samantala sa ibang mga balita, naniniwala po ang Department of Justice na ang National Prosecution Service o NPS at panel ng prosecutors ang most competent body upang isagawa ang paglilitis at pagresolba sa kaso kaugnay pa rin sa pagpatay sa mamamahayag po na si Percy Lapid. Ayon po kay Department of Justice spokesperson Miko Clavano, ang nature ng naturang kaso, itong kasong murder o pagpatay ay hindi sa clown ng expertise po yan ng ombudsman na kadalasang nakatutok sa mga kaso na nasa eksklusibong jurisdiksyon ng Sandigan Bayan gaya ng korupsyon, graft, bribery, malversation at paglabag sa Code of Ethics ng isang empleyado ng gobyerno. Subalit ipinagdiwanag po ni Clavano na may ibang mga kaso na maaring ihain sa ombudsman laban sa respondent na may kinalaman sa kanyang opisina gaya ng kontrobersyal na paghuhukay sa loob ng Bilibid, ang umano'y Bilibid Zoo at anumang paglabag na nakikita katulad ng paggamit sa opisina ng Bureau of Corrections Director General bilang kasangkapan sa pagsasagawa ng krimen kung ang investigasyon ay ginagarantiya ang paghahain ng reklamo. Nung Lunes, naghain pa ng mosyon ang kampo ni Suspended Bureau of Corrections dating Bucor Chief Gerald Bantag na ilipat ang investigasyon sa murder case sa Ombudsman mula sa Department of Justice na siyang parent agency ng National Prosecution Service. Ayon sa legal counsel ni Bantag na si Attorney Rocky Balisong, ang Ombudsman ang may pangunahing jurisdiksyon kay Bantag base na rin sa Article 11, Section 13 ng Konstitusyon. Sinabi po ni Balisong na ang pinaparatangan ng krimen ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang kanyang kliyente sa paggawad naman ng inhibition ng panel of prosecutors ng Department of Justice mula sa pagsasagawa ng preliminary investigation. Nauna lang sinabi po ng Justice Secretary na hindi posible ang naturang request. Bibigyan naman ng panel of prosecutors ang lahat ng parties na sangkot para magkomento sa mosyon ni Bantag.
Ayon pa kay Clavano, magkahain ang National Bureau of Investigation o NBI maging ng Philippine National Police na isang joint comment na kapwa naghain din ng joint complaint laban pa rin kay Bantag. Nais naman ng isang senador na magkaroon ng limitasyon sa kung paano gagamitin ng pamahalaan ang panukalang Sovereign Wealth Fund na popondohan mula sa pension funds at mga bangko ng gobyerno. Binigyang diin ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Sani Angara na ang pamumuhunan sa pension funds ay high risk at high reward activity. Ipinunto din ng mambabatas na dapat magkaroon ng mga limitasyon sa kung ano ang maaring pagkagastusan lamang ng gobyerno dahil ito ay trust funds at pinaghirapang kaban ng bayan. Saad pa ng senador na ang ibang bansa gaya ng Norway at Qatar ay kayang magkaroon ng sovereign wealth funds dahil meron silang pinagkukunan na oil at gas revenues. Subalit sa kaso naman ng Pilipinas, ang planong paggamit ng GSIS at SSS funds ay mula sa pera ng taxpayers at pinondohan ng contribution mula sa mga empleyado at employer. Base sa bagong bersyon naman ng panukalang Maharlika Wealth Fund, kukunin ang tumataginting na 275 billion pesos na pondo mula sa financial institutions ng gobyerno, kabilang nga dyan yung GSIS at SSS at dalawa pang bangko ng gobyerno na Development Bank of the Philippines at ang Land Bank of the Philippines. Kaugnay niyan sa mga sandaling ito, makakasama na po natin si Enrico Patiga Villanueva, itong senior lecturer ng economics sa University of the Philippines, Los Baños. Magandang gabi po sir, live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang gabi, Gerald. Dennis ba to or Gerald? Gerald po, Gerald. Magandang gabi, Gerald. Marami na pong bansa sa Maharlika Fund or marami pong bansag itong Maharlika Fund. Depende kung pro or anti. Ano po yung main goal ng Maharlika Wealth Fund, sir? Okay, ang main goal po niya ay maghanap ng better returns, kita. Mas magandang kita sana para sa ating mga investments para gamitin sa mga development projects. Yun yung main goal niya na nakasaad sa House Bill 6368. May mga bansa na po bang gumagawa nito na maaari nating maging huwaran sa pagpapairal po ng katulad na proyekto? Okay, ang Maharlika Wealth Fund ay isang example ng sovereign wealth fund na at meron ng mga bansang merong sovereign wealth fund. Ay mga 50 na bansa ang meron, mga 50 wealth funds ang meron na ganitong trusting fund. Okay, meron ba tayong pwede pagtularan? Kasi dalawang class, yung dalawang major na klase ng wealth fund ay depende kung saan galing yung pondo. Yung yung traditional na wealth fund, galing ang pondo nun sa mga surplus, yung yaman, excess yaman, yung mga exports. Halimbawa, yung mga Norway, saka Singapore, meron silang oil exports or even yung mga sa Middle East, marami silang oil exports, so marami silang oil money. So yun yung ginagamit nila sa kanilang sovereign wealth fund. Si Singapore naman, major trading country siya, so marami siyang trading surplus. Yun ang ginagamit niya, na ini-invest niya sa kung saan mga proyekto at mga instrumento. Ngayon, paano naman yung mga bansa na wala namang masyadong walang oil, walang langis, wala rin namang trading surplus. Okay? O, hindi ganun karami yung kanilang foreign exchange or mga dolyares. Ang pwedeng ihantinod natin dito would be yung sa Indonesia Investment Fund. Meron recently, yung Indonesia, yung kapitbahay natin sa ASEAN, meron silang wealth fund rin. Pero since hindi naman ganun ka yaman pa yung Indonesia, hindi rin ganun karami pa yung fund nila. Ang ginawa nila, yung modelo nila is that kumukuha sila ng mga contributions sa iba't ibang mga partners. Okay? Ngayon, yung ginawa naman sa Maharlika Wealth Fund, hindi natin sinunod yung modelo ng Norway or ng Singapore. Hindi, mas ano tayo dun sa Indonesia kasi gusto natin makakuha ng mga partners. Pero medyo unique yung ating Kasi tayo lang, pagkakaalam ko, binagbabasa ako ng maraming mga wealth fund,
tayo lang yata yung gumamit ng pension funds. So, kumuha tayo ng contributions sa GSIS, sa SSS, sa dalawang government banks, yung Land Bank at Development Bank, at meron din contribution ng national government, saka BSP. Yun yung medyo unique sa atin na wealth fund. Kasi hindi tayo kumukuha sa excess na yaman, pero kumukuha tayo sa pondo ng mga pension funds, ng government banks, at even yung ating Bangko Sentral. Yun yung medyo kakaiba tayo. Yun. Sa tingin po ba ninyo kayang pondohan ng ating bansa itong wealth fund na ito? Ngayon, actually, sa totoo lang, wala naman tayong surplus pa ngayon. Okay? Wala tayong budget surplus. Wala rin tayong balance of payment surplus. Nasa deficit tayo, umuutang tayo. So wala talaga tayong excess na yaman na pwede nating ilagak sa mga investments at okay lang na kung matalo tayo. Kasi ganun yung konsepto ng investment eh. Halimbawa, isang tahanan, isang household kayo. Siyempre, tatabi mo muna yung budget mo para sa ulam, sa edukasyon, sa bahay, sa medisina, maintenance drugs mo. Yung mga importante, tatabi mo muna. Yung muna ibabayaran mo. Ngayon, kung may sobra doon, yun yung pwede mo invest. Ngayon, kung matalo ka man doon sa investment mo, okay lang, at least hindi ma-apektuhan yung mga basic necessities mo. Pero kung isusugal mo yung ibang, halimbawa, isusugal mo yung budget mo para sa maintenance drugs, medyo delikado yun. Meron ba tayong pera? Wala, actually. To be honest, wala. Kaya ang ginawa natin modelo, kumukuha tayo sa pension funds, sa bangko, sa government banks, at sa BSP. At yun ay kakaiba. Wala pa akong, medyo kakaiba yun. Hindi yung pangkaraniwan sa sovereign wealth fund. Apo, itong aking partner si Bombo Everly, may katanungan din na Bombo Ever, go ahead. Yes, Sir Enrico. Sa pananaw po ninyo, sa inyo pong sariling opinyon, dahil sa gitna po ngayon na pinag-uusapan tong Maharlika Fund, meron po ngayon, kapapasok lang din na balita na ito pong utang na naman ng gobyerno po natin, record high na naman po yung utang po natin. Sa inyo po ba, sa palagay po ninyo, itong konsepto po ng wealth fund ay okay po ba to o hindi? Okay. Yung konsepto ng wealth fund, maganda siya. Okay? Pero yung pagkaka-draft ng bill, medyo parang hindi. Unang-una parang hindi pa tama. Kasi wala pa tayong surplus, wala tayong excess na yaman, at kailangan natin ng pera para sa development, at hindi natin pwede isugal yun. So parang bad timing rin. Okay? Pero maganda sana in the future magkaroon tayo nun. Diba? Pero kailangan mo natin tutunan yung mas importante yung mga bagay. Katulad ng mga edukasyon, transportasyon, agriculture. Sana ganun. Yun yung personal opinion ko. Okay. Sir Enrico, ano po ba itong mga safeguards na dapat gawin para po dito sa 250 billion pesos na sovereign wealth fund, sir? Okay. Kung safeguard natin, actually dapat hindi natin pakialaman. Kasi unang-una, huwag pakialaman ang pension funds. Kasi globally, ang best practice mga ganyan is that yung mga pension funds, hindi mo pwedeng invest sa mas delikadong investments. Kasi yun yung nakasaad sa House Bill eh. Okay? Ang sabi nila, yung mga pera ngayon ng GSIS at SSS, imbis na doon sa mabababang interest na investments, ilagay natin ibang parte naman sa mas mataas ang posibleng kita. Ang problema sa ganong strategiya is that pwede ka kumita na mas malaki, pero pwede ka rin mas malugi na mas malaki rin. So, sa buong mundo, hindi nag-i-invest sa mas higher risk o mas riskier na mga investments yung mga pension funds. So, yun yung unang-unang safeguard. Dapat huwag mong galawin yung mga pension funds. Humanap na ibang pondo. Doon sa ibang bill kasi,
meron naman national government. Okay. So hanggat maaari, huwag i-touch yung pension fund kasi hindi yun sang-ayon sa best practice. Tapos pangalawa, huwag sana isama rin yung pera sa bangko ng government fund. Kasi hindi rin pera na, pero din pera yung depositor dun eh. Yung mga government banks, meron silang sariling mandato. Sana huwag natin pakilaman yun. Ngayon, kung gagawin pa rin natin, ano yung safeguard? Tingin ko yung safeguard na sinasabi ni dating Pangulong GMA, hindi siya sapat. Sabi niyang safeguard, dapat yung presidente magiging chairman. Yung ganung pagkaka-set up, pareho yung sa Singapore. Yung Prime Minister ng Singapore is the chairman of the Singapore the Government Investment Corporation. However, ang safeguard ng Singapore, meron silang president. Dalawa yung leaders ng Singapore kasi. Yung Prime Minister na siya talaga nagpapatakbo ng gobyerno ng Singapore at meron silang parang ceremonial na president. Ngayon, dun sa Sovereign Wealth Fund ng Singapore, yung presidente ng Singapore, siya yung mag-oversee dun sa ginagawa ng Government Investment Corporation. Pag nakita niya may maling ginagawa, maski yung Prime Minister, papasok siya. So mayroong control doon. So yun yung pagkakaiba natin doon sa Singapore. Wala tayong ganong tao na pwedeng kumontrol sa mga ginagawa ng Government Investment Corporation. Nababanggit niyo po kanina kaugnay dito sa dapat na mayroong ibang pagkukuhanan ng pondo maliban sa Social Security System maging ng Government Service Insurance System or itong GSIS. Para sa inyo po, saan mainam kunin po yung pondo para hindi makompromiso naman yung pondo na manggagaling sa SSS at dito po sa GSIS po, sir? Okay. From national government sana. Okay. So yung national government, as in mag-allocate sila ng 25 billion. Ngayon, pwede rin kuha ng pondo yung mga fees na charge natin sa mga mining companies. Kasi yung mga mining companies, ginagamit nila yung kalikasan. Ngayon, yung kalikasan, hindi naman para sa mga tao sa ngayon. Para rin yun, kayamanan rin yun ng mga tao at magiging anak natin at mga susunod pa na henerasyon. So, pwedeng gawin, at ganun na yung ginagawa ibang bansa. Yung fees from their mining rights, nilalagak doon sa wealth fund, at yun yung i-invest. Sa ganung bagay, hindi mo pinapakailaman yung ibang mga funds kasi may kanya-kanyang sariling objectives o goals yung ngayon. Sa pananaw po ninyo, mainam bang isali itong mga pribadong sektor sa hakbang na ito ng pamahalaan? Kagaya po nung panukala yung nais po ni Go Negosyo founder Joey Concepcion po, sir? Actually, maganda, mainam na suggestion yun. Kasi yung konsepto ng Sovereign Wealth Fund, hindi lang yung yaman ng gobyerno. Yaman nating lahat yun. So mas maganda kung yung representasyon sa board ng korporasyon na yun ay iba't iba. So maganda kung merong private sector doon. Halimbawa, yung PCCI or Go Negosyo. So maganda kung may mga private sector representatives. Maganda rin kung may representasyon ang kabataan kasi sila yung maapektuhan nito. Para sa kanila to. Or pwede yung sigurong religious groups or even academy. Ang maganda lang doon, dapat hindi lang panay gobyerno. Dapat yung lahat ng sektor ng lipunan. Po, iba-iba yung naging reaksyon dito ng ating mga kababayan. Siguro mensahe nyo na lang po, lalong-lalo na dito sa mga anti at pro dito sa naturang panukalang batas. Go ahead po. Okay, sana pag-isipan nating mabuti. Tapos bigyan natin ng panahon na pakinggan lahat ng mga anggulo at lahat ng mga punto na binabanggit ng mga pro at anti. Okay, and then kailangan nating pakinggan rin yung mga nagmamay-ari ng mga pondo na gagalawin, kung sakasakali gagalawin natin. Kasi yun, parang bilang respeto lang sa mga may-ari na yun. So yun lang, sana pag-aralan natin yung konsepto ng wealth fund, hindi naman siya masama.
Pero ang issue lang doon is that napapanahon ba? Meron na ba tayong pondo para doon? At saan natin kukunin yun? With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay dito sa Bombo Radio. Maraming salamat rin. Bombo Sports News. Itong dating basketball player na si ng Jose Rizal University na si John Amores, pinadalhan umano ng words of encouragement ni Vice President Sara Duterte. May buong detalye si Bombo Victor Liantino. Pinadalhan ni Vice President Sara Duterte ang dating basketball player ng Jose Rizal University na si John Amores ng isang words of encouragement letter. Ito'y matapos niya mag-amok sa gitna ng National Collegiate Athletic Association game at pagsusuntukin ng ilan sa mga manlalaro ng kalaban nitong kupunan na College of St. Benilde. Una na ngang tinanggal ng Jose Rizal University si Amores sa kanilang kupunan at sinuspinde sa mga klase nito matapos mag-amok at mambugbog sa isang televised na laro na naging dahilan upang humarap ang nasabing player sa reklamong multiple physical injuries. Sa isang post ay sinabi nito na isang karangalang makatanggap ng ganitong klase ng gestures mula sa pangalawang mataas na pinuno ng bansa at nagpasalamat ito ng taus-puso. Maugunitang binatikos online at maging offline ang nasabing player matapos ang kanyang pag-aamok at tinamaan nga ang ilang opisyal ng naturang laro. Dagdag pa ni Amores na hindi siya mawawalan ng pag-asa at sa kabila ng madilim na parte ng kanyang buhay ay mayroon pa rin itong liwanag. Sa panig naman ng Jose Rizal University ay sinabi nito na magbibigay sila ng libreng counseling para kay Amores. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang sports news ay inihatid po sa inyo ng Cherifer. Ala sa pagpapatuloy pa ng mga balita, nilinaw naman ng Government Service Insurance System o GSIS na hindi gagamitin ng pension funds sa panukalang Sovereign Wealth Fund. Sa halip, ayon kay GSIS President at General Manager Jose Arnulfo Wick Veloso, ang gagamitin sa Maharlika Investment Fund ay ang excess o sobrang pera na mai-invest ng insurance company na salungat naman sa napaulat na paggamit ng mga pension funds. Anya, lahat ng mga benepisyo na malilikom ay babalik din sa mga GSIS members. Saad pa ni Veloso na ang GSIS ay nakapagtala ng 1.5 trillion pesos na assets as of September 22 ngayong taon na nangangahulugan na nakapag-generate ito ng 26 billion pesos kada buwan. Kung kaya't ang 125 billion pesos na planong ilagay sa Sovereign Wealth Fund mula sa GSIS ay maliit na halaga lamang. Magbibenepisyo din niya ang mga empleyado mula naman sa investments. Sa ilalim kasi ng Maharlika Investment Fund, kukuhanan ng alokasyon mula sa government financial institutions kung saan 125 billion pesos mula sa Government Service Insurance System o GSIS, 50 billion pesos naman mula sa Social Security System, 50 billion pesos mula sa Land Bank of the Philippines, 25 billion pesos mula sa Development Bank of the Philippines at 25 billion pesos naman mula sa National Treasury. Ang Pangulo naman ng ating bansa ang siyang chair ng government corporation na siyang mamamahala sa pondo. Samantala po, tiwala ang Department of Health o DOH na magkakaroon na ng mas magandang Pasko at bagong taon ngayong taon matapos itong magtatatlong taon na nasa COVID-19 pandemic ang bansa. Ayon po kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ito ay dahil na rin sa mas mataas na vaccination rate sa mga Pilipino at mas handa na itong mga ospital. Ito ang inihayag po ni Vergere sa huling leg ng 3 araw na Bakunahang Bayan COVID-19 Vaccination Drive na nagsimula noong Disyembre 5 at nagtapos ngayong araw. Layo ng naturang programa na mabakunahan po ang mga batang may edad 5 hanggang 11 years old at makapagbigay ng booster doses sa nalabing populasyon ng bansa. Binalikan ng opisyal ang sitwasyon noong 2021 noong halos puno itong mga ospital ng pasyente dahil pa rin sa paglaganap ng Delta variant. May mga pagkakataon pa umanong nag-set up ng patient beds sa ospital o itong hospital parking lots at nagkaroon ng pila para kumuha lamang ng supply ng oxygen tanks.
Sa ngayon ay nasa 73.7 million na mga Pinoy itong fully vaccinated laban pa rin sa COVID-19 habang 21 million naman ang nakatanggap na ng kanilang booster shots. Base ito sa National COVID-19 Vaccination Dashboard. Ipinunto rin ng opisyal na mas handa na raw ang mga ospital sa ngayon na tumanggap at gamutin ang COVID-19 patients kumpara noong mga nakaraang taon. Samantala, doon naman sa Kamara, si House Speaker Romualdez tiwalang malalagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang 2023 General Appropriations Bill pagbalik nito mula sa Belgium. Yan at ibang mga balita mula kay Bombo Adali Soberano. Inihayag ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na posibleng malagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang 2023 General Appropriations Bill pagkabalik niya sa Pilipinas mula sa biyahe nito sa Brussels, Belgium. Nakatakdang makibahagi kasi si Pangulong Marcos sa ASEAN-EU Summit sa Brussels. Ginawa ni Speaker ang pahayag nang humarap ito kanina sa mga miyembro ng media at sinabing ang 2023 General Appropriations Bill o GAB ay isa sa pinakamahalagang legislation. Sinabi pa ni Romualdez na umaasa rin ang Kamara na makakatulong ang pambansang pondo sa mga plano ni Pangulong Marcos para sa pagbangon ng bansa. Ang 2023 national budget na nagkakahalaga ng 5.268 trillion ay ang unang pambansang pondo sa ilalim ng Marcos administration. Sa kabilang dako, kumpiyansa naman si House Majority Leader Manix Zalipe, maipapasa na ng Kamara ang panukalang Maharlika Investment Fund hanggang sa ikalawang pagbasa. Si Zalipe rin ang siyang chairman ng House Committee on Rules. Batay sa napagkasunduang schedule ng komite ay ipapasa ang Maharlika Investment Fund hanggang sa second reading ngayong Disyembre. Hindi naman nasabi ni Zalipe kung kailang maaaring maisalang sa third reading ang nasabing panukala. Samantala, habang batay sa committee schedule, sa Biyernes pa ito, maisasalang sa Appropriations Committee. Sa sandaling maaprubahan ito sa Committee on Appropriations, babalik ito sa Mother Committee on Banks and Financial Intermediaries at saka na lamang ma-schedule ang Committee on Rules para maiakyat na ito sa plenaryo. Samantala, inaprubahan na rin ng House Committee on Health ang substitute bill na nag-o-autorisa sa Department of Health na itasda at i-approve ang bed capacity at service capability ng Department of Health retained hospitals. Ayon kay Health Panel Chair Batanes Representative Siriaco Gato, layon ng nasabing panukala na mapabuti at maging timely ang delivery ng mga health services. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Siriaco Gato. Department of Health to set and approve the bed capacity and service capability of all hospitals under the direct supervision and control of the Department of Health and providing funds therefore. As the title of the bill clearly indicates, allowing the DOH to determine the increase in beds of all hospitals under its direct supervision and control, which carries with it the necessary human resource and facilities, would greatly improve timely delivery of health services. Such increase in the bed capacity of the Department of Health hospitals, however, shall be subject to the Health Facility Development Plan, which the DOH shall submit to Congress in order to access capital outlay investment through the Health Facilities Enhancement Program of the Department of Health and other national government capital outlay investment mechanisms. Yan ang pahayag ni Representative Siriaco Gato. Samantala, Bombo Gerald, kauumpisa pa lang ng press conference ngayon at humarap na yon sa mga miyembro ng media itong si Representative Stella Kimbo, kung saan inanunsyo na ni Representative Kimbo na tinanggal na ng Kamara itong panukala nilang Maharlika Investment Fund, ang SSS at GSIS. Mula Kamara, Bongo Adali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bongo! Patuloy pa rin ang paghahanap ng mga otoridad kay Bureau of Corrections of Bucor Deputy Security Officer Ricardo Zulueta na isa sa key suspects sa pagpatay sa pamamahayag na si Percy Lapid. Ibinunyag ni Department of Justice spokesperson Miko Clavano na mayroon silang natanggap na impormasyon para paniwalaan na buhay pa si Zulueta at nananatili itong nagtatago. Sinabi din ng Department of Justice official na bagamat kumpiyansa ito na mahahanap si Zulueta ay hindi niya maapektuhan ang kinakaharap
hinaharap nitong reklamo sa kabila ng kawalan ng warrant of arrest. Pinagbabasihan anya sa kaso ang mga nakalap na ebidensya kung kaya't meron man o wala si Zulueta, naniniwala sila na ang respondent pa rin ang itinuturo ng lahat ng sinumpaang affidavit na muling pagtitibayin naman sa preliminary investigation. Mahigit isang buwan na kasi mula na nga maghain ang mga otoridad ng complaints laban kay Zulueta at kay suspended Bucor Chief Gerald Bantag na at iba pang mga personalidad na karamihan ay gang leaders sa loob yan ng Nubilibid Prison, kaugnay pa rin sa pagkamatay ni Lapid. Samantala, sinabi din ni Clavano na kasalukuyang pinaghahanap ang iba pang respondents sa naturang kaso, kabilang na ang magkapatid na Dimakulangan Brothers at isang nagngangalang Orly. Samantala po ipinaliwanag ng Department of Health ang dahilan po ng pagsusulong nito para sa pagbili ng new generation prevalent COVID-19 vaccines. Ayon po kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, sinimulan na ang pagtuturok ng ikatlong booster gamit ang naturang bakuna sa ibang bansa. Basehan niya sa ebidensya nagbibigay ng dagdag na proteksyon kontra COVID-19 itong naturang bakuna lalo na sa vulnerable population. Sad pa ni Vergere na mayroong inisyal na pag-aaral ngayon kung saan kailangan na makapagbigay ng naturang bakuna sa espesipikong populasyon na inirekomenda ng mga eksperto. Una nang sinabi ni Vergere na nakikipag-usap na sila sa dalawang vaccine makers na Pfizer-BioNTech at Moderna para sa posibleng pagbili ng bakuna na target na itong Omicron COVID-19 variants at sub-variants. Inaasahan ng Department of Health na makakabili itong ating bansa ng new generation vaccines sa unang quarter ng susunod na taon. Samantala, aprobado na rin sa ikalawang pagbasa ng Kamara ang panukala na magtatayo ng Philippine Centers for Disease Prevention and Control. Sa ilalim ng House Bill 6522 na inaprubahan sa pamamagitan ng Viva Votes voting, ang itatayong centers ay isa sa ilalim sa Department of Health. Ang CDC naman na siyang mangangasiwa at gagawa ng hakbang upang makontrol ang pagkalat ng mga sakit. Kasama rin sa mandato nito ang disease surveillance at pangungulekta ng mga datos na magagamit sa pagbabantay sa mga sakit. Ito rin ay inaatasan na magtayo ng mga kinangailangang public health laboratory. Ang center ay pamumunuan naman ng Director General na mayroong ranggong Undersecretary at itatalaga ng Pangulo. Samantala po sa iba pang mga balita, si Senator Binay mariing sinigundahan itong legislative or legislation ng medical cannabis para ireseta raw ng mga doctors sa mga pasyenteng may epilepsy. Babalikan po natin ang linya po mamaya ni Bombo Alay sa Eclarinan. Samantala po, naging matagumpay daw ang isinagawang 3 araw na bakunahang bayan sa buong bansa. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere, kasunod ito ng isinagawang last lead ng bakunahang bayan po sa Las Piñas City ngayong araw. Sinabi ng opisyal na kontento siya sa tumaas na bilang ng kanilang nabakunahan kontra COVID-19 sa nakalipas na 3 araw. Bagaman ito ang huling programa ng Department of Health na may kinalaman sa pandemya, binigyang din ni Vergere na nagpapatuloy pa rin itong COVID-19 vaccination sa susunod na taon kasama ang regular na bakunahan na kanilang ibibigay. Sa bakunahang bayan, inilalapit umano sa publiko itong pagbabakuna mula sa health center patungo naman sa mga kabahayan. Balikan natin ang linya ni Bombo Alay sa Eclarinal. Mariing iminungkahi ni Senator Nancy Binay sa mga nagsusulong ng legalisasyon ng medical na cannabis upang kumbinsihin ang higit pang mga doktor o mga medical na practitioner na magseta nito sa ilang mga pasyente na dumaranas ng epilepsy. Ito ay inihayag niya sa naganap na pagtinig ng subcommittee ng Committee on Health and Demography ukol sa Medical Cannabis Compassionate Access Act of the Philippines. Ayon kay Senator Binay, base sa pakikipag-usap niya sa Dangerous Drugs Board o DDB noon pang 2019, sinabi nila na walang nagtangkang humiling ng permit para mag-import ng langis ng cannabis.
Dagdag pa niya, wala ding mga medical na doktor ang gustong magbigay ng reseta nito. Kaya naman, isinusulong niya din na magandang magkaroon ng malalimang pananaliksik at karagdagan pang mga pag-aaral tungkol dito na kung saan ang kakulangan sa kaalaman ay isa sa mga hadlang para makumbinsi ang mga professional doctors para magreseta ng medical cannabis. Dagdag dito, hinihiling pa ng senadora sa mga tagapagtaguyod ng medical na cannabis na magsumited ito umano ng isang listahan ng mga posibleng produkto kapag pumasa na ang panukalang batas na ito. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Nancy Binay. Pwede kang humingi ng permiso na ipasok siya. Pero ang sabi nila, wala daw nagre-request sa kanila. I mean, noong 2019 yun, so hindi ko na alam kung and then parang ang sabi pa nila, kasi wala daw doktor willing to prescribe cannabis. So siguro baka magandang pag-aralan, kasi isa yun dun sa kailangan i-hurdle din na paano natin mako-convince yung mga medical profession na i-prescribe din itong cannabis. May mga magulang din kasi na nais gawing gamot ang cannabis para maibsan ang sakit na nararamdaman ng kanilang mga anak, partikular na ang sakit na epilepsy. Ayon sa kanila, may mga professional doctors na nagreseta na nito sa kanilang mga pasyente at naging maganda naman ang naging resulta ng naturang cannabis. Ngunit una na nga rito, nilinaw din ni Senator Binay na isinusulong ng panukalang batas ay ang finished dosage form ng marijuana at hindi ang raw form nito. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang saya ng Pasko namin dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Ooh, ooh, ooh. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. Ang Department of Health nagbigay ng paalala po sa publiko kaugnay pa rin dito sa pagkain ng matatamis at matataba ngayong holiday. Mayroong panayam dyan si Bombo J.C. Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, iba't ibang naging saloobin na ilang mga kababayan natin, lalo na yung mga may hilig kumain ng matatamis, matataba at mamantikang pagkain, kaugnayan sa inilabas na paalala ng Department of Health na ang publiko umano ay magdahan-dahan o maghinay-hinay lalo na ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan. Ayon kay Jo Marie Magracia, isang security guard, hindi naman na daw may iwasan ang pagkain ng matataba at matatamis na pagkain, lalo na at magpapasko na. Dagdag pa niya, hindi naman daw siya diabetic, ngunit siya ay may hypertension at 1 taon nang nagme-maintenance. Samantala ay naman kay Nanay Presi Manalo, 69 na taong gulang na, at ayon sa kanya ay mag-ingat lang daw sa kinakain. Si Nanay Presi ay na-stroke umano 3 taon nang nakalilipas, kaya naman pinapayuhan niya na maggulay na lang imbis na kumain ng mamantikang pagkain. Sa payag naman ni Jace Ayat, isang estudyante, mahilig daw talaga siya sa mga matatamis na pagkain, lalo na yung mga pagkain at tsokolate. Pero pabor naman siya sa naging pahayag ng Department of Health para maging aware ang mga tao, lalo na at magpapasko. Pakinggan natin ang magkakasunurang tinig ni Jo Marie, Nanay Presi at Jace sa panayam ng Bombo Radio. Para sa akin okay naman yung ng DOH Kasi sa ngayon kasi hindi na maiwasan ng tao yan, lalo na't magpapasko. Lalo na't mag-New Year din. Hindi rin may iwasan na hindi kumain ng matatamis at matataba, lalo na't kung bawal, hindi talaga may iwasan. Diabetes, wala. High blood, meron. Uso na may maintenance meron naman. Okay naman, pero may time pa rin na tumataas pa rin yung hypertension. Sa mga taong mahilig sa matatamis na kahit bawal, ay konting hinay-hinay lang. Mag-ingat lang sa pagkain. Ay di mag-iingat lang, basta gulay lang at yung hindi mantika. Basta mag-ingat lang kung talagang gusto mong mahabang buhay. Kung kumain lang, kumbaga halimbawa maliit na tikim na ng konti, huwag lang sa sobra. Ganun lang. Talagang mag-ingat ka ng mabuti. Stroke ako 3 years ago na. Tapos, eto, naglakad-lakad lang ako. Para kasi mahirap din nakaupo sa bahay. Ako po kasi
mahilig po ako sa mga matatamis po ganon. So, pero hindi naman po ako like sobra kumain ng mga matatamis. Chocolate. Una rito, pinayuhan ni Department of Health National Capital Region o DOH-NCR Regional Director Dr. Gloria J. Balboa ang publiko hinggil sa kakainin ngayong panahon ng Kapaskuhan. Anya, dapat maghinay-hinay ang mga ito sa banta ng sakit na dulot ng pagkain, gaya na lamang ng mga mamantikang pagkain at matataba na posibleng magdulot ng hypertension. Dagdag pa ni Dr. Balboa, dapat ding maging maingat ang publiko sa pagkain ng mga matatamis dahil sa banta ng diabetes. Ani ni Balboa, kadalasan tumataas ang bilang ng mga tinatamaan ng hypertension at diabetes sa tuwing holiday season. Pero sa kabila naman nito ay siniguro ng DOH-NCR na mayroong mga gamot na nakalaan para sa mga tao na tinamaan ng nasabing sakit at ito ay libreng ibinibigay sa mga health centers. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo at Castor Nation, itatampok natin ngayong araw ang isa sa mga bansa mula sa Central America, ang Guatemala, para sa ating Christmas Around the World. Alamin natin ang kanilang iba't ibang tradisyon sa pagdiriwang ng Pasko kasama ang ating Bombo International News Correspondent na si Father Severo Fresco Hermeje. Narito, panoorin natin ito. Ang Guatemala ay ang pinakamataong bansa sa Central America na matatagpuan sa mapa ng mundo sa pagitan ng dalawang karagatan, ang Pacific Ocean at Atlantic Ocean. Nasa 45% o 16.9 milyon ng Guatemalans ay Katoliko, na nabawasan pa ang bilang ng 15% sa nakalipas na 2 dekada. Sa selebrasyon ng Pasko sa Guatemala, may mga espesyal na tradisyon na isinasagawa bago ang mismong araw ng Pasko na ipinagdiriwang din sa December 25. Mayroong mahigit 20 pangkat etniko sa Guatemala. Bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang espesyal na tradisyon para sa pagdiriwang ng Pasko. Tuwing ika-7 ng Disyembre sa ika-6 ng gabi, nagaganap ang isang hindi pangkaraniwang kaugalian na tinatawag na La Quema del Diablo, kung saan sinusunog ang isang effigy na Diablo o Satanas. Pagpatak naman ng ika-8 ng Disyembre ay ang kapistahan ng Immaculate Conception, isang banal na araw para sa mga Katoliko, at ang tradisyon na pagsusunog ng Diablo bago ang kapistahan ay sinadya upang maitaboy ang masasamang bagay para sa paniniwalang magkakaroon ng isang maluwalhating bagong taon. Mayroon ding tradisyon na sinasagawa ang Guatemalan na tinatawag na Las Posadas. Alamin natin kung ano ito mula kay Bombo International News Correspondent Father Severo Fresco Hermeje, na nakatalaga sa isang parokya sa Guatemala. Mag-4 na taon na rin siya doon mula nang dumating sa mismong araw ng Pasko noong December 25, 2018. Christmas around the world, well, dito po yung mga Guatemalans po ay mga masasayang tao. Actually, kahapon po inilawan na po nila yung giant Christmas tree sa parke, and then after that meron pong concert. So lahat ng mga tao ay invited. Actually, maraming tao kagabi sa plaza na nagsasayawan. After ng nailawan yung giant Christmas tree, nagsasayawan sila at natapos ng mga 12 midnight na. And then dito sa Guatemala is very well known yung tinatawag na posada. So usually, halimbawa dito sa parokya namin ay mag-start po kami sa December 13 na posada. So ang nangyayari po dyan ay una, nagkakaroon ng misa, yung send-off mass, and then yung mga posadas ay maglalakbay na patungo sa mga bahay-bahay kung saan sila magdadarasal ng Santo Rosario o may iba't ibang uri pa na panalangin. Halimbawa, ang posada po ay ito po ay paglalakbay, no? Dala-dala nila yung images ni Maria at ni Jose. Parang nire-reenact nila yung nangyari noong panahon
na si Jose at si Maria ay naglalakbay at naghahanap ng inn, ng masisulungan. No, patungo sila sa Bethlehem, no? Parang ganun din po dito. Karamihan sa mga Guatemalans tulad ng ibang mga county sa Latin America ay naglalagay ng nativity scene na tinatawag na Nacimiento o Belen. Ang bawat kabahayan doon sa Guatemala. Bagamat ito ay orihinal na tradisyon ng Kastila, maraming mga katutubong Guatemalan ang ginagamit na ito ngayon bilang disenyo at pagtatayo na rin ng nativity scene. Ang Nacimiento ay karaniwang inilalagay naman sa ilalim ng Christmas tree doon sa Guatemala. Isang kakaiba pang katangian ng Guatemalan nativity scenes ay ang paggamit ng sawdust na pininturahan ng maliliwanag na kulay. Yung ano naman, pagdating ng third Sunday of Advent, yan, magsisimula na sila gagawa ng nasimiento, yung Belen sa loob ng simbahan. Ito po ay talagang nagpe-prepare po sila. Maganda po yung mga designs nila. Yung halimbawa, ginagawa nila na disenyo ay ang sawdust, yung asirin na tinatawag. Tapos nilagyan po nila ng kulay. And then, maglalagay po sila ng mga bulaklak, ng mga prutas, ng mga vegetables. Yan po. At yan, dahil sa din nila, sa creativity, mas nagiging makulay yung Pasko dito po sa Guatemala. Actually, Christmas is a Catholic culture eh. So very talaga, may common talaga sa mga Catholic na halos lang, pare-pareho lang na culture. Culture ito ng simbahan, culture ng mga Catholics. So halos halos pareho lang din. Yung pinagkaiba na siguro ay halimbawa yun, posada, tapos nasimiento. Ayon pa kay Father Severo, hindi gaano nagdaraos ng simbang gabi sa mga simbahang Katolika sa Guatemala. Bagkus ay regular mass pa din at sa mismong gabi naman ng December 24, isinasagawa ang Christmas Eve Mass. Sa bisperas naman ng Pasko, nauuna tayo sa Pilipinas ng 14 na oras kesa sa Guatemala na nagse-celebrate ng Pasko. Sa Christmas Eve naman, magkakasamang nagdiriwang ang mga pamilyang Guatemalans at kumakain ng main Christmas meal. Isang tradisyonal na pagkain ng mga Guatemalan ay ang kanilang bersyon na Guatemalan tamales na gawa sa mais o kaya ay sa bigas o patatas. May iba't ibang sangkap din ito sa loob tulad ng olive, prune, paminta, manok o baboy. Ang lahat ay naghihintay naman hanggang hating gabi upang magsindi ng daan-daang fireworks o mga paputok upang ipagdiwang ang kapanganakan ni Jesus. Nagsasama-sama din ng mga pamilyang Guatemalans para sa isang panalangin sa palibot ng Christmas tree at nakaugalian na buksan ang mga regalo pagkalipas ng hating gabi. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Bombo International News.
Tinanggal na ng China ang pinaiiral na mahigpit na restriction kontra COVID-19 matapos ang ilang serye ng protesta sa iba't ibang dako ng bansa doon laban sa pinaiiral na zero-COVID strategy ng gobyerno na nagbunsod din sa ilan na patalsikin sa pwesto si President Xi Jinping. Ang anunsyo din nito ng China ay kasunod ng inilabas na data ng gobyerno ng China sa pagtamlay ng kanilang ekonomiya dahil sa epekto ng zero-COVID policy. Sa ilalim kasi ng bagong guidelines sa mga asymptomatic at mild cases ng COVID-19 ay maaari nang mag-quarantine sa kani-kanilang mga bahay. Matatandaan kasi na sa ilalim ng zero-COVID policy ng China, minamandato pa ang lahat ng positibong pasyente na mag-isolate sa isang centralized government facilities. The Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 45 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 20 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 23 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 90 centavos, habang ang euro 58 pesos at 65 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Castor Nation, sa ating Christmas countdown, 18 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Mayong gabi kalibutan, maayong gabi Western Visayas. Welcome sa program. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat. Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you
Sa ato sa mga kabombo ka mga Star Nation, may nabilin, 18 dias na lang, Pasko na. Madabugid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa takdang alas 7 sa gabi. May gabi sila sa Bacolod Negros Occidental. Nakapalag na ang Zona Libre. Karoon nga daw sa Miyerkules 27 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Sa ato sa rin mga headlines, Central Negros Electric Cooperative yung makabar may patag sa gipadagayon nga duha ka daw nga committee hearing may kang tanan sa petisyon sa mga consumer groups siya diri sa syudad sa Bacolod bagod ban sa siring hindi may speaker nga power rate per kilowatt diri sa mga konsumidores sang Central Negros Electric Cooperative. May report karon kay interview si Bumbuan si Doseria sa kay General Manager Arlo Ticar. Stanleo Ervin Ticar Stanleo Ticar ang General Manager sa Central Negros Electric Cooperative. Samtang duga pa sa diri nga mabalita no daw dayon na gid ang negosasyon sa tunga iya sa barangay Singkang sa kay Kapitan Rosilio Distrito kay sa management sang Seneco. May kang tanan sa 5.6 million pesos nga utang o kundi hindi na utang kundi gin balor sa gin kawat. Asang barangay Singkang matapos ini ng paligayon sang illegal tapping. Tiyan mo rin ginakuha natin sa Seneco, dapat magpakatotoo diri no ang Seneco no hindi nga ti mahulog sa negosasyon pero sa into lagi ta makaba magsiling yang ti may negosasyon amo ni kadako sang sala nga nahimo ya sang pamuraan sa barangay Singkang manegosyar lang kita. Tino ko lang ay ba nga mga kampanya kita di sa mga konsumidor. Sige, pangawat ka mo da. No, sa kuryente, kay kung pailan ka mo kaso, no, maariglo man lang ang Seneco. Hindi maayo. Samtang duga pa sa nga mabalita, iya makabanan di sa aton sa nga pagpalagad. Adriman sa aton sa nga palatuntunan, ang report karon ni Bombo Dines Rubican ng sa Negros Occidental Provincial Capital diri sa aton sa nga pagpalagad. Adriman sa bahin sa aton sa iyang palatuntunan sabat ni Governor Bong Lacson kag Congressman Siling Alvarez sa pahayag ni Governor Well Digamo sa Negros Oriental nga hindi siya kuno interesado sa Negros Alar Region. Tapos gid no di kun hindi sa interesado makuha na lang gabi kita no ma-separate na lang o kun hindi although to the Region 6 man ta pero Region 6 A man lang kita iabi. Sa Region 6 man kita sa Quiapo affiliated no ti kun hindi man saya. No, kaya ti daw mo ning battle cry ang makabaran sa Negros Island, ti paano ini? Ano ang maging implikasyon sa matapos nga daw ay ito ganas digamo? No, ti ano natabo? Basi kung way kakaon sa digamo Bombay? Pagod sa kamahal, ang makabaran sa presyo sa Bombay, doon naglain ang tenorya, doon naglain ang tono niya. Samtang duga pa sa nga mabalita, ang makabaran naman sa aton sa nga pagpalagan. Ano ba sa aton sa nga palatuntunan, no? So, ang kuandiri, no? Ang panibago nga balita. May kang tanan sa sining doso nga Sovereign Wealth Fund, no? Kung SWF o kung Maharlika Wealth Fund. Di una to nga ti kuwaon ang pundo ay makabran sang General sa Government Service Insurance System kag sabayan sa Social Security System. Subong may panibago ay makabanan breaking news no nga ang mga kongresista ti gin scrap out na to nina ginkuha na nila ang hensa sang GSIS kag sang SSS nga kuhaon ng pundo para sa mga infrastructure projects no. So ini bagod man siguro sa mga clamor wala to no nga mga reaksyon nga makabanan sa mga pumuloyo kay ti kabalo naman kita nga may ara na sang Supreme Court ruling nga ang pundo iya sang GSIS ka ang pundo sang SSS niya pwede makuha sa bisan sino lang. So kag ti komitiran mo na ti consider as impeachable offense na. Di basi ko dira bla dira bla mapukan ang administrasyon ni Marcos bla. Hindi nyo hindi nyo himuon no nga ti mag-alsa ang tawo. Kay ti hindi na hindi na siling hindi matabo kundi matabo gida. Binuway pa Japon persa ang tawos bong nong people power nga ginatawag. Di may mga history pangadaan sa mga Marcoses ni no nga kung sa dinti tawo man ang butang sa ila tawo man ang nagpahalin sa pwesto sang amay nga Marcos former president kag the late president Ferdinand Edralin Marcos. Ano dogang barakson diri sa aton sa nga makabanan nga mga kongresista lawmakers naton
diri sa may bahin sang sudad sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Kung ang mayor pa sang sudad sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez daw sugot saya kuno kag pabor siya. Kung sa bagay ano pa bing ekspektaron ta, no, sa iya sini makabanan nga pahayag kay ti daw halos nga makuha na gani, no, nagatiti man sa ilukan niya ni Presidente Marcos. Kay nagapropakilala man no, bagay ti diskarte man no, ato na sana diskarte gamay kabi dako. Ining dako bla nga makabi nga ti damo proyekto dis Bacolod bla kay ti dikit kes presidente mo. Ti ang trip gani ni President Marcos sa China mo pod man siya. Ti ano pa na, why na sang kwan subong, why na sang pinakabaskog subong nga politiko iya makabanan. Kon mayor nga dikit sa presidente kundi si Mayor Alfredo Benitez. Bugal tama na no, nga taga syudad iya sang Bacolod no, nga ti ang mayor naton dikit sa presidente. Ekspektaron ta ang madamo nga maproyekto billions of pesos ang invest diri sa bahin sang syudad sa Bacolod sa 8 ka akon sa 6 ka tuig nga administrasyon ni Bongbong Marcos para makilala man ang Bacolod City sa bilog nga pungsod Pilipinas. Daw bati ko daw mo ginakunong plano nga dapat ma-evolve gid kuno ang Bacolod City sa bilog nga pungsod Pilipinas kay ti dako ang tsansa pasig nga makakuha sang national post kon iliher kung ano man ang padalaganan nga posisyon pero do bati ko kuno do presidente gid. Ang interes nga magpadala nga padalaganan hindi ya senador. Baskog hangin ba? Samtang duga pa sa diri nga pabarita iya makabaran di man sa aton sili nga pagpalagad kay ti pahayag din ni Mayor Benitez no kasi nga ti do pabor siya kay siling ti lang taon tabla no kay ti kumera kita Marlica World Fund no ang pagpatuban sa proyekto dasig especially mga infra no so ti do gin example niya diri niya pero na maglakbakal ka lang sang 1 ka kilo nga lansang ti ipaagi sa bidding ang proseso muni kadugay-dugay no nahuloso matapos ang mga proyekto kay ti because sa mga proseso ako ini magpating dugay matapos dugay na matapos kay nga no ang mga kontraktor ginahutotan nyo man amo man ang rason ko nga ang kontraktor no daw ulod man daw igi man nga nagakamang magtapos sa proyekto haw nga drainage system no pabulanan pa kung hindi makita sa publiko hindi labot sa bahin sa media, hindi ma-post sa social media, hindi pa magiliho. Di ara daw ang sahilado, kadugay-dugay, ano pa nang ginahulat nyo da? Waay gidya sang improvement ang drainage dira, daw nga konsidido intersection na malang ina. Ti gusto nila no dasigay nga proseso sa mga proyekto. Kay ti ang kwarta way na sa mga question dira direct lang sa presidente no. Ti kun ano mabidingay wala. Ti diin pa na karon ang mga siling naton iya nga may transparency sa pagpatuman sa proyekto. Bisan pa gani ginapaagi na sa nagakaigo nga bidingay may sinhutay pa gani. Ayhan pa ni nga wala na bidding kaga direkta ka na lang kuno nga mabakal. Do ka nami, no? Do kulang na balon na do pinagustuhan ay nagtas ni magmuni. Samtang pinapay ka paparita iya makabarande sa aton sa ring pagpalagad. Duman sa bahin sang aton sa ring palatuntunan mga reports mo interview kita karon. No, ang aktor nga si Bong Navarro, magin pasugtan iya makabaran sa Quezon City RTC, judge ito sa Quezon City nga makapiyansa valor 1 ka milyon ka pesos. Sa kaso niya, hindi manigay kaso niyang rape. Ako yung makatestify. Why niya nang panghimulo si Bonga? Ti klarong-klaro man na sa CCTV camera. Daw siya pagani itong naripahan. Siya pagani ang nakastiguhan. Siya pagani ang biktima dito. Tapos subong daw ipabalis karon pa. Kasi pa yung suspect. No? Ti amo ni sa makapuro daw tingala. Isa gika milyon. Agin pangayo iya makaberan nga piyansa sa kay Bong Navarro ti ko mag 1 ka milyon way gani nas manggad niya para sa iyang temporaryo nga kahilwayan mo benetani bala no sa twisting niya sang kaso bangod sa mga influenza bangod sa bahin sang padikit iya makaberan sa mga matag-as nga opisyal sa gobyerno kung bisan pato-patuan mo lang ganing 1 ka tawo mahimo mo. No, kaway gani saya kay buhat sa sinakasala kag inosente siya. Di klarong-klaro man to CCTV. Ano way na ni pulos ng mga CCTVs bong? Kaya way maging naunor sa pila ka mga huwes, pila ka mga justices.
daw matsagan ko, no? Daw ginapatiyog lang ta nila sa palad nila mo. Papatihon nga mo ni sala gani mo na. O tinabutang ta CCTV. Ano implikasyon sa di makabaran sa bahin sang honoraryo iyang ti no nang mga kaso ti bagay sa konstitusyon niya makabaran, everyone sa aton entitled sa bahin sang pag-post sang bail. O ti iniya kaso kriminal man compare mo gani sa elected public officials, pareho to kada Enrile, pareho sa kay Jinggoy Estrada, pareho sa kay Bong Revilla. No, nga ti kaso plunder na gid to, criminal case gid ganitong kaso nila. Abi nyo na natabo, no? Nakapiyansa pa. Binilyon ka pesos sa to ganing kinawat sa to. Nakapiyansa pa, no? Unbelievable. Speaking kay sa Bong Revilla, do may puslan mata sa iya, no? Ang mga senior citizen nga edad nga 60 do plano niya sini makabanan nga ipapanaog sa 56. Pag 56 years old ka, no, tawgon ka na nga senior citizen. Hindi nga magsisinta. Hindi tawo subong lifespan sang tawo, no, mag 50 anyos ka, 52, 53, 55, no, nagaugod-ugod ka na. I-compare mo sa una nga mga may henerasyon nga sus, bisan mag 80 anyos pagsik pa. Nagapamanday pa 86 anyos. Tatay Mariano ho. No, ambot si Nini, pila na edad mo ne? Abi pres abi pila na edad nini. Kung masarangan niya pa magpamanday kung mag-edad sabi 86 pero kay Tay Mariano be. Samtang gado ka presidente ka babalita iya makabaran ba may reaksyon man ang PDEA, may kagtanan sa isa sa mataas opisyal sa Philippine Drug Enforcement Agency nga narakpan sa bypass operation. Di daw nagatuod ng aton sa ring nabatian na sang una nga ti PDEA amo man ang otro. Ano kadako ang kalitan sining matuga yung makabaran sa imahe sa Philippine Drug Enforcement Agency o kon sa aton nga PDEA. At the same time yung makabaran sa aton sining mataga parabati aton sining FIPA update at diba sa aton sining pangalagad, no? Wow, congratulations gid. Nakibot ang tanan sining makabaran sa bahin sang sining hampang sang Morocco patok sa Spain. Ang Spain 4-time world champion iya makabaran pero napierde pa sang Morocco. Kag syempre ti why na question ang Portugal, no, sa gihapon nagpangibabaw sa diri makabaran sa bahin sa aton sa ring makautan at the same time sa aton sa ring makabombo sa ampang man, no, against siya sa bahin sang Switzerland. So matamat yung makabaran, no, ang team iya sa bahin sang quarterfinals. No, di panagunan ni makabaran, no, sa ring semana hasta sa bahin sang petsa 18 sa bulan iya sang Disyembre ang championship match, no, sa bahin sang Lusail Stadium dito sa may Doha, Qatar. No, sa ibulon naton yung makabagan, siyempre may arimi kita karon na Christmas around the world. Dito naman kita sa bahin niya sang Switzerland. Pila ka mga pormasyon iya makabanan, no? Ibaloon nato dito sa Switzerland, no, ang ining mga utod naton nga mga Christians kag iban nga relihiyon nga naga-celebrate man sang Pasko sa panabuton nga December 25 tuig 2022. Siyempre, kamustahon taman ang aton sa niabi nga mga partisipante sa aton nga promo ang 1 to Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kay sa FM. Meron ta karon to winner. May isa kita nga pagalawagon karon dugay-dugay, no? I-check naton. Makabaran sa aton sa ring pagpalagad sinuhan ang maswerte nga tagdaog naton karon sa aton sa ring temprano nga pagpanagtag sang mga pamaskwa. Hasta pa ni sa bulan ya makabaran sang Enero, no? Tapos ang Pasko, tapos ang New Year. Sige man japon ang aton sa ring no? Sige man japon ang aton sa ring pagpanagtag sang aton sa ring mga papremyo. Dahil lang sa pagpadala sa mapapremyo, kada more entries you send, the more chances of winning. Sige, standby no? So, lawagon ta na lang ni Goro, no? Isa sa mga sorte nga dali jawan na naton sa subong nga gabi, sino ayhan iniman? Taga Norte, no? Taga Antakmuklo, Norte nga porsyon niya makabanan sang aton sa iyang probinsya. Sino ang maswerte nga dili jawan na naton? Third dili jawan na naton gingabot subong nga gabi. Standby! Narito na ang isa sa mga daily winners.
Oy, ari na sa ako sa ring nga kamot. Sa din ba kabar masorte nga dili winner naton sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. I-verify sa nga ato sa ring FD representative bao taga Norte, no? Nga porson sa aton probinsya particularmente sa Surad sang Silay. Barangay Rizal, Silay City nagamit sa proof of purchase Nescafe. Bango na with Nescafe. Attention dira ba, congratulations gid, no? Sa aton sa pagkadaog isa ka lalaki. No, I'm sure ganaga pamati gini ni siya, no? Tumbo na Tatay Napoleon Española. Napoleon Española sa Barangay Rizal, Silay City. Congratulations gid, ikaw aton isa sa mga sorteng Delido winner, ikatatlo nga Delido winner. So adlaw sa Miyerkules sa Parayon. Aton nga pagparagtag sa papapremyo sa 1-2 Panalo Part 21 sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-badeng pa-premyo na may kasiyahan pa o kabugusan nga 6 milyon ka pesos. Ang premyo nga paragtag naton sa duration sang siniyang promo. Sa liwata, Napoleon Española sang Barangay Rizal, Silay City. Congratulations! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Nabata nato sa ring mga headlines. Sa ato sa ring panumbalik, no? Ang pila ka mga balita na, kung detalye na sa ato sa ring mga balita, batayan diri sa ato sa ring pagpalagad pagkatapos gidamag sanay. Stand by! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw
adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kafe? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ari na iya sini 500 pesos kapadya. Dawa na Ma'am Lucy unang hatag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4 nga panid. 400. Ika-5 nga panid. 500. 500 pesos. nga cash. Kag Ka-grocery nga worth 500 pesos man. Ako si Lucy Cutiyo, taga Handumanan. Nagdaog sang 500 cash kag worth nga 500 nga nag-gift pack. Kadamo gid nga salamat. Bakal ko ni sang gatas sa ako ni Apo kag ibakal sang pagkaon sa balay. Basta Radyo Bombo number 1. Star FM, it's all for you.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row. Balik na naman kabaran sa aton ng pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Sa luwat ginaribahin talang ato sa ring winner, no? Si Napoleon Espanyola sa Barangay Rizal, Sila ICT, no? Buwasar kadto kadria on or before 8 o'clock sa aga. Bagay, lapit mo lang sila, pero 15 minutes or 20 minutes. O tulog ka temprano, subong para preska ang imong pagbugtaw buwas. Kag magkadto diri sa estasyon sang Bombo Radio kag i-claim ang imo iyang premyo. Congratulations, kid. Sige, so this time yung makapan rin sa ato sa ring pagpalagad. Driman sabahin sa ato sa ring palatuntunan. O nakabaton ka ba na gani nung ton, no? Ang nagahakot ba sa basura? So buong speaking sa basura, ang basura di sa may bahin sa area sang North Terminal. Ito isa na kunok sa simana, ito ay kuha to. Tapos subong may mga sobre sila gina paragtago. Nga may ngalan, Merry Christmas and Happy New Year from Garbage Collection. Amot ko na balaan isang IPM kaya until December 31 pa rin sila mo. Heboloon tanibi sinong Tony nakabaton ho. Nakilala mo bla nung to nakabaton man. Muna ginapacheck nato ni sa IPM. Sige, check nato ni, no? Ang duwa gikadlaw ni ko, no? Ang committee hearing sa Committee on Energy sang House of Representatives chaired by Congressman Lord Alan Velasco. Makabanan sa aton masaring nga makatag parliamentary same time sa aton saring nga makabombo angot sa pag-question, no, sang no, sa mga consumer group sang Central Negros Electric Cooperative, no, o kon sang Seneco, no, pag-question nila makabanan may kang tanan sa bahin sang sining no, sa bahin sang sining nasambit yang why ko dato, no? Okay, sige, okay, may man, no? Sa bahin sang pag-question, no, sa mga consumer groups, no, members, consumers and owners
sang Central Negros Electric Cooperative, no, kon sang Seneco, ini may kang tanan iya sa bahin sang power rate, no? Nga hindi kuno do wala na kuno iya sang kinamatarong ang pagpasaka sang presyo sang Seneco per kilowatt. No, ina-base na sa reklamo no, ni Mr. Winnie Sancho, although nga ti tanan kita guro nakabatsyag man sini pila 16 pesos, no? Ang per kilowatt, no, kasukot sa sang Seneco. So medyo masakit-sakit man ini, no? Tanan kita nagabatsyag man no? Makabanan with regards sa sini yang power rate ang tubig ta do medyo mayong tubig kada kalmante, no? Ang kuryente, ang presyo sa mablaklon, basta na nagsugod ni ako hindi ko malipat, no, sa bahin sang presyo sang kwan mo sa produktong petrolyo. Ti ang aton nga kwan, no, nga major supplier, no, generator gid bla. Nga ginakuan ato sa supply dito sa Kepco Salcon sa may Leyte, no? So amo ni isa sa mga may pinakadako kitang supply nga ginakuha dito, no, sa bahin niya sang Kepco Salcon, no? So ti ang Kepco Salcon ang ginagamit nila sini kay bala ko ning planta kuan siya ng coal fire power plant. Ti coal man ang ginagamit sini, no? So pagyara sa sang Russia sa Ukraine, no? Matik na niya makabanan nga ti ang coal isa man sa mga kuan ni, no, nang kumbaga export or gakuha kita man sang coal dito sa bahin sang part sang Ukraine, no? So ti medyo nagmahal man. O pagyera nagmahal ang presyo sang produktong petrolyo, no? And then ti pati man ang coal ini mga coal fire power plant, no? Sa di ba kabaran sa aton sa nga mga kabombo, nagmahal man. Ti usually ginagamit ini sang aton nga mga power generators para nga makaproduce sila, no, sang kuryente, no? So ti naglabot ini dito sa House of Representatives chaired by Congressman Lord Alan Velasco, Committee on Energy as chairman, no? Ti nagtambong man aton long di si Congressman agrega sa tayo kano ginapakumpel ato gani ang Seneco board, no, kadapat mag-attend gid, no, sa siniya nga hearing. Ti di na mga board of directors na subungaw, no? So ti ari man sila, no, medyo masako-sako lang guro. Sige, check nato ng konda na bisini, no, kapod sa kabomboan si Dosoria, no, sa bahin sa ato sa nga pagpangalagan. Sige, check naton sa piya kalinya si Bomboan Sindol Sorilla iya makabanan. Ari ba sa aton nga pagpalagan ti kahapon gani or nagligat nga adlaw gani may nagakuan pa, may naga-message pag di sa aton nga singa kon sa pataasay sang kwan sang sukot sang kuryente per kilowatt, no, nang dasig sila, no, kung sa obdanay dasig man kuno sila. Tiyan mo na, ako yung nakakbayad dan kagid. Ni blaway na damo plo pasensya. One bill policy. Mag-isa bill mo, medyo okay ko mapasensyahan pa, pero pag abot sa second mo nga bill, dapat bayaran mo gid na. No, although maglapaw-lapaw ka sa imo nga kuan ano nga due date, no? So why na sa problema? So tipo galing kung magsampaw na magduwa na gid, no, kapag lapaw na gid sa due date sa ikaduwa mo nga bill, ti dira ka naging kandidato ka nang gida. Ti nang utang ganing Seneco 200 million pesos para kuno ibayad sa power generator kay, no, damo nagkalautdan. Kay why nakabayad. Check naton abi, no, papatpat naton sa kay GM Leo Tecar, no, Stan Ervin Leo Tecar, no, ang ining hearing, no, natabo dito sa House of Representatives. Kung sa kay Bomboan Sindol Sorilla kag ti sa budget nato do napasar naman sa third and final reading kay ina sa sesyon sang konseho. Bomboan, may gabi please come in. Bombo Pons, ang congressional inquiry no na patigayon ang kongreso gini siya anan sa reklamo bala sa Seneco nga ako isa Seneco Bombo Pons nga mataas ang rate no sang kuryente
amo gina siya that's the number one no nga ginareklamo sa Central, gina-question, ginareklamo no sa Central Negros Electric Cooperative o kon sa Seneco. Ang hambal gani sang ila sini nga general manager nga si Irvin Ticar, no, as Leo Irvin Stan Leo Ticar, ang general manager sa Central Negros Electric Cooperative Bombo Pons, na ginaabi-abi nila, ginpasalamatan man gani nila ang ining congressional inquiry kay mahatagan man sila kuno sang tsansa nga makapathag sa kun nga ang mataas ang rate ni Seneco Bombo Pons, no, especially subong na sa ato niyang mga kabombo kung ikumparar that is why sa inquiry nga ginapatigayon Bombo Pons ambal sa pagpatag gani ni Engineer Ticar dito nila nahisayran man nga hindi man lang ya ang Seneco ang mataas ang rate or gasaka or may mga times nga nagapasaka sa rate, but pareho man sa iban nga mga electric cooperatives nationwide or in fact global man nga problem because sa mga contributing man nga mga factors isa dira ang pagsaas ang presyo abisang gatong no Bombo Pons. Suno pagid sa iya ang nahibaluan pagid dito Bombo Pons nga ang number one dala ano pagid ang pero kung ikumpara mo naman siya sa Meralco nga ara bala Bombo Pons sa may Metro Manila nga ano bo ya si Meralco kumparar abi sa ila ti ang Meralco ya is lower sa kay Seneco kag sa ibang electric cooperatives because it was found out nga naka-avail ni Meralco sining competitive selection process o kon CSP ni nila kung tawgon ti kun maka-avail kasi ni manubo-nubo na ang imo sining nga rate Bombo Pons no ang Seneco ya kag ibang nga mga electric cooperative pwede man may similar man nga reduction pero amo ni taning ginatry man nila nga i-implement pero ang isa dira nila karason nag-back out ang winning bidder so at the same time may mga ginapanawagan man tadtugan ni ang Department of Energy kag ang National Electrification Administration nga ang related ni balasa sining CSP no nga padasigon Manila kung may mga request ining mga electric cooperative kaya actually sa hearing nga ginpatigayon suno kay Engineer Ticar Bombo Pons yara man ang Energy Regulatory Commission, ang National Electrification Administration, ang Department of Energy kaya may mga times nga may mga requests like for instance si Seneco nga hindi madali para Bombo Pons no pero syempre ang amo gina ang number one nga question no amo gina ang rate gidya Bombo Pons and then nadala na lang dito abi luyag ni Seneco nga mag-avail sang loan nga ina Bombo Pons no and then gina-question bala ang capacity ni Seneco nga sa giya pangutang may capacity bala siya sa pagbayad kun mangutang siya hambal ni Engineer Ticar dira mo makitaan nga aprobado ganinang 200 million pesos nga loan. So, meaning to say, ang mga financial institution, like for instance, sa mga bangko, bala Bombo Pons, ginatagan sila sang, ginapa-avail sila sang loan, butang balon, mayara sila sang good credit standing. In fact, Bombo Pons, hindi ni diri magdulog sang tinalikdan abi ang ining congressional inquiry pero series ni matabo no kay ang next naman nga congressional inquiry nga patigayunon kay hindi lang man sila nga electric cooperative gining complain malawig-lawig ganing ila sining hearing abi pero may iban man to nga mga electric cooperatives no so my next nga hearing ipatawag naman ang mga board of directors hindi lang ang present nga general manager pagida kundi ang former nga general manager
especially diskusyonan ining mga kontrata nga ginsudlan abi ni Seneco Bumbo Pons kung ini bintaha para sa electric cooperative or disbintaha para sa electric cooperative. No, amo pagid na. So magambal kita nga mga general manager ang nag-agi ba? Kundi si si Attorney Dan Pontevilla nakaagi man, general manager sa Seneco. Ang isa pagid Bumbo Pons si Mr. Tanyongon? June Lagarde. Si Sir June. Sa una. Oo. Basta ang nag-general manager nga in 2017 most likely up to present. Ay si Engineer Tanyongon, naka-officer in charge mo na? Si Ma'am Chutsi Distrisa? Oo. Pero So, hindi na sila nga gid sa planting nga full-fledged gid no. Do OIC lang na sila pero ang nag-GM gid bala Bumbo Pons ang nag-general manager. So it's like Mr. June Lagarde no si Attorney Dan Pontevilla. Si June di na to subong? Amo gani, why na Bumbo Pons? Ano namin ko nga why na bala kita. Oo, why na kita bala kita sa iya no. So amo na siya Bumbo Pons. So ka-broad bala, magluwas ni sa gina-question nga rate, mga ginapangsudlan nga mga contracts, no? Amo pagid na ang gusto mahisayran. Kag ang isa ka pamangkot kay de bala ang mga ano ni gani pagtawag, mga opposition, hindi ba na opposition, hindi ba lang mga power watch or iban pa nga mga grupo nga na masami bala nag-question sa Central Negros Electric Cooperative or si former Councilor June Gamboa has been very consistent bala Bumbo Pons nga nanungod sa possible nga privatization nga ini kuno ang ginahambal ining ginapatigayon nga congressional inquiry sa totoo ang ginahambal nila ang hambal ni former Councilor June naman yati base ni ginaduso na ning privatization no sang Seneco. So ang hambal diri ni General Manager Ticar natituway man to na diskusyonan ang privatization as of the moment to kalayo man nga ma-privatize si Seneco. Amo ina siya Bumbo Pons kay may mga pila mga vocal nga nagahambal nga i-privatize si Seneco but apang sa inquiry wala man ina no kay may mga nagatuhaw Bumbo Pons nga let's say for example no ang mga ginahambal nga ang manage ni gani pagtawag sa Bumbo Pons no dito sa Iloilo madri man sa Bacolod no so pero why ina ang hambal ni Engineer Ticar why man no hindi man na no hambal niya wala man dito yan na sugilanunan nga i-privatize ang ginasugilanunan then dito mga pamagi himuon para may reduction man sa power rate ning mga kontrata ang ginapang sudlan inibala maayo, bintaha, disbintaha, especially para sa mga member consumers. Bumbo Pons, pamatiyan naton si Engineer Irvin Stanley Yotecar, ang General Manager sa Central Negros Electric Cooperative. Substation na nasulod. So, ma-enhance kita nga reliability kung may kundo kita. So, nakakaya mo na problema ka na-delay na sa pila ka tuig dito sa ERC. And we are happy man nga kung napalabot na naman sa Kongreso, uligan kami nila na mag-follow up nila sa ERC. Yes, approximately mga 1 billion nila siya. Mayo man ang mga sa practice sa mga sa mga financial institution. Kay di ba na sa iba naman sa tarang na nagka-become sa 200 million na loan. So, kung wala sa capacity si Seneco, kung hindi mayo ang good credit standing ni Seneco, sino ang mapalapit sa amon ka mag-offer sang loan? So, we have maintained a good credit standing sa amon ng mga bangko ng financial institution na nag-engage kami sa ila. Wala kita sa adverse record din. Yes, ang ending ang isa ko ginano ginito sa Congress na may another hearing pa and they would like na mga board of directors and the previous GM i-invite Manila para kung ano man ang mga palamangutanon sa mga contracts na maglatabo masabat man sa natunggan. I think ang
sa sila naman yung topiko sa privatization, wala man dito na storyan sa Congress. It was never made mention during the hearing. So, kami nag-parindugan na wala sa may matabong privatization sa Subong at Silpo. Yes, ipatawag, i-invite sila and hindi ko may ma-enumerate ang tanan kaya at that time hindi pa man ako. Possibly, siguro mga 2017, mga siya mga time ang ipatawag nila. It was si Congressman Presley De Jesus ang before the start of the hearing, nagmanifest siya na kung pwede na ipasomon, ipatawag, i-invite ang among mga board of directors na ma-attend sa dason nga. Former president sa Seneco lang niya, sir, wala na iba niya cooperatives. Yeah, specifically Seneco. Booking, kaginaobra, personally involved, no? He never does. Okay, bumuan. Oh. Bobo Pons, no, nabatiyan natin si Engineer Leo Ticar or Irvin Stan Leo Ticar, ang General Manager sa Central Negros Electric Cooperative, no. So ay pamanambal niya, way man ginas gilanunan subong ang privatization nga i-privatize abi si Seneco o kung si Central Negros Electric Cooperative, no. So pero naibaluan ta may mga iban nga lugar diri sa Pilipinas nga ang ilang mga electric cooperatives privatized or ginahambal man bla Bombo Pons nga ano gani na may joint venture or depende inabalang may nagasulod nga private nga company nga maga-manage, no, just like bla sa Iloilo, de bla amo na ang ginatawag Bombo Pons ang more power, no. So wala pa man na, no, diri sa aton sa may syudad sang Bacolod suno sa General Manager sa Seneco. Bombo Pons sa pihak nga bahin, no, sa aton nga mga kabombo, aprobado na sa third and final reading sang sangguniang panlunsod sa syudad sa Bacolod ang General Fund Budget sang syudad para sa fiscal year 2023 in the amount of 3,250,000,000 Bombo Pons, no. Naibaluan naton sa interview gani naton sa chairman sang Committee on Finance and Appropriation, Councilor Taddy Saison, ngati ang box sini iya nga budget una Bombo Pons makadto na sa personal services, no. Budget sa tagsa iya ka mga departamento, no, allocated nga budget para sa health program para sa syudad sa Bacolod. So far amo ining budget sa karon, no, sa aton iya nga mga kauturan, so ginaaprobahan ini, no, unanimously sang mga katapo man sang sangguniang panlunsod. Kung tanawon mo tidungan-dungan malani sila sa probinsya sa Negros Occidental kaya ang kapon nga daw ang province man. So ang timeline nila diri Bombo Pons, so no gani kay Councilor Taddy Saison, ang ilaya nga timeline ano na siya inang December man gid. Ti kung tanawon mo subong niya it's December 7, no, buwas December 8, no, kay ti kung hindi niya mapasar Bombo Pons before the year ends ti anong matabo na kundi ma-reenacted budget ka. Pero kung mapasar mo ti timing mo sini nga pagpasar, why naman sang hassle, no, sa tagsa iya ka mga departamento. So wala naman duro question pa dira Bombo Pons, no, ang iling approval, no, hard copy bumbuan, no, para maisa-isa labwas ang every department. Yes. Correct, no? So, isa-isa ko naton ina. Anyway, Bombo Pons, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ann Sindol Sorelia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ann Sindol Sorelia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa taktang alas 8. Ang importante nga tinatigayon ang hearing, no? May lauman kita balang sabat dira. Anyway, tugyan ta na iyan, no, sa House of Representatives kay invite pa nila ang NIA, ang ERC, no, para kapag speaker sini, no? So kagti syempre next hearing ang board of directors. Para man nga tis mabalaan man no, kung ano gyud balang obra sang aton sa mga board of directors.
Kung sa bagay, ti ko lang tautang set of board of directors subong sang Seneco, no? Kung iba nagaduda da nga may ara sang corruption, no? May pari kita da nga board of director. Kasi Father Ernie Larida, no? Ngati ang battle cry man ni Father Ernie Larida, no, is to prevent sang corruption. Bantayan na gid, no? Ang Seneco, dapat wala na di mga corruption da, no? Ti although mga consumer groups kambal ngati grabe ang kurakot sini, no? Do pangwarta na niya sa mga consumidores amo na hambal nila. Bati ang Seneco paron na sa 200 million pesos nga loan, no? Nga ibayad ko no ini sa kwan, no? Sa bahin sang power generator kay damo kuno nagkalautdan subong. Ti way ibayad ng Seneco, kabalo ko mong Seneco, ngalan ni cooperative pero hindi niya sila nag-income gid, no? Sang dako kay ti every per kilowatt kuno 1.18 pesos malang nadang ila. 1 peso and 18 centavos. Ang ila dira pinakadako nga siya sa ginabayaran ta Seneco ang EGCP. No, kamo subong ka control ya makabaran sang kuan ano sang supply sa kuryente, no, nga ginahaboy man diri sa aton sa Seneco base man na iya sa aton nga kinahanglanon. Ti bago lang ni na problema kabraga na release ni 200 million pesos nung utang na sa bangko, pero galing kay do ka kuan kuno do ka wrong timing bla kay December, simpiti ano bla ko December, no, mga bonuses mo 14th month yung Seneco mo. No, ti dudang tao ba si bla kuno ikuan sa bonus, no? Pang kuan sa 13th month sa 14th month nila, no? Other perks dira sang mga board of directors. So daw nadudahan lang iya bala, pero ti according sa Seneco hindi man. Kasi nga ti gipautang kami kay because nga mayo magbayad ang Seneco, no? So ti daw may mapamatian magmusna, di ba? No? So pero ti asto sa mga privatization ti layo na stigya, no? Kung ano man gid ang madangatan sina ti luwas sa privatization ti may another pagid na pero ti daw ay pagid naman na. Importante subong nga ti maging transparent lang kita, no? Para sa matanta lang ni Seneco kay ti anytime daw kapag ayo kita sa interview sa ila ga-expect sila dayon sa mga interviews. Okay, sige no? 5 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Tugangan naton ang ining sa budget bala pabasa naton, no? Kay pa isa-isa tagid na. Pa-speaker sa kay Councilor Jude Rio Saison, ang chairman sa Committee on Appropriations sang City Council. Okay, sige, no? So diri na kita liton sa pila ka mga balita naton pagid, no? Ka mga impormasyon derman sa aton sa liga para tuntunan. Ang kuan subong, no, ang administrasyon ni Presidente Marcos, no, gindula na nila sa listahan sa Maharlika Sovereign Wealth Fund, no, ang SSS kag GSIS. Gin-remove na ini mga kabanan, no. So bangod man sa perting reklamo, no, batikos, no, batikos diri, batikos dito sa administrasyon ni Marcos, ya kusigihon nga dati basi magka-angkon ya mga kabanan sa People's Revolution nga ginatawag, no. Nga mag-alsa naman niyang tawo, kag base mo naman ang rason, no? Sa pagpahalin sa iya makabran sa pwesto bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Ti siguro na panumduman nila nga ti once nga miteran mo na iya ang pundo sang kuan no, sang GSIS, sang SSS, no? Ti waisak balo that will lead into no, impeachable, that is considered as impeachable offense. Supreme Court na iya nagbando sa da, no, nga hindi nyo na iya pagmitiran, hindi nyo na iya pagtandugon, no? Kaya mo lang nang ginapasalamatan sa mga empleyadong gobyerno mag-retire, no, kag mga sa mga private corporations, no, nga mag-retire ilang mga pensions at least bisan paano ma-enjoy nila ina, no? So, because man siguro sang batiko sa isa sa mga Pilipino, no? Ti sobra pa sa 31 million ang batiko, sini kay 31 million ang padaog sa ekonomo, no? Ti basi 110 million Filipinos gidya. Ari ka batiko si pati mga mga anghel ka batiko sa iya eh. Oh, ni blaway pa mga buot mga kabataan. Bangod man sa matikang lati believe na ko ni, no? Ang tandem gidya ni Kwan. Ni sa pagkaisa niya si House Speaker Martin Romualdez, no? Ining perti man ka kwani, no? Perti makatayog nga
nga klase ka politiko bla. Oo, no? Hambog man nga klase politiko ni Romualdez. Nga kung sa din, bisan senador ganin isak daog. Oh, no? Asa lagi sa congressman. Ti upod pa sa bata ni Marcos ang subang bata kasi Sandro Marcos. Ti bisan nano nyo kung mga speaker da, no? Tudahan gina kamoy asang tawo. Oh, ni bla? Ti kung magtukod kita papasat sa suguan ng maka himo kita sang Maharlika Sovereign Wealth Fund, no? Pero sa ginahimo sa iba nga mapungsod ng mga magaran like sa Singapore, imagine Singapore may ari ni sila mo, no? Nga Sovereign Wealth Fund. Ti ano-ano man Singapore, so banwa man lang ni asang Malaysia gani. O naninguha, ti zero corruption. Believe ka to? Dili ko yung mapati basta zero corruption ang pungsod Pilipinas kung matapna ta. Ang corruption direk wala gid sa sang corruption, mapareho mata ni sa Singapore, no? Ti lantawa bala pero galing kay enhon mo, no? Nagasinggitan sila sa kampanya sa korupsyon gapaandam sa kunano, no? Pero sa ginhimo ni Mayor Alfredo Benitez gapaandam sa mga sa mga department heads niya sang Lunes sa flag ceremony nila, no? Kasi nga, no? Maghalong gid kamo, no? Mga department heads. Di mga department heads ang iyang ginapaandaman, kuno nagabaton sa may SOP daw kunano ay ano mo ning Voltes 5 Mayor? Ang tawo da kapalibot sa imo da, no? Sa imong administrasyon, hindi mo ni pagpandaman, no? Pandaman mo man ni sila, no? Kay daw amo ning pertik asab-asab subong. Pag-ula to propose 10 million pesos nga bulong sa City Health Office, hindi na nagkadto to. Pilang komisyon nyo to? Pagpagwa sang dugang nga masalakyan ni nga para sa pulis, nga ginaservice mo lang sa mga hepe. Oh, no? Ti pila naman ang komisyon to sa to? Abi ko sa inyong agent sa to, no? Sa sining pick up. Oh, nga gin-purchase ang Benitez administration. Continuity ini sa una sang proyekto ni former Mayor Bing Nardia, bata ni Councilor Dindo Ramos. No, siya nga hente to sa kuano sa bahin sang Mitsubishi Motors o sa Aviscor, no? Ang asawa ni anay Councilor Dindo Ramos, chairman subong sa Bills and Awards Committee. Di ba? Una nga batch dira man na nagkuha, ikadua dira man Japon. Tiyan mo ni dapat, no, mga taos palibot ni Mayor Benitez mo na yung pandaman niya kay Mayor, no? Kaya hindi mo na ganit sila mapangtap na, no? Kado kasubong nga mga baba sang buhayan gabre ning mga kamot nila nga handa gibagtukob amo nang makapaguba sa imo da, no? Bantayan mo na ang Voltes 5, no? Ito matsaga ti grabe mga duso, may 10 billion pesos, no, para sa housing, may 5 billion pesos para sa kunano mga proyekto da. Maning bantayan ta, no? So na sidelight na sa korupsyon. Ti ko madula tang korupsyon diri mga kabayan, pero galing kay daw matsaga ko daw magkalamatay lata di sa kalibutan ang korupsyon di pungsod Pilipinas, di kay madula, no? Nagakatintar sir, bisan damo pa kwarta. Di kayo magpati, no? Bisan damo ka kwarta, bisan bilyonaryo ka, di kayo murakot. Hindi niya mapatihan. Ti subong ang administrasyon ni Marcos, ano bala ang mga Marcoses? Ti nami ko no tani kay ako inambal ko gini sang eleksyon, no? Kasi ti may ara ko ya sang kwan, may pa sa to nito. May ara ko ya sang nabalaan, no? Nga isa ka kwan balbla, maalam nga butante, nga saling niya ti, why not Marcos, no? Nabi hindi ta pagbuton si Marcos. Kaya ti basi kung magbuang ni si Marcos, makapungko presidente, ang mga ill-gotten wealth nila, mga gold bars to, no? Pang kanya di sa Pilipinas, kaya daw siya malang kuno maka-withdraw siya na to, kaya ipang kanya proyekto, di ko tinami, no? Galing kaya daw istorya mo lang to. Daway man sang may natabo, subong, tiyo ka pong nyadi, pag sila ho, sa mapundo, sa bangko, sa kunano, nga mga bangko nga, yan pag-ian sa gobyerno, no? Ti total, unity na lang ta subong, ti, hindi pa maulahi kurong tanan nga ti mga pasensya. Magambal bis Marcos nga ti amo ni ang bilyones ka pesos, no, trilyones ka pesos nga kinawata namon mga gold bars. Widrohon ta na to sa kwan sa bangko sa sa pungsod. Talon ta di sa Pilipinas, ipundo ta sa Sovereign Wealth Fund ta, o sa Maharlika Fund ta.
No? Oh, ti tapos ti para kuan kita mag-sign naman ang Pilipinas. Po kanami siguro mo muna, no? Pero galing kay ti may kawatan blang ga ako kay wala gid. Dakpa na gid gani, di pa mag-ako. Ay, oo. Sa pekil niya, Attorney Jomax Ortiz, pila ka may issues sa surahan nato na, no? Sa subong nga gabi. Attorney, may gabi, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Pon, sa aton dira maukod nga tagpalamati. Good evening. Yes, Attorney. Unahon ko lang ni Goro, no? Ante sa case ni Bong Navarro, mga lawmakers subong, nagpahayag ang state-run pension fund sa SSS at GSIS, no? Ang dulaon na, no? As contributor sa proposed Maharlika Sovereign Wealth Fund, no? So, kaya daw muli singgitan, kaya daw ginapatay-patayan sa mga Pilipino subong ang pagkutibaw sang pension fund sa GSIS kag sa SSS. Nanong imong reaksyon sa nila, Attorney? Una gid, this is a very lofty ambisyon, no? Kadako sining ambisyon. Kung tan-awon mo gid actually bubupon, sigin pattern malang nila sa iban man nga mga pungsod. Right now, there are about more than 40 or 50 nations all over the world nga may kasubong sining skema. Okay? Like ang mga Singapore, ang mga dalagko, ang mga pungsod, may amo naman ini. That is why nga ini siya. This is not a new idea. Kay actually as early as 2016, si Bam Aquino nag-propose na sini. Pag 2018, gindasnan pagid ni JV Ejercito, ginduso yamani ang ginatawag nga sovereign fund, no? Wealth fund. Di subong na lang ini. Galing kay ang punto is untimely. Untimely. Attorney? Okay, no? Dali-ligid ka daw na utod kitaw. Okay, dali-ligid. No? So, 15 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8. Sa gabi din sa aton sa ringa pagpalagad. Anyway, reaksyon naman lang niya. No? Although na-speaker ni Attorney Ortiz sang kwan, no? Sang trikdan sila kahapon man, no? Ang ining Maharlika Wealth Fund. Maharlika Sovereign Wealth Fund, no? There is gin-file isa ka kasuguan, no? Sa Makabaran dito sa bahay sa House of Representatives. Hasta pa din sa Senado, ha? Yung counterpart ini sang lower house, no? Ang upper house, ang Senate naton, mapasa hasta ba permahan sa aton nga presidente. Sige, talagid, no? Kadaw na utod. Attorney, so din lang tagoro, although sa reaction, ano ginahan ang ginalantaw nilang rason kung ang gikuha nila ang SSS kag GSIS state-run pension funds, Attorney, sa ilang Maharlika Sovereign Wealth Fund? That is why, budlay ini, Bombo Pons, kung sa panpabla, inobrahan mo ya tiil ang imo ang pension funds mo. Very dangerous. Imagine mo, there are about 40,000 ka mga GSIS members. Hindi 40,000, 40 million Bombo Pons kag ang aton nga mga ayna sa mga SSS members. And there are about 2.5 million nga mga GSIS members. Tibutangan mo ya tiil ang pension funds ini. Now what will happen now kung magkolapso ini? Are we saying now the government will guarantee sining pension? Why niya Bombo Pons kasiguraduhan, no? May risgo nga ginatawag. Ang pension funds gin-set aside na inaiya sang gobyerno para ibayad ina sa aton nga mga membro sang SSS kag sang GSIS kung sila mag-retire. That is why sa subong perte kadamo-damo nag-enjoy. Di irisgo mo ya ang pension sang pumuluyo. Irisgo mo ini. Anong matabo sinakaron? Ang ang akon asawa subong nagabaton siya sobra 50,000 kada bulan. So hindi ko ayhan una pa maprotesta sa sini nga punto. Kung buot siya, Bombo Pons, hindi na iya pagtandugon ang iya sang GSIS kag SSS nga pension funds. Kung may extra dira, may sobra dira, may surplus da, then ina iya siguro pwede nila magamit. But to say, nga butahan mo ya TL, ang pensyon nga ginset aside na gani, ginreserba na inigani sa aton pensioners, nga SSS kag GSIS members, butangan mo ya TL. So I think Bombo Pons,
siguro daw base ma-rebuildi bala ang mga Pinoy nga amo ning himuon sang aton gobyerno subong. Way pagani naton masolver ang aton nga COVID. Way patagani masolver ang aton nga prices ta sa oil, sa sugar, sa mga domestic products naton. Way pagani naton ina ya madress tapos madamgo kay imo nga pati ang aton nga pensyon, pati pundo sang Land Bank, sang DBP, iban nga government agencies, ibutang mo sa sina nga ginatawag ina nga state or state wealth run fund pension o kung funds. Maharlika wealth fund. Attorney? Sa sina nga pon, yes, Bongbong Pons. Amo nang latest subong kati gindula na nila ang GSIS kag ang SSS, no? Do you think kati mauntat na ang batiko sa ihan sa ila? Hindi ni way ni katapusan Bongbong Pons. I think amo ning start sa ginatawag nga straight protest. I for one, maupod ko sinaya sa amo na nga protesta kung tandugon nila ya ang ginset asay na nga daan para sa aton pensyon. Kung tandugon na ilang nga pondo, okay lang. Pero kung sila nga ang pensyon. Yes, Bongbong Pons. Why mo garo mag-get sa ako pamangkot. Ang panibag-o subong nga ang SSS ka ang GSIS gin scratch out na dinula na sa mga lawmaker nga pwede kuhaan sa Maharlika Sovereign Wealth Fund, no? So why na ni, no, gindula na nila amo ning bag-o subong nga gabi, no? So hindi mo na Bongbong Pons padula Bongbong sa pagdula nila sang duwa ni mauntat bayan ang batikos ni sa ila sa pag pasar sang Maharlika Sovereign Wealth Fund? Wala pa man na Bongbong Pons kundi proposal pa lang ina. Wala pa ina yang siling mapasar sang aton nga Senado kundi proposal ina. You cannot just amend the law sang aton SSS kag GSIS kag hambalon mo ya ma-use these funds for this purpose nga to finance ang ginatawag nga Maharlika Wealth Fund. That will be contrary already to our constitution because mag-amo na ya nga tandugon mo da nga ang layi nagasiling nga ini ang pension funds are intended para sa pension or benefit sa mga members. Karon imo ya tandugon mo na. Bongbong Pons, I think that will be already violative sang aton nga SSS kag GSIS laws. With that, definitely, there will be a taxpayer suit. Any taxpayer for that matter can bring a suit before the Supreme Court questioning the use of these pension funds kung hinali nga tandugon nila kag i-compel nila nga aton GSIS kag SSS nga magbutang sang inisyal nga pundo dira sa bag-o nga layi. Sigurado kita Bongbong Pons kung ipasar nila ano ayhan siguro nga protesta ang pagaymoon sang aton nga mga SSS kag GSIS pensioners. Imagine 40 million plus makanto sa dalanon kag magprotesta Bongbong Pons. Do you think ayan the government can stop that easily? Siguro Bongbong Pons amo ina ang sugdan sang ginatawag nga people power na naman. We must remember nga ang aton kultura diri sa pungsod Pilipinas kag iban lain Bongbong Pons. Idira may kolapso sa ekonomiya sa Argentina, may kolapso sa Russia, may kolapso sa Sri Lanka. Pero nag-people power bala ang ini mga tao? Waay Bongbong Pons. Pero kung inaya, matabo inaya sa pungsod Pilipinas, I am sure nga ang people power ikatatlo na ini nga people power. As a matter of fact, ini ang 1986 nga people power, that was the first and unprecedented sa history, hindi lang iya sa pungsod Pilipinas, kundi bilog nga Asia, Bongbong Pons. First time ini nga peaceful nga gathering, kag natapol ang presidente nga waya single shot nga gintiro. So this is different ang kultura sang pungsod Pilipinas sa iban nga nasyon. Especially now, nga kung tandugon mo na ang pundo nga napertiniser na nga daan sa aton SSS kag GSIS pensioners, Bongbong Pons dako ina yang salabton sang aton gobyerno. Kun tani ang imon sina i-address ana ni President Bongbong ang problema subong ginaatubang ta sa COVID. Ang aton utang Bongbong Pons sa subong is 12 trillion. This is the first time nga may utang tayo nga 12 hindi bilyones kundi trilyones. Ikadua Bongbong Pons ang saka sa gasolina ta. Way pa matapos ang away Bongbong Pons sa Ukraine. Kung wala pa na matapos, definitely ang presyo sa aton gasolina, krudo naton
siyempre maapektar sa aton basic commodities because ang part and parcel of the cost sa aton nga mga utanon gamit ka gasolina, therefore nagsalaka ini. Ang aton sugar, nagsalaka man bugpupon. So practically, ang aton inflation rate as of October 2022, bumbupons, naglabot na 7% ang aton inflation rate. And this is the highest sa history sa pungsod Pilipinas because ang last nga grabing inflation was sometime in 2008. Di ini subong bumbupons, unprecedented ini because of internal kag external factors, bumbupons, especially sa COVID. Bumbupons? Sige. No? So, bantayan naton ini kung manindugan giman sila nga dulaon na ang SSS kag GSIS, no? Kaya maning mga giho to sa House of Representatives. Sige na, no? Anyway, nakuhaan ka man sa lugar action attorney. Litunan talaga dali, no? Kamay lagi diyang reaksyon nimo with regards sa nibla, no? Kahit isa man sa mga celebrated case ini, ang kaso bala ni Kwan, aktor ni Bong Navarro, aktor, no? Nga ang sa amo nga kaso may rape nga kaso, allowed siya nga mag-post gali sang bail or mapasugtan siya sang korte nga maka-post ang bail? Sa aton nga lay, Bobo Pons, kung ang imo na committer nga krimen, ginatawag ina capital offense, no? Capital ang imo sina nga penalidad is also capital punishment. Kay wala naman ta sang ginatawag na death penalty. Ang pinakataas na lang subong is life imprisonment because during the time of Gloria Macapagal Arroyo, gindulaan na ang death penalty. So why na? Now, ang nabili na lang is life imprisonment. Kadamo sa mga krimen nga ginatawag ini nga capital offenses, kag ang penalidad sina, siyempre, life imprisonment. That is why wala sang piyansa kay tama kataas mo. Murder, economic sabotage, no? Rape, o kag iban pa da, drugs. Those are examples of crimes nga kataas ang penalidad and therefore non-bailable ina siya. Kay bisan ang aton gani subong bag-o nga mga layi pagid nagdugang na gid ang mga ginatawag na non-bailable offenses nagdugang pagid. That is why wala ginabuot silingon nga kung ini nga capital offenses ma-committer nimo, why na dayon sang piyansa nga ginatawag. Ang sa aton Bill of Rights, sa aton Constitution, sa gyapon nagagarantiya sa ginatawag piyansa because may ginatawag ina right to liberty ang aton pumuluyo. And therefore, sa sinang punto, kung ang na-committer mo nga krimen, katulad sining rape, usually no bail ina iya sa rekomendasyon sang fiskal nga hindi na siya pwede mapiyansahan. Pero hindi na siya pwede mapiyansahan kung ang the evidence of guilt sang ina nga akusado strong, no? Sa ang ebidensya sa gobyerno tama ka strong and therefore wala na siya sang bail, i-deny na ang bail. Pero kung pamatudan, especially sa kaso ni Bong Navarro nga nag-hearing, I think mga 6 times na nag-hearing. Kag ang nag-akusada ang complainant na si Dennis Cornejo nag-testify against sa kay Bong Navarro. Despite her testimony, ang judge hindi magpate, siling sa judge. Niya the evidence of the prosecution or the government is not strong. And therefore, si Bong Navarro is entitled sa ginatawag na trial gidya. I-trial mo gina siya kay ang ginahiring na iya bumbupons para lang sa piyansa. Wala pa na iya sa ginatawag conviction. Trial proper. Oo, wala pa conviction, wala pa bala yung trial proper niya. Ang kaso na gid, ang ginahiring man to nila ni Bong Navarro ya, kung bala maka-entitle sa piyansa o kung hindi. Now, kung napamatudan sa prosecution, nga ka-strong sang ila evidence, hindi na mag-grant ang judge sang piyansa nga ginatawag. Okay. However, kung sa sina nga hearing sa piyansa, hindi strong o hindi bakod ang ebidensya sang prosecution, may discretion ang judge na mag-grant sang bail. So in short, the fact nga ang Regional Trial Court nga nag-hearing sa petition for bail ni Bong Navarro, nagapati nga hindi gid baskog ang ebidensya nila Dennis Cornejo kag ang iyang testigo. Therefore, si Bong Navarro is entitled to bail. Now,
Normally, ang rape na siya, Bombo Pons, ang piyansa sina, sa akong eksperyensya, kaglaban, kiti, may ara man ta na piyansaan siguro sa rape, kag mga amigo ko na mga abogado, ang piyansa sina Bombo Pons, 300,000 malang na. Murder, gani ang murder, 300,000 lang. Okay? Sa sina nga punto, katingalahan iniya, nga 300,000 lang supposedly, ang bail sa ginatawag nga rape, iniya nag 1 million. Ang rason sina Bombo Pons, may discretion ang judge da kung pila ipabailya, considering also nga masarangan na ni Bong Navarro, as a matter of fact, pag gawa sang desisyon, immediately nag-aatag siya dayon 1 million. That is why putot pa iniya Bombo Pons maghambal kaya nga piyansaan, mapiyansa si Bong Navarro 1 million. Pertis na iya kanubo for Bong Navarro, who is already a multi-millionaire tungod sa mga programa ya kasi acting ya, multi-millionaire na iniya si Bong Navarro. That is why ang 1 million nubo pa nagyapon Bombo Pons. So again, gina-emphasize ko nga wala kasayuran nga kung ang imo krimen nga nakomiter hindi bailable, hindi ka na makabail. Look what happened to Juan Ponce Enrile. Ara da si Jingo Estrada. Ara da si Revilla. Ti ining tatlo ni no bail na sila tanan. Ti naara man subong sagwa naka-bail man gani si Juan Ponce Enrile. Diri sa Negros Occidental, kadamo diri sang kaso nga murder cases diri nga nagkalatabo just about a month ago. May mga kliyente ko da nga murder cases gani involving sa mga dlagko nga mga tao di sa Negros, ti nakapiyansa man to tanan subong aran man sila sagwa. It is because Bombo Pons during sa hearing sang bail, pagpresentar sa mga testigo, kaglabi na nga daw hindi bakod, immediately the judge will grant that petition for bail and therefore makagwa na ang ina nga akusado. So ini ang kaso ni Bong Navarro kan Bombo Pons, isa lang ini sa mga linibo. Linibo nga mga kaso nga tuod non-bailable pero gin-grant sa judge tungod the evidence of the prosecution is not that strong nga i-deny mo ang piyansa sang isa ka tawo. Kay kung hinali nga way sa gali sala Bombo Pons, imagine mo presohon mo saya sa pila ka tuig, only sa at the end of the day acquitted man siya gali. Ti kung na prison na siya pulo ka tuig karon, kay klaro man nga daw ang ebidensya sang prosecution hindi man strong. That is why lain man ini Bombo Pons ang sa kaso ya sa Maguindanao Massacre. Sa Maguindanao Massacre Bombo Pons, ang evidence of guilt is strong or was strong. Tapos na ini siya because kadamo-damo sang testigo. Where in the world pamatsyon mo ini ang sobra 50 ka including sang medyamento, ilubong mo yan sa duta ya nga perti naman to. Kag ang mga testigo perti kadamo. So the evidence of guilt is strong. That is why wala da sang gwa ang mga kanday governor ng patuan to kag ang iya kabataan tanan to why ito maka-avail sang piyansa. It is because the evidence of the prosecution was that strong nga hindi mag-grant ang judge sang piyansa sa isa ka akusado. Bombo Pons. Alright, sige. At least, no? Doon ang klaro man sa aton kung nga naka-bail siya. Sige, attorney, thank you, Gid, no? For sharing with us sa mga opinions man and thoughts and opinions, no? Sa aton nga matag paramati sa subong nga. Salamat Bombo Pons. May gabi, attorney. May gabi kag salamat sa tanan. Okay, attorney Jomax Ortiz, no? Sa diba ka ba na sa aton nga mga kabombo? Di pa nila, ganta niya. Kay gindula nila kanong SSS kay GSIS. State-run pension funds, no? Diri sa gobyerno sa Pungsod Pilipinas as contributor ay makabaran sa Maharlika Sovereign Wealth Fund. Panilagan ta kung maklamor man Japon ang tawo. Palibugin nyo da. Kung di ka mo makuha sang pundo nyo da, no? Kaya siyempre tigindalatan na lang to, no? Ang kaso man sa aktor nga si Bong Navarro kung nakapiyansa pa, no? Siguro nakamarasmas man ang judge, no? Sa di makabanan nga mag-grant yung piyansa kay pigaw ang ebidensya sa hearing sa bail man ni motion to bail. Sang aktor, no? Kita-kita mato sa CCTV. Siya pa to ganing biktima tapos subong siya pa yung mapriso.
Tilway na sa no, kamakagwa ya makaperong trial hearing padayon pa na iya sa gihapon sa iya nga kaso. Magabalik kita pagkatapos kinamang sa pila ka importante nga mapabalo ato nang Christmas around the world. Standby Bombo Dennis Urbika sa mga reportsman diri sa aton siringa palatundunan. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakahibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma. Balik na rin sa aton nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos sa kaligad sa atak na alas 8 sa gabi. Sir, pagkabalan sa aton ng mga taga-paramati, at the same time sa aton sa ring mga kabombo, tsempora sa aton sa ring Christmas Around the World 2022. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon. Sa subong nga gabi, kadto naman kita sa lugar sa mga Swiss, Western kag Central kag Southern Europe, ang Switzerland. Para mag-celebrate sa Christmas ang Swiss people. Ang Swiss Confederation of Switzerland sa ini ka landlocked country nga ginapalibutan sa mga kapungsuran sang France, Germany, Austria kag Principality of Liechtenstein sa kontinente sang Europa. Ang capital sang Switzerland amo ang syudad sang Bern, kaupat ang largest city nga Zurich. Ang Switzerland mayra sa federal semi-direct democracy sa dalom sa Assembly Independent Directoral Republic kaga marapit sa 8.7 milyon nga mga Swiss ang ginapamunan sa ilang presidente nga si Ignacio Cassis kag vice president nga si Alain Berset. Bangod sa 62.6% sa kabuusan nga populasyon sa Switzerland ang mga Kristiyano nga ginabuusan sang mayoriya nga mga Katoliko. Mainit man, malapuyot kag madino agon ang pagsaulog sang Pasko diri o kon Christmas Day nga ila ginatawag Weihnachtstag. Samtang bangod nga isa sa apat nga official language sa Switzerland nga German, sila ang mapatian man nga nagatinamyawanay sa Frohe Weihnachten. Pamaskwahang musika, nagpatinad sang 46 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi. Ikaw po daton sa buong gabi si Ma'am atong Bombo international correspondent Ma'am Marisa Jason Gabriel nga tumandok sang Boracay dito sa may Kalibo, Aklan. So sa aton nga matag permati. So abanse kita pito ka oras diri subong sa aton. So mga 1:45 PM dito sa ila hapon, sa aton diri 8:45 PM sa gabi, sa aton man sila nga mga kauturan, at the same time sa aton sila nga mga kabombo. Sige, hinangan naton niya makaba. Okay na, si Ma'am Marisa Jason Gabriel aton nga international correspondent direktamente sa bansang Switzerland. Ma'am Marisa, ma'am, upod mo diri si Bombo Ponce Espino. Advance Merry Christmas sa inyo dira sa Switzerland. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod.
Mayong gabi, Bombo Phones. Mayong gabi dira sa aton sa Pilipinas. Wow, ano? So, daw ari ka lang di sa tupad na hamon, ma'am. Anyway, no, ti Switzerland, no? Sa introduction ko kay ina, daw kwan ini, no? Nang halos pila, no? Magsiling kita daw katunga man, ano? Mga 62% ang mga Kristiyano, no? Well, ti ang aton nga sentro sa Talakanta subong nga gabi, kung paano man mag-celebrate sang Christmas ang mga taga Switzerland, Ma'am Maris? Actually, daw wala man gid sang kinalain sa aton sa Pilipinas. Kay ang ilang pagselebrar sang Pasko dire is for family gid inaya. Ang kung sa aton bala Holy Night, ang ila pinaka-highlig abend nga ginatawag is 24 man sang gabi. Wow. Pero ang diri lang ugaling Bombo Phones, wala na sila nagahulat bala sang Noche Noche Buena na Pascusi, no? ang Paskwa. Oh. Nga sa aton kabay sa Pilipinas, mahulat gid kita danay nga mag alas 12 bago magkaon. Yes. Sila diriya is pagtapos na nila luto sang ilang nga mga inughanda, manyapon na sila yan, hindi na sila maghulat hasta nga mag 12 pa. Manyapon na sila, then after sang dinner, mahinatagay na sila sang gift. After that, magwa na sila, ma-attend sila sang Holy Mass. New Year's Eve, Christmas Eve Mass. Okay. So usually ano oras ang Christmas Eve Mass dira, ma'am? 12 o'clock man. 12 o'clock man. Okay. So after sang Mass, after 1 hour man, no? Siguro. Oo. Pag pauli nila, tiyan mo na, disengage na lang, way na damo o duruga mo, no? Kuha na lang gid, no? Nang tululog na. Kumbaga. Pagpuli naman ang iban man niya Bombo Phones, pagpuli nila mainom-inom maano na sila ma-party pa. wine kay ang wine daan diri daw tubig lang sa ila. So mapa-wine pa na sila. Dayon may mga chocolates kag ano ni tawag cookies. Kay every Christmas naga-bake gid na sila sang cookies nga daw kung sa aton bala daw pinakapulutan or pika-pika nila. Apero nila tawgon. Okay, no? Ano man niya abi mga favorite menus, no? Makitaan abi sa labi sa before pa man nga kanon na sete sa gabi after sina nga magadto sa simbahan. Anong mga ginahanda nila dira, ma'am? Ang ila malang di normally gid man nga ginahanda sa kung sa aton na Noche Buena, mostly malang na nila is ang fondue chinoise. Ang pronunciation kung daw insakto. Bali that's I think from a Chinese dish nga na-adapt nila nga they will make a soup tapos ibutang na nila sa tunga sang lamisa nga heated siya man. Dason ang ila pinaka main nga dish na is ang karne, different kinds of meat. Pwede siya baka, pwede man siya baboy, lamb. Pero as in cut gid siya into like thin like a paper bala Bombo Phones. As in no? Gid sa dason ang ano lang sina tuslokon lang nila sang tinidor or may ara gid sila extra nga pangtuhog sina. Dason ibutang lang to sa may soup to. Taghulaton mo lang to nga maluto kag amo to dason ang kaunon mo. Then may mga extra lang sila nga side dish like french fries abi, sliced fruits, ang iba niya nga mga may kwarta mas damo na ang ilang nga extra side dish. Wow, kanami man, no? So anyway, what about sa mga lightings, no? Kay kita na popular kita sa lightings. What about dira sa Switzerland? Mga Swiss, Mama Maris, they are fond of siyempre kasalabit maahan bla sila sang kwan, no? Sang mga lightings sa Christmas lights, dira? Oo. Extravagant gid sila Bombo Phones. This year. Kay nagka-problema sila sa power supply. I mean, hindi man gid hambal nga sila nga nagka-problema. Naga-ano lang sila, naga-ready lang sila, hindi sila magka-short sa energy pala.
kay tungod sang natabo sa Ukraine kag Russia. Mm. So nag-cut sila sang ilang supply, gin-adjust kag naghangyo sila sa mga residente kung sa mga pamuluyo man inga mag-try gid nga mag-save sang energy kay basi kuno kulangon gani kami sang energy subong nga winter bongga. kay tagtugnaw na nga daan. Mm. So amo na nga ang ginpakita to earlier sa video nga that was last year ko pa nga video ang Swarovski na nga chandelier nga every year ginatani nga attraction sa Zurich. Ang tunga chandelier kag Christmas tree sa Zurich main train station to siya. Ang Swarovski nga lighting ato pa kag ang Christmas tree, pero ang Christmas tree bago mo to mapalight ang mga lightings niya masikad kaanay sa bisikleta. Aha. Unlike sa mga previous years yang very extravagant gid kay ara gid ang lights niya. I see. So ano gid ang kwan abi no? Ang daw place gid bala abi Ma'am Maris no? Nga daw gina dugukan abi sang tawo dira nga para maglantaw gid. During Christmas ang mga Christmas market Bombo Fonse ang ining ginapakita mo sa sa Zurich main train station. Mga Christmas market na sila nga may mga food stalls sila, may mabakal ka man yung mga like for daily use, daily needs naton ng mga panginahanglanon, may mga souvenirs man nila dira, everything you can find sa Christmas market. Kag sa iban pa dira nga part kay wala na dira napakita. May ara man sila nga mga rides nga pwede sa mga kabataan daw amusement park bala siya Bombo Phones nga even after dinner pwede ka mo kagwa kag sa whole family o pod mo kag dito ka mo sagwa lang ya mag-enjoy sang the rest of the night. Ang ini nga Christmas tree. Ano? So anyway, amo ni siya. So first time man siguro no nga ti maka 100% gid nga daw wala na gid sa restrictions man dira ma'am after sa 2 years sa pandemic ang celebration sa Christmas. Oo. Actually last year pa wala na kami naga-mask eh. I think though more than 1 year na kami nga wala naga-mask diri. So allowed na gid tanan-tanan no? Bisan sa mga indoor? Oo, open na gid kami tanan. Pero ang iban lang nga mas gusto kaya nila gihapon magsuksok sang mask for their own protection lang man. Except gali Bombo Phone sa kwan. Kung magkadto ka bala sa mga clinic or hospital, gina-allowed gid nila nga magsuksok pa kami sang mask. Kaya for protection lang man. Ara gina yan. So ano may mga live man abi nga Santa Claus nga ti ga-party sa mga kabataan nga paghatag man chocolates and others? Oo, may ara kag diri sa amon nga city. I think that was last week nga sang nagligan nga Domingo, may ara kami nga Santa Claus tag or Santa Claus Day nga ginatawag kay ang tawag nila diri sa Santa Claus is Santa Claus. So tatlo to sila ka Santa Claus nakita ko sa may sa amon gid nga daw pinakasentro bala nga may bitbit nga sako. Kag ang sulod sang sako nila na malang mandarin, mani kag mga chocolate kag ginapanghatag sa mga kabataan. Katahom no sa ma-enjoy mo gid no. Gali for how many years you've been staying sa Switzerland ma'am? Pila na nagka-Christmas nga imo nga celebrate dira? Bali na siya Bombo Phones next year sa Abril 14 years na ko diri. Wow. Ti daw Pilipinas man Japon gali kong Christmas. Gatilipon man ang family no? Members. Oo. Family gid ang Christmas. Kag ang New Year nila party lang na ya. After dinner sagwa na na sila nagahulat hasta magalas 12. Gabaha na ang wine sa mga party lang ginaya mga bar, mga restaurant. Kag sa street sa mga kasadahon na sila nagaselebrar sang New Year. Okay, gid ni matahid lawon no. Switzerland may lechon ma'am, may gapamangkot. May ara. Actually daw na-adapt man na nila sa aton guro nga mga Pinoy. Kay lately kay kadamo na diri sa mga Pinoy kag may mga Filipino bala di nga may ilaman nga mga catering services kag nagapa-order man sila sang lechon. Lately bisan hindi New Year kag Christmas bisan mga birthday party naga may mga lechon na sa mga party sa mga Swiso.
Ay katahom gid ano. Anyway, say amo na siya no. So ang wine amo gid ning favorite wine no. Wine gid yan no. Kay although ni kami mahubog ko matamaan kay inom sang wine. Mahubog man Mahubog ka Fonse. Pero depende siguro sa imo nga alcohol tolerance. Oo. Pero ako daw duha ka baso daw lipong nako. Oo. Ay gali no. So anyway do ka sadya no. So at least no na share mo din sa amon Mama Maris no ang mga happenings dira sometimes sa Christmas no sa Switzerland no. So lastly lang ma'am no ang imo nga mag-greetings kung may ara ikaw dira. May listahan gid ko Bombo Fonts kay ginbilin gid ni. Wow. Basigon ko lang. Go ahead ma'am, go ahead. I-shout out ko lang nga akong pakaisa nga si Geraldine Lindberg of Sweden. Si Attorney Antonio Aguirre nga amon gid ni sa Boracay nga diplomat nga ari di siya subong sa Geneva ginpadala siya sa aton nga gobyerno nag-attend sang World Trade Organization meeting. To Elvira Marote, to Gracia Francisco of San Juan City, Ruti Bataray of Nepal, Larry Ramos of Hong Kong, to my Auntie Diding Esther Bindolo, to my nanay of course, Nanay Noemi Jason and Tatay Tony, and to the rest of my family, Licerio Jason family in Boracay, to Angeline Gansandalidig, Lea Balanong, the Filipino community of course here in Switzerland, damo gid kami di bisan diri lang sa Amon City, Bombo Fonts, damo kami di nga mga Filipino. Wow. Surigao family of course, sa side sang father ko sa Surigao, Jinglin Narikin to Bods Badong YouTube channel, Kababata in Surigao and Mahanob, to Third and Marites Zamora family and ako si Bing YouTube channel. And plus Bombo Fonts, ang akon nga YouTube channel, i-flex ko lang ang Swiss Views and Places. Basi gusto lang nila makita ang mga views sa Switzerland. Ano lang liwat mo? Bombo Fonts Ang imo YouTube channel? Swiss Views and Places. Wow. Ara na da ang mga lakwat sa namon sang bana ko kay lately nag himo kami bala sang ang amon van bala Bombo Fonts kin customize namon. So pag may bakasyon kami sa van lang kami nagatulog kag ginalibot namon ang Switzerland samtang ari pa kami diri. Kay in 2 years time mapensyon na siya kag maybe mag-forgot na kami dira sa aton. So mintras ari pa kami di ginatiyog ako. And actually almost nalibot ko naman ang Switzerland. Kanami. Swiss national man ang imo nga Mr. Yes, Bombo Fonts. Oo. Wow, so willing man sa gali nga mag tinadir sa Pilipinas so mag-retire, no? Ay, no, Bombo Fonts. Nakilala ko siya sa Boracay. Actually, 17 years na siya nga nag-stay dira sa aton sa Pilipinas. Wow. Mas nagustuhan niya da sa aton. O galing kay tungod sang kabataan nga gin-grab man naman ang opportunity nga diri sila makatapos. Amo na nga nag-decide kami nga diri lang anay kami mintras naga-eskwela sila. Okay. Sige. Ma'am Maris, thank you so much gid no sa sining time nga ginatag mo diri sa Bombo Radio Bacolod. Keep safe ka mo dira sa Switzerland. Madamo gid nga salamat kag mayong gabi Bombo Fonts. Okay, si Ma'am Marisa Jason Gabriel aton nga Bombo International Correspondent direktamente sa bahin sang Switzerland ato sa ring Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Thank you. No, so balik na rin sa aton ng pagpalagan. 2 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa gabi. Mas aton sa ring palatuntunan. May nabilin kita yung mga kabaran nga di si 8 dias na lang, Pasko na. Sabeda sa Santos nga Rosario. Inilagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papunong pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sa widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuluo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga ay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon.
tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS.
the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.